Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Philippines Standard Time, 43 minutos, makaligad sa takna. Alas 4 saga. Welcome sa Bombo Report sa first edition. Biyernes, petsa 9 sa bulan sang Enero, 2026. Oy, sa mga kabombo naton, di pagkalipat sa pagpangamuyo, pagpasalamat sa ning bag-o na masining adlaw nga ginhatag sa aton sang kaitasan. Sa mga headlines, President Donald Trump sang Estados Unidos ginapahayag nga tanan sini nga nagadala sang droga sa ila sining pungsod pangpapason. Daw ala Duterte man, no, ang pahayag karon sang presidente sang Estados Unidos. Ginapahayag gati ang mga individual, no, nga madakpan kag mahibaloan o kon mga pungsod nga involved sini hindi pagpalampuason sang Estados Unidos. Di kita mo natabo to sa presidente to ka Venezuela gin dakop, no, sa aton sini nga mga kabombo ti ay hapan ni karon ang iban sini nga mga pungsod. Plus start rin dugang nga diri sa aton sini nga pagpanglagad sa dugang nga balita. Ang lapnagon o kunining dako sa ning landslide nagtabo dito sa may bahin sang Cebu. Ginapayag isa ang patay kag masobra 20 pa karon ang ginapangita. Sa aton sa ning mga kabombote ning ginakabig sini karon nga missing, no, duha-duha pa ni kun ang iban basi kun nakapalagyo, no, kun nakakadto sa iban nga lugar pero din gid na makadto kay dra man na sa may palibot. Sa aton sa nga mga tagpalamati kag tumanaw ti laban-laban na tampukan gid ni, no, sang basura nga nagluntad didto nga landslide to sa bahin sang Cebu. Diri sa aton sa nga pagpangalagad ti check ta ni dugay ha. What's the latest sa sa development ginapatikayon sang search and rescue operation. Sa duga sa nga balita baw kagabi na puhag man tong pumuloyo sa may banwas ang Kalinog, Iloilo matapos nga nasunog ang ginapayag public market. Ti ang mga balaligya to bawti na batok gid, no, sa aton sa nga mga kabombo kasunod sa sunog kag ti ang katapos ang Bureau of Fire gilayon man nagresponde. Plus start ni krudugang sa aton sa nga pagpangalagad ti masubo-subo man ni ang manatabo ni sa mga vendors naton nga ti parang ano man tani gasalig man sa mga baligya tapos masunog pa. Ano ayahan ang rason sini, no, sa aton sini nga pagpangalagad sa sining nga nagluntad sining sunog. Sa duga sining nga balita update man sa sining natabo ni sa nagligad sining mga simana, ining pagpambukas bla sa manhole diri sa may areas ng city proper kay dito sa may distrito sang Haro, kapulisan may natumod na nga suspect. Ti laban-laban hindi gini maglawig ang ating mapasakaan isang kaso. Ang importante ang pagpasaka sang kaso kay bala mo kundi nagkaroon pasakaan kaso mayumyuhom na nisla sa baid. Sa aton sa nga tag pangalagad kag mapanabat no, ang tanan sa nga mga involved. 46 minutos makaligad sa takna ng alas 4 saga. Ginapayag isa na ang kumpernado sining nga gimbawian sang kabuhi kag ginabanta mga 30 na, no, ba abita gani kagaina do mga 20, no, pero brace diri sa latest nagadangat na sa 30 ang missing, no, sa sining landslide nga nagluntad sa landfill site, no, sa may barangay Binaliw, Cebu City kahapon. Suno kay Mayor Nestor Arquival, ginabanta mga 94 ka mga trabahador ang ara sa area sa Natiphag ang duta. Sa aton sini nga mga kabombo nagdangat sa siyam ang na-rescue kag isang kumpirmado sini nga ginbawian sang kabuhi. Ginpasigurado man sa local government unit nga 24 oras ang ila sini nga retrieval operation, no, sa aton sini karon nga pagpangalagad bati malawig-lawig ni, no, sa aton sini nga mga kabombo ang retrieval operation subot sa lingon, no, hindi madali-dali ang pag-rescue sini sila
Yara naman sa lugar ang medical assistance team nga naga-responde ila binigati sa nagakinahanglan karon sang medical. Sa separado sining statement kumpirmar naman sa Prime Waste Solution Cebu nga natabo ang landslide sa ila waste management facility sa may barangay Binaliw kahapon. Sunod sa operator nagatrabaho ini kaupod sa mga ahensya sa gobyerno kag lokal nga pamunuan agud nga maghatag ang kinahanglanon nga assistance agud nga makasuporta sa apektado sang insidente. Dugang pa sang Prime Water Waste o kono Prime Waste Solution Cebu suspendido anay ang operasyon sa pasilidad. Ginapangabay man sa publiko nga likawan anay ang pagpalapit sa area. Una na nga ginapahayag sang iban nga opisyal sang syudad nga ti bangod sa sunod-sunod nga pagulan, paghumok sa duta, rason nga ti nag-collapse ang landfill site. Sa aton sini nga mga tagpalamati kag tumlanaw. Ti sa karon, grabe ni ang pagpatigayon sang search and rescue operation. Sa aton sini nga mga kabombo may part gani sang do gym or mga pamalay ni, ang natampukan sang sining basura didto sa may Binaliw sa bahin karon sang Cebu sa aton sini nga pagpangalagad. Ti ang gina-consider amo ang sunod-sunod nga pag-ulan, kung sa din ti nagresulta ini sa paghumok sa duta sa aton sini nga mga kabombo kag ti basta gani kun dako ya ang volume laban-laban mausmod ginapdalom sa aton sini nga mga kabombo. Suno diri sa pag-usi sa dugang, hindi gali ini siya sanitary landfill, ang nasambit sa nga site. Suno sa pila ka mga opisyal, ang Binaliw landfill, ang do ginakabig sini nga open dam site, sa aton sini nga mga kabumbo, kag hindi sanitary landfill, sa aton sini nga tagpalamati kag tumlanaw. Ti kaangay sini basta gani kung maghambal sini nga open dam site, ti iban sini way na sang way na sang nagakaigo sini nga pagplastar sa mga pagtumpok sa basura dira sa may nasambit sini nga lugar sa aton sini nga mga kabumbo. So sige lang nga sige ang expand pisar nga tinagalabot na sa capacity nga hindi na kuntani pagpadugangan ang mga basura nga ara sa nasambit sini nga lugar sa aton sini nga mga kabumbo. Kung ang isa ka area makabig sini nga sanitary landfill sa aton sini nga mga kabumbo, ang gin-design ini para sa para sa mga basurahan nga dira dapat itumpok sa aton sini nga mga kabumbo. May protection sa idalom sa aton sini nga tagpalamati kag tumlanaw mo ning gid na kabig lang nga may may sistema para i-collect ang mga ginapanghaboy sini nga basura kag may ara sang nagakaigo sini nga kondisyon sang lupa kay balamuti kun ang lupa matabunan sang basura, so may tendency na kung hindi mayong kondisyon mahumok ilabi na giti ang plus factor among pagtupa sang ulan sa aton sini nga mga kabumbo. Iban sini gani gina-compact mo gina tonton, gina-compact, gina kondisyon ang lupa para kung saulihi kung tampukan hindi siya dali-dali nga mag-collapse, hindi siya dali-dali mag-landslide sa aton sini nga mga kabumbo. Tiyan mo na kunong ginalantaw nga kakulangan kay ang area hindi siya sanitary landfill kundi do open dam site siya sa aton sini nga pangalagad. Ti ang dako sini karon nga palamungkutanon way ma-monitor ni way maplastar ni sang ila sini nga minro kon municipal o kon city abi sa aton sini nga pangalagad ti kon maghambal nga open dam site do kasubong way sang plano
ang area kung sa diin may araya sang pag tipon da sang basura sa sambit sining lugar. Ginakabig nga way ni siya sang liner o kon protection sa sining basura nga ginatumpok sa nasambit sini nga lugar sa aton sining kapag pangalagad ang mga basura nga ti ginabutang why na gina-organize, why na sang why na sang sistema sa aton sini nga mga kabombo kag why sang maayo sini nga monitoring o kon engineering control sa nasambit sini nga lugar. Amo nang ti do kadasig kag ti amo na kadako sini ang epekto sa aton sini nga mga kabombo ang ining nasambit sini nga landslide. Ti Dres Pilipinas sa pagkabalota ginabawal ni ang open dam site ara ganin na sa Republic Act 9003 o kon ginatawag sini nga Ecological Solid Waste Management Act of 2000 mo na nga hindi kay balapidi nga makapagusto lang himo ka dam site so dapat may may nagakaigo sining papeles monitoring sa LGU kon municipal sa aton sini nga mga kabombo agod nga ma-maintain kag ma-studyuhan ma-monitor gid ang tanan sini nga mga ginapanghaboy kon balati nagakadapat o kon puno na o kon hindi na dapat paghaboyan sa aton sini nga mga kabombo ka nga diri sa syudad gina-monitor ni kun kinahanglanon nga ihalinon ang sanitary landfill kag hindi na pagpatampukan ti ipauntaton sa aton sini nga pangalagad ti mo nang isa sige dalantaw nga ginapayag kakulangan kun kaan nagluntad ining nasambit sini nga landslide sa nasambit sini nga lugar. Tingo antan makapakigangot sa Bombo Radio Cebu sa aton sini nga pangalagad diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo kung ano ang kung ano na ang latest sining ginapatikayon nga search and rescue operation sang otoridad sa aton sining nga mga kabombo. Liog ko ba engineer ang dabayagin plastar banda ang Bombo Radio Cebu what's the latest sini karon sa ila sining monitoring sa aton sining nga pangalagad diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Damo gani gahambal nga ti do kasunod-sunod yang mga event yang nagakatabo sa Cebu sa aton sining nga pangalagad ti galing ko nilang tawon ta gina-consider man ni ang bangod man sa kapabayaan sa mga personalidad dito sa sambit sining nga lugar kay balamot ti kun kun ang tawo responsable sa mga ginahimo ay nabinigiti sa paghaboy sa basura kag kung gintugdan na goroso ni tanan ang katungdanan ilabi na gid sa naga-monitor sinada basi kun way man ni matabo sa aton sini nga panglagad diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. May report ang Bombo Radio Cebu Liog Engineer diri sa aton sini nga pangalagad may kantanan karon sa latest sini nga nasambit sini nga landslide. Ari ang Bombo Radio Cebu. Malungkot na inanunsyo ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang isang trahedya sa Binaliw Landfill matapos itong gumuho dahil sa napakaraming basurang naipon sa nasabing lugar pasado alas 4 ng hapon, araw ng Huwebes, Enero 8. Ayon sa ulat na natanggap ng alkalde, tinatayang 74 na trabahante ang nasa Binaliw Landfill na maganap ang insidente kung saan 27 sa kanila ang natabunan at natrap. Sa isinagawang rescue operation bandang alas 10 ng gabi, 9 na manggagawa ang nailigtas mula sa nasabing lugar habang isa ang kumpirmadong patay. Tinitiyak naman ng alkalde na hindi titigil ang paghahanap sa natitirang 18 manggagawa na hindi pa natatagpuan. Bukod pa rito,
Nangako rin ang pamalaang lungsod na ibibigay ang lahat ng kinakailangang tulong sa mga biktima at sa kanilang mga pamilya. Nakatakda ring makipagpulong si Mayor Archibald sa mga operator ng landfill ngayong araw na ito upang talakayin ang mga agarang aksyon upang maiwasan ang mga susunod na insidente. The moment nang nakuha ko yung report na mayroong landslide, pinapunta ko kaagad yung disaster team natin. That was the first one. So clear natin, the same way with the management, ang focus ngayon is to find the people who are there inside, which is about 20 plus, 23, something like that. So I think they're buhay pa because mayroong mga voices ba nga marinig natin. So ito, nakita mo yun, masyadong malaki ang parang building. We cannot just simply bring it up kasi masyadong soft yung lupa. So baka natakot tayo matpiit siya lang. Samantala, pansamantala namang itinigil ang lahat ng aktibidad sa pagtatapon ng basura sa nasabing landfill bilang tugon sa landslide. Humingi rin ang mga opisyal ng kooperasyon at pasensya sa publiko at pinayuhan ang lahat na subaybayan ang mapagkakatiwalaang mapagkukunan para sa mga anunsyo kung kailan muling magpapatuloy ang normal na operasyon sa nasabing landfill. Ang Binaliw Landfill ang pangunahing dump site sa Cebu City na matagal nang pinupuna dahil sa mga isyu sa kaligtasan at polusyon. Sa katunayan, sa mga nakaraang taon, mayroon ding mga ulat ng pagguho ng lupa at pagguho sa isang bahagi ng landfill na nagdulot ng pangamba sa mga residente. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Nabatian ang report direkta dito sa may Bombo Radio Cebu. No, bati may nagdugang sining siyam gali kakabi na ang natigayon no, nga ma-rescue sang otoridad. May kantanan sining mga natampukan dito sang basura. Di mabatian ko nung ang singgitan mo no, sang iban sa Butselingon buhi nga natampukan dito sa nasambit sining lugar. Yamakon mo sa video nga ginapakita naton karon. No, kalapad ni man do grabe no. Do halos isa nakabukid ang equivalent sini sang mga basura to ti kun umus-os na dalom. No, sa aton sini nga mga kabumbo amo na natural kag literal gid nga hambal nila nga gabundok o kun gabundok nga basura. Sa aton sini nga panglagad. Tiya mo na gani no, ang isa karon sa lantawon kung sino ang manabat sini kay bala mo ti ang ginapagwa sini karon nga hindi siya sanitary landfill no, o kung ginakabig ni siya nga open dump site no, way isang control ginakabig sini nga delikado kung ipanggid kung sanitary landfill siya organized, may engineered garbage disposal site no, sa aton sini nga mga kabumbo. Ti angay sina kag isa pag sige nalantaw kuno pagpangutod to sang kahoy kay bala mo grabe man kakalbo tong bukid na ho. Ti kun ang dalom niya na way sang mga kahoy ti laban-laban kun puno-puno na tos babaw. Kag sige-sige nga ulan, no? Kag way pa makumpak ang lupa ti laban-laban maulos-os ginitanan sining basura. Sa aton sini nga panglagad ti ayhan ibasol ta pa ni sa natural sini nga kalamidad no, sa aton sini nga mga kabombo. So kabay pa nga tumod ini no, kun nga natabo ni sa aton sini nga mga kabombo hindi man bangod gid lamang sa ulan man o kun may ara man sang kapabayaan ang mga individual. Sa aton sini nga mga kabombo ti una bes ang siyempre in charge sa monitoring ang idalom karon sa idalom ini sang senro o kon menroda no, kung paano ma-organize sa aton sini nga mga kabombo ang nasambit sini nga lugar no, kung balati dapat kung puno na kag full capacity na pangitaan na sa iban sini nga lugar nga himuan naman sang dump site o kung sanitary landfill sa aton sini nga panglagad. Tiyan mo na mo kung sanitary landfill organized siya, may garbage disposal sa aton sini nga mga kabubo kung may ara sige tawag sini nga engineered gid no nga garbage disposal ang sila tis mga buyan i-compact man ang lupa tapos kung ipanggid naman sa open dump site nga mo ni karon ang natabo no, why na sang control pinagusto na lang kag mo nay tama ka delikado sa ikayong lawas kag sa seguridad sa mga tawo. Di way gid na sumala amo gid ning natabo karon
no, ti ginaloman naton nga mapadasig ining rescue operation kay banto na batian nga sige paghapon ang sininggitan, no, sa pagkapangayo sang bulig kung paano nga matigayon nga ma-rescue ining mga nasambit sini nga individual. 2 minutos makaligad sa takna nga 5 sa aga, duga sini nga balita kag impormasyon matay matapos ang pila ka mga panumdom. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for January 4 to 10, 2026. The Technocrats Band is once again overwhelmed with excitement as they are booked para maghatag sa inyo sa isa ka great musical extravaganza sa sining Sabado, Enero 10, umpisa alas 6 sa gabi sa concert at the plaza. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Enero 11, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatap. Philippine Standard Time, 6 minutos, makaligad sa takna ng 5 saga. Balik din sa pangalagan sa Boom Report sa first edition. Ay, sa mga kabumonaton na nagamonito, damo sa nagapalabot rin kaminsahe na sa mga listeners and viewers naton. Good morning, Gid. No, syudad, probinsya, kag din malabutan sa aton sa ning din malabutan sa aton sa ning Waragwagan. Standby kay check tabi anay ang linya sa Pag-asa Iloilo, no? Balon tawas the latest series dalagan sa panahon subong sa ning adlaw, no? Kay kiling kapon magulo-gulo mon ang palibot sa nga
syudad kag lakip man sa may probinsya sang Iloilo. Diri sa aton sa nga pagpangalagad. Kag pasiplatan taman karon be report ni Bombo Brian Gonzales kami development nato kahapon no. Ang ginpabombo ni blang drainage to bauti delikado gid man sa mga motorista no dira sa area sang dalan Quezon area sang city proper ti makita to do ginatabunan na kag di na matamat na repair. Ti amo man lang aton sini nga punto sini no nga repair ini gilayon kagway niya sang mga pumuluyo nga mahulaan bla. Diri sa aton sini nga pag pangalagad no bisan hindi man dayon mahuman pero at least makita tang may ara sa development no lipay man gawa tawo nga iti daw kadami nga kun may mga damage no may mga buho sa dalan gilayon nga gina-repair no sa natungdan sining ahensya sa aton sining gobyerno tiyan mo na ginihambal naton kung national road ti under sa DPWH kung local road under naman ni karon sa local government unit dat sa aton sining mga kabombo ti amo manang manami sinada kun binuligay lang bla no kun may makita sining damage na karon kun hindi man iya jurisdiction ti pwede man na siguro palabot sa natungdan sining ensya no sa aton sining mga kabombo ti amo na manami kun ginapaluntad naton ang pagbinuligay no sa tagsa-tagsa kagway bla nagapanitinudanay sa aton sining mga kabombo ti kita mo do kasulhay la kun amo sini no kung may mga problema ginatagaan gilayon sa nga nagakaigo sini nga solusyon medyo busy pa ang Pag-asa taway gid problema engineer no balik-balikan tala ni karon ang linya sang Pag-asa Iloilo diri sa aton sini nga pagpanglagad check ta lang dugay-dugay report ni Bombo Brian Gonzales pero antes sina baw kagabi napuhag tong mga pumuluyo sa may Banwas ang Kalinog matapos nga bawtin na sunog to ang porsyon to sang public market no kagabi sa aton sini nga mga kabombo ang Bureau of Fire padayon pa karon ang investigasyon kung ano gid ang ginhalinan sa sunog no pero base diri sa aton sini nga pagpanglusisa may ginapahayag may ara sang electrical connection no posible electrical in nature ang ginhalinan sa sunog kay kag lumaton sa light materials kabalamote ang porsyon nga nasunog may mga light materials iban sini may mga trapal o kun ano sini nga mga bagay nga madasig sini nga malamon sang kalayo no ti ang mga baligya to nga mga prutas o kun mga panakot bawti na batok no iban sini na loto tilang alang sa ton sini nga mga tagpalamati kag tumlanaw matapos ining sunog sa ton sini nga mga kabombo sa bahin sa Bureau of Fire ti madasig man ako na respondihan man gilayon kag natikayon sini nga mapalong ang nasambit sini karon yang sunog diri sa aton sini nga pagpangalagad ti karon hindi pagid certain kung ano ang ginhalinan pero ti padayon pa man ang investigasyon no sang Bureau of Fire sa kung ano gid man ang matuod sini nga ginhalinan sa nga kalayo sa aton sini nga pagpangalagad kag ti kun paano nga ka-recover ang mga vendors no may kantanan sini epekto sang sunog diri sa aton sini nga pangalagad no mayoman kay at least mga pumuluyo madasig man to nagresponde no gipabalaw dayon sa Bureau of Fire kag nakaresponde man sa nasambit sini nga sunog diri sa aton sini nga pagpangalagad so ginihibalo pa karon kun ano kalapad pilang estimated damage kag kung ano ang assessment totally o partially burned kay ti based sa information naton do portion malani no sang merkado pero ti amon na ganing ginambal no masubo-subo lang kay ti may mga vendors kita nga ti nagapangabuhi man kun tani no sa normal ti apektado gid no sa sining nasambit sini nga insidente 11 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa agad diri sa aton sini nga pagpangalagad sa pihak sini nga bahin pasiplatan tani dugay-dugay report ni Bombo Brian Gonzales ang latest ni sa sining pag-repair na sang drainage. Purantes na naka-standby sa pihak linya na yung aton sini nga Pag-asa Iloilo. Sir Rolly, good morning. What's the latest sa dalagan sa panahon subong adlaw? Yes sir, good morning sir. Kag sa aton man nga mga tagpalamati. Ang naton latest sa update sa subong adlaw, January 9 year 2020.
So sa CAR 2026. So sa karon no, shear line ang nag-epekto sa may eastern section sang Southern Luzon, kag northeast monsoon or amihan nag-epekto sa nabiling nga bahin sang Luzon, kag easterlies naman ang nag-epekto sa Visayas kag Mindanao. Diri sa aton sa may western Visayas, so generally fair weather kita or magapadayon ining maayong panahon naton. May mga posibilidad lang sa mga isolated yung mga pagulon-ulan pagpangilat pa nag-oob dala sining easterlies. Kasarangan naton nga hangin, di ka naminhan na sidlangan. Magdalain ni sila sa kasarangan yung mga pagbalod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton yara sa 24 to 31 degrees Celsius. Adlaw naton, mag-butlak alas 6:11 kag magatono din siya alas 5:43 karon sa hapon. So gamon naton latest so the update and hindi sa Ililo Pag-asa, Rolly Cuenca. By the way, Sir Oli, may posibilidad nga may low pressure area kung palaboton sining bagyo? Sa karon sir, based sa aton nga latest monitoring, no, as of now, wala pa man kita may nasiplatan. Ay, sige. With that information kag sa time, Sir Oli, good morning. Thank you, Gid. Yes sir, thank you kag may nga agaman sir. Nabatian si Sir Oli Cuenca, Direktas may Pag-asa Iloilo. Kita tadi sa satellite ba ka sa naaw, no? Do maligwa ang kahawaan sa aton sining nga mga kabumbo ay isang may madamol sining galom. No, ti sa gihapon amo na ang mabulubatsagan naton nga medyo magulugal umon bangod sa share line, no, sa aton sa nga tagpalamati kag tumanaw kag maeksperiensahan subong no, ang fair weather situation syudad kag probinsya. 13 minutos makaligad sa takna ng alas 5 sa aga. Standby, check ta dugay-dugay report ni Bombo Brian Gonzales. Pasiplatan taning latest niyo kung ano na itong natabo to sa ginpabombo to kahapon sa may area sang kundi mo sa Dalan, Quezon, no? Sa aton sini nga mga kabombo ining takop lato sang drainage, no? Ti nagatuga karon sa kangawa kay ginbutangan lato sang do steel nga reflectorized pero duay man naga-reflect gani. Sa aton sini nga mga kabombo reflectorized sticker ti kun way naga-reflect laban-laban ti sticker lang gurugin butang sini. Pero anyway, ang nakita naton may mga development na ni, gin amat-amat na kung ginamat-amat na ni repair, no, sa aton sa nga mga kabombo. Sa duga sa nga impormasyon naka-standby si Bombo Brian Gonzales. Sa report, Bombo Brian, please come in. Good morning, Bombo Jamar, sa aton nga mga taga-Palamati, no, subong nga aga iya sang Biyernes, no, Bombo Jamar, kag sa aton nga paglibot, no, sa pila ka distrito diri sa siyudad sang Iloilo, Bombo Jamar, matawhayo na no ang sitwasyon diri karon sa siyudad sang Iloilo. Wala sang mga major incident tabi kangay sang makinagamo, mga vehicular accident nga ginrespondingan no ang aton ang patrol no Bombo Jamar kagati nagpatgayon kani sang mga road closures ini kagabi kagati sa karon matawhay naman ang aton nga kadalanan kagang pipila ka mga tribo na Bombo Jamar kag mga participant. Makita dira naton sa video ang matawhay ang dalan sa karon kagati nakapalauli na no Bombo Jamar kag balik na no sa normal ini ang dalaga no kun mahalog pa ang dalaga na sa trapiko kagati pilagani sa obserbahan naton diri karon kalabanan ng mga traditional jeepney ang nagabiyahe kaga as well as sa mga tricycle no Bombo Jamar kaga single nga motor. Sa aton nga pagalibot sa pila ka developments no diri sa Maya siyudad sang Iloilo, particularmente sa Maya city proper no Bombo Jamar, sa din gani ang ginapabombo likad no nga adlaw ang nahanungod sa drainage dira sa Maya area sa Quezon. Ledesma Street no sa may city proper Bombo Jamar. Nakita ginaton kag ginakalipay man sang pipila ka mga umalagidra nga may development no tungod sa gin-report no Bombo Jamar ang nasambitan dira nga drainage nga sa dinuna ginakahangawan sang aton nga mga kauturan nga nagabiyahe dira sa may area sang city proper. Makita naton dira no Bombo Jamar nga ang area ginbutangan unan asang hindi na sa still no Bombo Jamar ang una dra nga ginbutang kahoy na no nga magamay man nga sticker nga reflectorized pero amo gani na hindi na visible masyado kag hindi kita kahoy sa gali no
Yes, correct Bombo I Jamar. see. Kahoy nga ti ang isa ka tiil ano man o kung siling wala man bala nagatindog Bombo Jamar guba no. Kagati makita naton dira karon sa area nga ang takop no sang nasambitan nga drainage ginalsa kagati isa na lang no Bombo Jamar ginkuha kag mayara dira sang mga bato no Bombo Jamar nga nakasako kagati balas no kag mayara man dira sang steel nga barrier nga ginapamtang kagati nagapatimaan nga ginaksyonan gid no sang natungdan ang nasambitan dira nga drainage nga una reported no Bombo Jamar nga ginakahangawan gid nga ginareklamo no sang pipila naton ka mga kauturan diri sa may area sang city proper no Bombo Jamar. Okay, so bali subong ang area dira Bombo Brian. Ano naging pangtumpok nila sako? Baras ng sulod ya? Sako nga may balas no kag mga crackstone no Bombo Jamar ko na tawgon pa naton. So amo inay nagapatimaan no kalayuhon kag may development kon ginasuguran na kayo ining nasambitan nga drainage. Actually hindi lang ini no Bombo Jamar ang drainage dring nasambitan iyang nagaluyon no o kung nagusmot. May man diri sa may pipila pagit kakadalanan sa syudad sang Iloilo nga sa diin ginapamtangan lang ganing sang mga nasambitan iyang mga lipak no kung nakahoy nga magagmay kagati mga tela lang nga nagapatimaan ng may buko kagati amo niya matamat no nga ginakayo sang natungdan niya siya tungod man sang pagreklamo kagati pagpalapit pangay bulig sang pipila naton ka mga kasimanwa diri. Ti Mayo man ni at least nga kahapon ang sitwasyon dra ginakangawan di subong base kun karon matapos na Bombo Brian pero makita mo may ginsimento na sila na plastar ng takop ka drainage. Wala pa no Bombo Jamar pero mayaran sang kahoy o kung makita natin yung ginatapos no ang nasambitan ini ang takop no sang drainage Bombo Jamar. Kagati amo man no gina-expectar nung as soon as possible Bombo Jamar matapos ini sa gilayon kagati mabalik no sa normal ang dalagan sang trapiko kaga as well as ang paglapay dira no sang nasambitan niya nga mga salakyan kaya ang inaadala no Bombo Jamar pwede kita makaliko two-way mo nang nanamin naton Bombo Jamar hindi na siya one-way kagati kalabanan ginalabian gid sang mga motorista as well as sang mga single mga jeep no tanan no biska naglakat yan Bombo Jamar madamo dira siya kay madamo dira siyang establishmento pakadto kagati pagwa man sa area sang city proper madamo dira siyang bumalakal no Bombo Jamar. Ti kabay pa nga matapos na kag maplastar na Bombo Brian kay kita tiga pa problema gani sa traffic sa syudad no tapos tidugangan pa ni karon nga may mga damage sini nga mga drainage ti kun ikaw driver lang mo na kuron palapakan na kun ga drive ka kundi makalikaw ka likawad mo no ting iban sini kumalikaw nagadugang pagid ang traffic binigiti kan two-way lane daan na daan nga nasambit sa nga area Bombo Brian hote mo lang na ilawman nato na kay napasalamatan naton may man sang nakita kaw nga placarda o kun signage sang DPWH Iloilo City District Engineering Office o kun City Engineer Bombo Brian. Wala no Bombo Jamar no wala sang patimaan ko na diyan niya siya o kung opisina nga nagakayo sang sining nasambitan pero tingnan naton karon malabutan kung map na naton dito ang mga nagakayo Bombo Jamar kaga good thing man no masanag ang area kagati kitaon ining steel lang ginbutang nila kagang mga sapo Bombo Jamar kaya hindi madulom no kagati kitaon gid ang dirang area agud siguro malikawan man nga mabungguan ining ilang ginpamtang temporarily samtang ginakayong ining nasambitan niya nga drainage. Sige. Thank you gid Bombo Brian. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo
Madamong salamat kay Bumbo Brian Gonzales sa gindulong sa ning report. Whether sa Iloilo City District Engineering Office o kung Iloilo City Engineers Office, no? Sa aton sa nga mga kabombo. Tiyang punto mala naton sa ni kay ti duha mala sila ahensya sang gobyerno, no? Ara sa gobyerno sa aton sa nga mga kabombo. No, tiga pasalamat kita, no? Nganti natigayon ni kag kung paano nga ma-repair gilayon agod nga maagyan na sang aton sa nga mga motorista. Sa aton sa nga pangalagad kag sa iban pagid no nga mga area sa syudad hindi laman guro sa may dalan Quezon. Sa aton sa nga mga kabombo ti basikon makalibot-libot man ang mga empleyado sa gobyerno naton under sa DPWH o kun sa city engineers, at least kung may mga damage hindi na paghulaton nga may ara sang reklamo antes yang aktuhan sa aton sa nga mga tagpalamati kag Tublan-Aw diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Uya mata sa iban sa nga ti mga garalabay sinada mga taxpayers money ti sinobla nagapasweldo sa aton sa nga mga empleyado sa gobyerno. Diri sa aton sa nga panglagad 23 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga diri sa aton sa nga pangalagad sa pihak sining bahin diri sa aton sining mga kabobo. Update lang taan na ibla kay sa nagligad sining adlaw nagbisita diri si DLJ Secretary Rimulya, no? Sa aton sining pagpangalagad nagbisita ini sa haya ni Vice Mayor Amy Paz Lamasan sa aton sining pagpangalagad kag sunog gani sa kay Secretary Rimulya, no? Ti ang pahayag sini may ara sang pagka dismaya, no? Sa aton sini nga mga kabombo sa iya sini nga side bangod sa ginapahayag ti mahinay, no? A delay nga investigasyon sang otoridad may kantanan sa kamatayon sang vice alkalde. Although nga ti nagpahayag man ang DLG Secretary nga accidental firing, no? Kag ti way sang foul play sa kamatayon sang alkalde sa aton sini nga mga kabombo. Galing ti ang gina-question karon kung ano kadasig nga nagpatigayon sang investigasyon ang lapas PNP. Sa aton sini nga mga kabombo kay ti bala mo tabo ni sa sakop niya sa jurisdiction mo, no? Sang Iloilo City Police Station 3, no? Kung di ko masala. Sakop sang lapas o kunto, no? Sa aton sini nga mga kabombo ti ang hepe da si Police Captain Jeffrey Delgado sa aton sini nga pagpangalagad. Ti suno sa kay DLG Secretary ang yala sini nga gini-question nga ang naligadan pa isa ka adlaw antes nga nagpatigayon sang investigasyon sa aton sini nga pagpangalagad kay ginapahayag do mga 36 hours pa kuno sa aton sini nga pagpangalagad ti basta gani kun may mga shooting incident sa aton sini nga mga kabombo kalabanan sila automatic ginakordon ang area, no? Ginapadalaan sang soko i-trace da kun may ma-recover sini nga empty shell, no? Markahan, numberan tapos tipunon sulod sa plastic, no? Dapat naka-gloves na no do mga proper procedure gid sang kapulisan bans kun may ara iya sang natabo sining shooting incident sa isa ka area. Ano man niya nga balon, no? Sang tawo sa palibot o kun upod man tuyabe sang natiruhan base maghambal sa tunga way sang foul play may accidental firing sigurado ko na, no? Sa aton sini nga mga kabombo ting pagkabalaw naton sina ginaimbestigaran, no? Ang part ang investigation ni ginatawag ti mo nandang proseso agud mabalaan kun matuod gid man accidental firing kay ti yan allegation mo, no? Sang tawos palibot sa aton sini nga mga kabombo ti agod nga mangin klaro ang investigasyon insigida ti ikandak ang nagakaigo sini nga pagpangusisa sa palibot sino tong upod ya tapos
kung mas mahimo palang ipaidalom sa parapin test, no? Kay bala mo ang pagpaidalom sa parapin test, di man bot silingon nga ginahanaan ka na nga ikaw gid suspect, no? Ti agod nga masigurado nga ikaw ang inosente o kung ay ikaw involvement, kung ikaw ay ka malasing involvement, abi nga mapamalibad ka, no? So mga iba niya iti mas mayo gani gina-volunteer pa ganing ilas sining galingon para at least matapos na kag mahitso gila yun. Ti mo to nga dogin ka dismayalan sa DLJ kay bala mo ti nga kuno nga naglawig pa pila pa ka oras, no? Antes gin usisa dugang ti mo to gani ulihito nga ipadalom kuno sa parapin. Sa aton sa nga mga kabombo, ti ang parapin na sa pagkabaluta. Na once gani nga kung makapalupok sang armas ang isa ka tawo, orasan mo na ang pagkabaluta do mga 5 oras, lawig na gani. No, kay kung maglapaw ka na may tendency nga madula nang iya sining accuracy. Subot silingon after 5 hours kung iparapin mo na mahimo nga mag-negative na siya. No, sa aton sining nga mga kabombo ti amat pa kon ang parapin mo after 30 mga 30 oras na. Sa aton sining nga mga kabombo basi kaduwar ko 3 na to maligo kundi why na to sang itrace nga mabalaan ng isa ka individual kung nagpalupok sang armas luthang. Diri sa aton sining nga pangalagad, sa aton sining nga mga kabombo. Ti sa natabo sining nagapalabot man kita sa ang pag-unong sa pamilya Lamasan, sa ila sining nadangtan sa himata, matapos ining natabo sining kag mismo man ang DLG nag-confirm nga ang kabangdanan sinibangod sa aksidente o kung accidental firing gid lamang. Diri sa aton sining nga pagpanglagad ti sa amo sina kun amo na ang panindogan karon sang DLG ti amo nang ila sining amo nang nangin resulta sa ila sining investigasyon ug galing ang isa lang karon sa gini question kung ano kadasig ang nagresponde o kung nagpatigayon sa investigasyon ang lapas PNP based diri sa information sa kay Police Colonel Kim Ligada nagpagwa siya sang memo sa hepe sa Lapas PNP nga si Police Captain Jeffrey Delgado agod mapasabat ang investigator on case sa ila sining ginhimo nga investigasyon tuhoy sa sabit sining insidente. Tinakasabat naman kuno ang investigador suno sa direktor o kung suno sa hepe sa Lapas PNP ti subong ginabalidate sa SCPO ang ginhatag sining rason sa investigador kay Police Captain Delgado hilas sining hepe agod mahibaluan kung mayara gid man sang kapaltahan sa aton sining nga mga tagpalamati kag tumlanati ano ihan ang rason sini kun nga may inoras pa pila pa ka oras antes nga nagpatigayon sang investigasyon sa aton sining nga mga kabombo kag kun bala i-honor ina sang ICPO. 30 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa agad sa aton sining nga pagpangalaga. This time i-check tanay ang aton sining sister station ang Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo. Naka-standby sa piyak ka linya ang Bombo Radio Bacolod. Welcome, good morning Bacolod. Good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental, yari ang mga nagapanguna namon nga mga balita. Patay ang 17 anyos nga lalaki matapos maglumpat sa ikalima nga panalgan sang isa ka pribado nga buluthuan diriya sa syudad sang Bacolod kahapon o sang Miyerkules rather alas 9:20 sang gabi. Pahayag sa ni Police Captain Efren Legada, ang Station Commander sa Bacolod Police Station number 1 nga sarado na ang building apang bukas ang parking area kag didto nag-agi ang biktima para magsaka sa ikalima nga panalgan kag maglumpat. Diri ang biktima nag-agom sang pila sa ulo, liog kag nagkalain-lain nga bahin sang iya nga lawas. Gindala pa ni sa ospital apang gindeklarar nga patay na alas 11:22 sang gabi. Suno kay Ligada, wala man sang may natabo nga komosyon sa ilang pamilya, kag samtang ginakontak nila ang ilang bata, wala nila ni malabot bangod nga ginapatay niya ang linya sang iyaya nga telepono.
naman sang kaupo ng biktima sang natabuang insidente apang nagpangayo ng kapulisan sang CCTV footage agod nga makita ang natabo. Mensahe lang niligada sa mga ginikanan nga bantayan ng mga kabataan kag check yaron kun yara ang mga ini sa maayo nga kahimtangan. Nagtawagan man ng pulis or ang hepe sa police station number 1 sa mga ginikanan nga i-monitor gid kag konsultahon ng mga kabataan kung may mabugat abi nga mga problema nga ginadala kag dapat mangin mabinantayon ng mga ginikanan kundi nagakadto ang mga kabataan. Konsultahon ng mga kabataan kung bala mayara sila sang kabudlayan nga ginagyan bangod kun ini ang mapabayan mahimo ini nga magresulta di makahimo ang mga bata sang indi insakto. Sa katapusan ni namon nga balita, masobra 8 ka oras ang ginpatigayon nga ash emission sang bulkan Kanlaon humalin sang Miyerkules. Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, halin sang Miyerkules tub-tub kahapon. Suno sa pahayag ni Engineer Marie Anderin Kinsha, ang resident volcanologist ng Kanlaon Volcano Observatory, nga duha ka ash emission ang nagluntad kung sa diin una nga na-record ang malawig nga pagbugas sang abo sang Miyerkules pasado alas 3 ang hapon, tub-tub alas 9 sang gabi. Ang ash emission nagdugay sa nganong ka oras kag 21 ka minutos. Apang inigin sugdan sang ash emission pasado alas 11 sang gabi, tub-tub alauna kahapon sang kagahon kung sa diin naglawig inisang 1 ka oras kag 48 ka minutos. Kay kinsa lauman nga mayara pa sang liwat nga pagluntad sang ash emission samtang nagapabilin nga yara sa alert level 2 ang status sang bulkan. Sunod diri hindi pa mahibaluan na kung saan o matabo ang paglupok sang bulkan apang padayon ang monitoring sang PBOX. Pahayag ni kinsa nga posible pa nga magsaka sa alert level 3 ang status sang bulkan kag palaparon man ang danger zone sa palibot sang bulkan Kanlaon. Ilang mga reports nga natipon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, balik sa imo Bombo Jomar. Madamo salamat Bombo May sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check ng linya sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome and good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Sa amon rin nga mga natipon nga balita sa syudad sa Rojas kag probinsya sang Capiz, ginaplano diri sang sangguniang panlungsod ang pagpatuman sa speed limit ordinance diri sa may syudad sang Rojas. Ginpakigangutan diri namon si City Councilor Fernando Luis Viterbo kag iya diri nga ginpahayag nga tinutuyo sa nasabit nga plano among masiguro ang seguridad sa mga pumuluyo, mga pedestrian, ilabi na ang mga motorista. Kag gina-request diri ni Mayor Ronnie Dadivas na magpatuman sa 40 kilometers per hour nga speed limit sa may bahin sang Arnaldo Boulevard, Barangay Baybay, kag Barangay Dayaw, Rojas City, kung sa diin madamo permi sa mga motorista ang madasigid nga magpadalagan. Ginathag man rin ni Viterbo nga antes nila nga ipatuman ang mga ordinansa, magapatigayon anay sila sa dry run. So lakip na rin ang pagbutang sa mga closed-circuit television cameras nga may artificial intelligence agod nga timadasig nga ma-detect ang motorista nga magalapas sa gintalana nga speed limit. Kaya magapatuman man rin sila sa penalidad sa mga magalapas sa amuya nga ordinansa. Samtang sa dugang panamon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, ginatun-an man sa city government nga dumilian ang ining paglabay sa mga dalagko nga truck dari sa may home site sa may barangay Lawaan, syudad sang Rojas. Sa bangod nga tiang dalan sa nasambit nga lugar, tuman kagamay kag talakladon, rason nga posible gid nga ti makatuga sang aksidente. Kag madamo man diri sa mga panimalay naga-istar sa kilid sa among nga dalan nga ti dako gid ang pamahog sa ilang nga seguridad sa tion nga ti may maaberya nga mga salakyan. Samtang sa katapusan namon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, napakikangutan diri namon ang 3rd Infantry Division sang Philippine Army. Kag ginapabugal gid nila ang ilaman nga accomplishments sa 2025 nga tinagbunga sa pagbinuligay sa tanan nga katapos ang ila talatapal agod nga mapapas ang New People's Army sa Negros Island Region, Panay Island, kag Central
Visayas. So may aras ang 52 ka mga miyembro sa New People's Army na neutralized kung sa diin 33 dari ang voluntaryo nga nagsungka. May ara naman sa 82 ka mga armas nga nakumpiska sa bilog na tuig sang 2025. Kagang ginakabig dari nila nga pinakadako nga accomplishment amo pagdismantle sa Regional Centro de Gravidad. Madiaas ang Komiteng Rehiyon Panay. So apisar nga timyara pasang nabilin nga mga miyembro nagapabilin nga insignificant o kunti hindi na ya makahangawa ang amo nga grupo bangod nga ti gamay na lang sila nga mga miyembro. Amoy na mga balita namon diri sa may syudad San Rojas, probinsya San Capiz. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madam, salamat Bomboled si Joyce sa Bombo Radio Rojas. I-check ta ang linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag mayong agagid Bombo Radio Western Visayas. Bacolod Rojas Iloilo Bombo Jumar. Mga balita manamon diri sa Mosbilog nga probinsya sa Ngaklan. Ginalauman nga matigay na gid nga matapos no subong nga tuig ang ining nga construction sa ngamon diri nga Kalibo Public Market no natuhoy sa ginhatag pala nga extension sa ngamon nga LGU Kalibo sa kontraktor sining construction nga matapos na ini sa mabot nga Pebrero 28 o sa katapusan sa nga bulan sa nga Pebrero subong nga tuig. Ini man ang ginpahayag ni Sangguniang Bayan Member Engineer Emerson Lachica daw kay ginapayag nga daw lapit na gid no pila lang gid man ka porsyento ang nabilin nga talapuson sang sining Rotaplex Construction and Development Corporation para matapos na nila ang ining delay na gid yani nga construction sang ining Kalibo Public Market kay dapat natapos na ini last year pa kag nakasaylo na tani ang amon diri nga mga vendors and mga stall owners nga mabudlay gid ang ila to nga sitwasyon subong nga panyempo sa temporaryo no nga gin-put up nga Kalibo Public Market sa subong na himaluan ng ining 3-story building no nga ongoing construction sa amon diri nga Kalibo Public Market may 2,680 square meter halin sa masobra 6,000 square meter area sang amon nga dating Kalibo Public Market. Again budgetan ini kapin sa 300 million pesos sa amon diri nga LGU Kalibo. Samtang duga pa ginamon nga mga balita na may natabo man nga isa ka sunog kapon diri sa amon sa Banwasang Numancia partikular sa Porok 3 Barangay Badyo sa Banwasang Numancia. Daw extension sang isa ka panimalay ang nasunog kag mayara na dalasa nga isa ka multicab, motorsiklo, washing machine kag pila ka mga makinarya. Di ongoing pang investigasyon sa ngamon diri nga naman siya Bureau of Fire Protection sa natabo nga sunog. Di ginapatihan nga nag-umpisa ang kalayo sa nabayaan bala nga ini nga isa ka appliances nga naka plug no sa ining outlet sa ining panimalay ti kwangid no padayon man diri ang pagpadumdum sa amon diri nga Bureau of Fire Protection nga maghalong gid pag-abot sining mga insidente sa sunog. Kag sa katapusan namon nga mga balita nagpatigayon man sa meeting ang amon diri nga local government units sa Banwasang Kalibo kag ang ining Department of Public Works and Highways kag ang ibang pagid nga mga ahensya natuhoy bala sa problema daw pag-abot sa pagbaha sa pilang mga area diri sa amon sa Banwasang Kalibo sa tiyempo nga kasarangan ng pagbubo sang ulan. Tinatalakay diri ang concern, problema sa sitwasyon pag-abot sa drainage system diri sa amon nga Banwasang Kalibo partikular. Daw sini nga pilang ka mga national road nga sakop sang Banwasang Kalibo kag syempre obligasyon man ini sa amon diri nga Department of Public Works and Highways kay nanotisyahan namon subong lamang nga mga nagligad nga mga simana nga kon magbulok-bo lang gamay ang ulan daw nagaabot na sa karsada no ang tubig kag hindi man ini kaparehas sang dating sitwasyon ti kinalantaw to kung anong problema kon may parado tong ining mga drainage diri sa Kalibo or kulang sa outlet o kung ano pang mga medyos posible nga mahimo sang LGU Kalibo, DPWH kag pilag pagid ka mga ahensya
para hindi man kami magproblema pag-abot sining pagbaha-baha sa tiyempo sang tig-ululan. Amo ni so far mga balita diri sa Abon sa probinsya sa Ngatan. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madam salamat Bombo Michael sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalagan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas himuon nga libre sang Iloilo Provincial Government ang ticket para sa kasadyahan sa Kabanwanan 2026 sa paghiwaton sa Iloilo Sports Complex. Suno kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. iyagin pahayag nga ila prioridad ang mga local government units o kung LGUs nga mapasakop sa mga kabanwanan sa may probinsya sang Iloilo. Apisar nga tiyara lang sa ginabulubanta 5,000 tubtob 8,000 ang kapasidad sang Iloilo Sports Complex. Loyag ni Defensor nga ti makatanaw ang publiko ilabi na ang mga halin sa probinsya sang Iloilo. Ang kasadyaan sa kabanwahanan ng talana sa Enero 24 kung sa 28 ka mga tribo gikan sa kabanwahanan sa probinsya ang magpaindis-indis. Ti sa preparasyon namon sinidiriho amat-amat naman nga nagapreparar diri ang Iloilo City Police Office ang amon sining public safety kay bala mo buwas na ning adlaw may ara kami sang opening salbo Sabado kag sa Domingo kag based diri gani sa latest imbes nga duha ang performing area ako nang area ko di ma-perform ining mga ang amon sining mga participants ining mga dancers himuon nga tatlo halin diri sa may area sa Freedom Grandstand kag halin sa may sports complex kag ang isa diri naman sa may distrito sang Lapas diri lapit sa amon sining Lapas Public Market. Ante lang taon nato niya kag kun ano mga developments ni kay laban-laban posible may ara naman isang pagbago naman sa traffic rerouting diri sa may syudad sang Iloilo. Sa dugas sining balita Bombo Radio Western Visayas may ara na sang gidalantaw sining suspect ang ginasundan bala namon sa bahin sa Police Station 1 angot ni sa natabo sa ning pagpangbukas sa manhole diri sa may Guangco Street, Iloilo City proper. Suno kay Police Captain Melchor Tolentino, hepe sa Police Station 1, iyagin pahayag nga nakuha nila ang dugang sa ning detalye paagi sa closed circuit television nga ara sa nasambit sa ning lugar. Bala mo diri sa may area sang Guangco ang nagahilira sini diri nga pawn shop masubra pulo mo. May mga money remittance kag bangko pati dako gito kangawa kay nga agin buksan to nilang manhole. Kay solihit ito kiban nga maging kawat to nga copper cable nga nagabalor masubras to nga kamilyon. Suno kay Captain Delgado base sa ila sini nga pagtrace ang CCTV dako gini kuno ang mabulig kay na-trace to ang mga individual ang gingamit sining salakyan sa pagpangkuha sining nasambit sining bagay nga ginapanagyahan sa isa ka telecommunications company Bombo Radio Western Visayas pahayag sang hepe na trace nila ni paagi sa Land Transportation Office ang plate number sa ginsakyan sini nga salakyan sang mga individual kag nakitaan sini nga nakarehistro ang salakyan sa isa ka persona dras Negroso kag may nagagwa man nga isa ka salakyan nga didto man sa bahin karon sang Batangas ti suno sa otoridad na nagagawa sini nga pangalan gin-confirman nga ang ining tagiya sa salakyan ang ara mismo sa area kay ang investigador tungo nagresponde ma-confirm niya nga siya gidto subot siligon may ara na sang ginalantaw sining suspect o galing ti may pila pasli ka na kapdanan kay bala mo based to sa pag-usisa mga more or less mga 8 nisla mo ti way pagro makatunga-tunga ning pag-identify sang amon sining kapulisan apisar nga medyo mabuhay-buhay ang ining investigasyon porte nagapasalamat kita nga may mga development kag importante sini nga mapanabat gid ang mga involved sini nga mga kawatan sa subong tinagahulat pang kapulisan sa mga dokumento halin sa telecommunications company nga ginkawatan sining copper cable agod ti mas mapabaskog pa ang kaso nga ipasaka sining mga nasambit sining suspetsado may natabo man diri sa amon sa Haroho amo maning modus ti gina-trace pa karo kun isalan sinisla ka isalan ni ka grupo ang nagapangbukas ang manhole kag amo na ang toyo nga magkuha sa sining mga copper cable. Sa duga sining nga balita Bombo Radio Western Visayas na tigayon nga mapasakan sang kaso nga frustrated homicide ang security guard nga nagtiro sa kangay masining gwardiya diri sa may Cornel Delgado Street Mabini, Iloilo City proper sa nagligad sining inadlaw.
Ang suspect amo si Reggie Martupas, 29 anyos, samtang biktima mo si Willie Salazar, 30 anyos. Suno kay Police Captain Melchor Tolentino, hipes ng Police Station 1, iyagin pahayag nga available ang ipasaka nga kaso sa suspetsado. Kag sa subong ti na kompleto naman nila ang mga dokumento sini, pero may mga dugang sini nga posible nga ti additional sa ebidensya, agod nga ti makapamag-on na mapag-on ang kaso nga ginapasaka batok sa nasambit sini karon nga suspetsado. Matandaan nga natabo ining insidente sa nagligad sining adlaw sa DNT Golpe la nagpalapit, no? Ang isa ni ka security guard kag may araya sang pagbinaysay nga natabo, no? Tiko mo nga may araya sang service firearm ang isa ka kagwardya at iway lang binunutan to kag tiniro, no? Igo sa latrasan ang biktima kag saya sini nga paa kag gilayon nga gidala sa ospital, na kag karon ti padayon nga pabulong ang armas sang security guard ginsurrender yaman wa man sa nalagyo, na ginsurrender yaman siya sini ginatrabahuan kay ti lapit malang pila malakdo pa, na kag naghulat na lang nga mag-abot ang pulis para inisya ang maimbestigaran. Ti nagagwa diri samon sining investigasyon, na way kuno may ara kuno way paginsindihanay kay nagagwa sini nga ginkandawan kuno kasikyo ang isa ka sikyo. No, mo to nagbaysay sila pero ti hambal to ya sang isa, nagkadlaw siya kay may ginalantaw siya sa cellphone, way to ya nagakadlaw bangod sa isa ka suspect o kon sa isa ka sikyo. Bombo Radio Western Visayas. Amo ginibudlay isa basta kundi magsindihanay mo. Amo yadto madalagkuan nga balita adiri sa syudad kag probinsya. Bombo Radio Western Visayas. Istoryahan tanibla, no, kay tunga-tunga diri ang panindogan, no, sang mga opisyales namon diri sa syudad. Tuhoy ini karon sa palabuton sining dinagyang festival 2026. Ang Iloilo City Police Office ang kapulisan naga-request diri sang signal jamming, temporary sining signal jamming sa palabuton mismo sang adlaw sang dinagyang. Ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated o kun IFFI amoning organizer tinagpagwa man sini nga mas maayo kuno nga wala na lang sang signal jamming. Bombo Radio Kalibot, Bombo Michael, sa inyo daw, kay do lapit naman lang ganing inyo sining highlight na sa tetihan, no? Bombo Michael, ano, may signal jamming, ano, ginaistoryahan man na sa inyo daw, kung ipatuman o kung hindi, Bombo Mike? Subong nga pa niyong po mo Jumar daw ay pa na istoryahan ina, pero sa nagligad nga mga tinuing to, santo nag-implement na gidman, no? Sa signal jamming, especially kung kasagsaga na gidbala, sang sining celebration, kaadlawan o bispiras o kung may ara gid nga major events daw, pero hindi gid bala bilog na adlaw o mahaba nga oras ang implementation sang signal jamming daw. Amo na ang kung madumduman ko ang implementation diri sa amon sa celebration sang Ati-Atihan Festival sang sining signal jamming kay sang nagligad tong mga tinuig nga daw bilog gid bala nga adlaw o isa ka bilog gid nga mahaba nga oras, ti damo man nga nagreklamo kay syempre communication mabudlay gid sa among nga mga inoras. Daw may ginapili lang gid sila nga mga inoras nga kapin ko may mga big events gid o activities sa among time, ti amo lang to sila nagapatigayon sang signal jamming, Bombo Jomar. Ti amo man ni ang pahayag sang amon sining CPO nga sa highlight lang mismo sang dinagyang ipatigayonon ang signal jamming. Bombo Radio Kalibo o galing kay may mga iban abi nga do nadudla na kay bala mo last year pagid nga dinagyang ang hambal nga signal jamming pero sa natabo to signal shutdown kay pati sa Gimaras to ya why signal mo pati mga delivery rider galugtas kay why sila signal di sila makapangustomer. Bombo Lindsay, Bombo Radio Rojas ti asabahin karon niya sa nga FFI nagapanindogan sila nga hindi nila mag-signal jamming kay do ka budlay kuno nga why signal kun mismo sa highlights sang dinagyang kangay sinati kun may ano kabi, may tabuon kada, upod ka mo, may upod ka to nga alin sa iban sa nagurgar, tabuay ka mo diri sa syudad, tapos kung wala abi sang signal, do ka budlay siguro mag-communicate, Bombo Lindsay, Bombo Radio Rojas. Insakto, gid. Dapat kung tani, hindi na lang siguro, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, nga magpatuman sang signal jamming, kay ti, sang damlag lang, sa nagligad, to gani nga mga tinuig, di ba naglabot pa sa iba niya nga mga kabanwahanan sa probinsya sa nga Iloilo nga naapektuhan ang ilaman nga mga signal. So mas maayo na lang siguro nga ti kay wala man siguro dira sa pamahog. Bombo Jomar sa nga
terorismo sa may syudad sa Iloilo para nga magpatuman gid kita sa signal jamming dira Bombo Jomar. Why man sang do pamahog gabi nga ti amo na may masabotahe sa dinagyan pero ti amo na may mga pilalang ka mga mga pila ka mga report sa bomb threat plus sa nagligad pero ti why man to gani ka matuoran nun say man tong mga istorya pagpamahog pagpangasabotahe bombolinsi bombo radio Rojas ti amo na karon na hambal man sa sang IPPI ang organizer nga ti sundon lang man nila kung ano ang mga desisyon sinisang alkalde Bombo Radio Rojas ti dra sa inyo Bombo Radio Bacolod ti balanta may mga event kamuda kangay sa Mascara Festival ti may mga signal jamming man sa inyo da nga ginapatuman Bombo May. Actually, Bombo Jomar, sang tinilikdan nga Mascara Festival 2025, wala iya nagpatuman sang signal jamming. Ang Bacolod Gugma Foundation, nga tiyan mo na ang organizer sang festival, kay wala man sang request nagikan sa BCPO, ginpa-intensify lang gid nila ang tanan yabi nga mga operation sa mga kapulisan. Damo-damo lang gid nga mga pulis actually ang mga nag-augment man actually diri sa may Bacolod City agud nga ensure ang safety sang mga tanan nga mga mag-participate abe sa kapiestahan kag ti ang tanan nga mga turista. Kay kabudlay, Bombo Jomar, sang tinalikda, nagpatigayon sila sa signal jamming, nagkadto diri si First Lady Liza Araneta Marcos, bauti wala nagiribate kung sa diin. Kag pirte kadugay, pag pirte kabudlay, Bombo Jomar, kung wala sang signal, kay may possibility nga ang mga nearby nga mga cities ang mga apektuhan man. Bombo Jomar. Amo ganiti depende ni kung anong mga desisyon diri karon sa nga alkalde sa syudad kung diin sila ang i-consider man Bombo Radio Western Visayas kay tibay may mga advantages kag mga disadvantages man mo pero ti may point man nga kung damo ya sang pulis damo ya sa mga otoridad kada pusodan butangan mo sang pulis kada poste na butangan mo sang pulis pananglitan karo kun may mga kinagamo ti way man guro kabalakan gid unless lang ti kun may magsabotahe naman magpalapta naman bla sa mga sala sining impormasyon nga posible nga ikakapuhag sang mga pumuloyo ilabi gid sa highlights sang mga festival diri sa bahin sa ron sang Western Visayas ilabi gid diri sa may syudad sang Iloilo Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo. Padula nga lang naging simpo ko diri sa aton sining nga pagpangalagan. Madamo gid nga salamat Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo. 55 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga. Standby na sa dalagwan sining nga balita sa Bombo News and Views Morning Edition kag pagasundan sang Bombo Report sa Second Edition. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa go sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man Viva Señor Santo Niño! It will be back and more exciting than before. Pasigabo A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. on January 23.
Friday. It's a brand new competition and it's for individuals aging 21 years old and below on the day of the competition in Pasigabong 21. Pasigabong 21. The first prize is 25,000 pesos. Second prize is 20,000 pesos. And the third prize is 15,000 pesos. All non-winning participants will receive 5,000 pesos each. And not only these, the band with the best on-stage performance and creativity wins 10,000 pesos. A total of 330,000 pesos in cash prizes are to be given away. Pasigabong 2026. A Bombo, Plazuela, and Star FM showdown of the bands. Viva Senyor Santorino! See you at 6 p.m. in Plazuela de Iloilo on January 23, Friday, for Pasigabong 21. Ari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! And the Golden Glove for Best Newscast Provincial Program goes to Bombo News and Views Morning Edition. DYFM 837. News FM Manila, TBS Incorporated, Bombo Radio Philippines. Ka-Bombo! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita subong sang Biyernes, Enero 9, 2026. Sa aton sa mga headlines sa top story of the day, isa patay, 26 missing. Kasunod sang landslide nga nagluntad sa landfill site sa Barangay Binali, Cebu City. Samtang dito naman sa Albay, pyroclastic density current o kunuson padayon nga masaksihan sa baba sang bulkan mayon. Sa iban pang mga headlines sa balita lokal, Iloilo Festivals Foundation Incorporated nag-anunso nga mangin 3 na ang performance areas para sa Iloilo Dinagyang Festival
2026. Sa balita nasyonal, 8 kamalahalon nga mga salakyan nga ginapahayag nga naangot kay resigned ako Bicol Representative Zaldico ginkumpeskar sang otoridad. Sa balita international, pila ka Republican senators nagboto pabor nga ipadayon ang resolution nga nagadumili kay President Donald Trump nga magpadigayon sang military action sa Venezuela nga wala sang congressional authorization. Sa negosyo naman, Pilipinas nagbalik na sa international rice market matapos ang 4 ka bulan nga pagpatuman sang import ban. Sa balita naman sa hinampang sa tennis, Alex Ayala kag partner sini sulod na sa semifinals sang ASB Classic Doubles Auckland, New Zealand via walkover. Kag sa balita sa entertainment, Blackpink member nga si Lisa nalakip sa napilian nga mangin press center sa prestigiyoso nga Golden Globe Awards. Oras sa Bombo 3 minutos makiligad sa alas 6 sa agang detalye sa mga balita bantayan makiligad lang importante nga mga pahanumdom. Sang katigulang unang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. 4 minutos na makiligad sa alas 6 sa agregal lantaw kaniga pamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita top story of the day, isang kumpirmado nga patay kag 26 pang missing kasunod sang landslide nga nagluntad sa landfill site sa Barangay Binalayo, Cebu City. Sunod kay Cebu City Mayor Nestor Arquival, ginabanta nga 94 ka mga trabahador ang yara sa area sang natipag ang duta. Siyam sa ilang rescue kag isang kumpirmado nga napatay samtang ginabulong sa ospital. Ginpasiguro sang local government unit ang 24 oras nga retrieval operation. Malapit 300 ka mga personnel sang Philippine National Police, government agencies kag civilian groups ang gindeploy agud nga magbulig sa operasyon. Yara naman sa lugar ang medical assistance kag emergency support teams bilang suporta sa search kag rescue operations. Sa separadong statement ginkumpirma naman sang Prime Waste Solution Cebu nga natabo ang landslide sa ilang waste management facility sa Barangay Binalayo sang alas 4 sang hapon. Sunod sa operator sang pasilidad, nagatrabaho ini kaupod sa mga ahensya sang gobyerno kag sa lokal nga pamunuan agud nga maghatag sang kinahanglanon nga assistance kag agud nga makasuporta sa mga apektado sang insidente. Suspendido anay ang operasyon sang pasilidad. Una naman nga ginpahayag sa ibahan nga mga opisyal sang sunod nga bangod sa sunod-sunod nga mga pagulaan naghumok ang duta sa landfill. Rason nga wala nalikawan ang pagkolaps sini. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa alas 6 aga. Sa iban pa nga nagapanguna nga balita, nagapadayon ang pyroclastic density current ukon ang ginatawag nga uson sa baba sang bulkan mayon sa Albay. Samtang nga nagapabili ng status ni sa alert level 3. Ang pyroclastic density current amo ang madasig kag delikado nga pag-ilig sa mga volcanic material. Kaangay isang bato kagabo nga may simpon nga mainit nga gas. Nagailig ini sa bulkan sa kada sigon nga 1 kilometros kada oras. Sa gabi, maskit-an ang nagabaga nga mga bato samtang nga nagailig ini panaog sa bulkan. Sa aga naman, makita ng aso halin sa pyroclastic density current samtang nga nagaalburuto ang bulkan. Padayon naman nga nagapanghanumdom ang otoridad kagang FIVOX nga ekstrikto nga ginadumilian ang pagsulod sa 6-kilometer radius permanent danger zone o kung PDZ. Ginadumilian man ang paglabay sang aircraft malapit sa baba sang bulkan. Ginapandaman man ang mga residente sang posible nga mga hazard kaangay sang rock falls o kung landslides, amo man ang ballistic fragments, ang lava flow, ang moderate-sized nga explosions, amo man ang posible pag-ilig sang lahar.
Oras sa Bombo 7 minutos makinigad sa lasay sa aga. Iban pa nga mga balita, bantayan makinigad lang importante nga mga pahanumdo. Cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo. 8 minutos na makinig sa lasay sa aga. Para ikaw ka bombo nga nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye sa nagapangunang nga balita lokal, ginanunso sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated ko na IFFI nga mangin 3 na ang performance areas para sa Iloilo Dinagyang Festival 2026. Magluwa sa Iloilo Freedom Grandstand kag Iloilo Sports Complex, gindugang ang Corner Luna Huervana Street sa La Paz, Iloilo City. Sunod sa IFFI ang desisyon ng kasunod sang matunog nga demand sang publiko nga makalantaw sang bugos nga performance ang tribo sa mga dalanon kag magbutang man sang additional seats. Pahayag pa sang IFFI nagpadayon ini sang konsultasyon sa mga nagapasakop nga mga tribo. Mag-coordinate man sila kay Iloilo City Mayor Aiza Treñas sa Safety kag Security Committees, traffic officers kay iban pang stakeholders para mas mangin matalun sa aktibidad sa gindugang nga judging area. Ipalagas man sa IFFI ang dugang nga mga detalye kaangod sa mga tickets. Madumduman nga sa nagdigad ka may edisyon sang dinagyang may mga ginpang pili nga performance area sa syudad kag ang main venue among Iloilo Freedom Grandstand diri sa area sang city proper. Sa iban pa nga mga balita sa bunga aga, balantayan ang mga performance ang grupo sa mga persons deprived of liberty o kun PDL sa Iloilo City District Jail Male Dormitory sa Barangay Ungkaharo sa Dinagyang Festival 2026. Sa interview sa Bombo Radio kay Jail Superintendent Denver Beltran, ang jail warden iyagin pahayag nga paghiwato ng performance sang tribo paghilom sa sulod mismo sang pasilidad. Malantaw ini sang publiko pamagi sa live stream o kon recorded video sa mga area kung sariin paghiwato ng festival. Ginatag naman ni Beltran nga hindi parte sang kompetisyon ang mga performance sa mga PDL. Dugang pa sini ang inisyatibo ang naghalin mismo sa mga person deprived of liberty agod nga ila man mapakita ang ila debosyon kay Senyor Santo Niño kag bilang kabahin man sang ilang rehabilitasyon. Atog na lang ang mga PDL, sumiara sila sa kagrupo, ang tribe nila, ang tawag nila tribe, tribo paghilom. Ika-second year na nila nga pag-join subong as a non-competitive man nga tribe. Ma'am, ari lang sila sa sulod sang amon niya facility. Then, recorded ni siya, ipag-record lang, video recorded, tapos i-play lang during isang Dinagyang Festival mismo. Bali, ini nga tribe, ma'am, nag-start last year, 2025. Ang kagustuhan, balas ang aton niya mga PDL, nga although na preso sila, ara sila sa sulod sa aton yung jail facility, gusto man nila nga mag-join sa aton niya Dinagyang Festival. Si Jail Superintendent Denver Beltran. 11 minutos magrigad sa lasay sa aga. Sa dugang pang balita, preparado ng security measures kag deployment plan sang kapulisan para sa palabuton nga Dinagyang Festival 2026. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Colonel Kim Ligada, ang direktor sang Iloilo City Police Office, yagin pahayag mayara sang pulo kadlaw nga gunban nga patigay yun kagumpisahan Enero 15 kag magalawig tubtob Enero 25. Parumduman nga ginaprubahan kag ginkompirma ini Philippine National Police Chief Lieutenant General Jose Melencio Natates Jr. agod nga masiguro man ang kalinong sa palabuton ng mga aktibidad diri sa syudad. Mayara man sang kaangay nga deployment sang kapulisan sang nagligad nga tuigo kon ang Special Task Group Dinagyang. Naistoryahan man sa otoridad ang signal jamming kung sa diin hindi pa sigurado kung ini ang ipatuman. Hindi bangod sa madamo man nga mga komento nga mas maayo kung wala sang signal jamming bangod. Nagaresulta ini isang total nga signal shutdown. Yaring pahayag sang ICPO Director. Starting from 12:01 of January 18 up to 11:59 of January 25. So
So 10 days ang duration siyang gun ban. And ang aton nga mga firearms holders that have permit to carry cannot carry those firearms during that period in the area of Dilo City. Dilo City lang. Sa perimeter sa event areas, we will have also checkpoints na i-conduct sa mga activity areas. For the past 3 dinagyans, we are requesting for signal jamming. But it's up to our mayor to approve. Nabalikan si Police Colonel Kim Ligada. Sa iban pa nga mga balita, nagpahanumdum naman si retired Police Colonel Oldarico Garbanzos sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nga mayarad sang paghahiwaton nga mga road closure para sa palaabuton nga mga aktibidad angot sa kasadiyahan kag Dinagyang Festival 2026. Sa interview sa Bomba Radio kay Garbanzos, iyagin pahayag nga madamo nga mga bahin sang syudad ang siradhan, ilabi na sa Iloilo Freedom Grandstand, tubdob sa West Visayas State University. Sunod sa iya pagasiraduhon man ang bilog nga J. Ambasa Street kag East North Street. Bangod nga ini ang magaserbe nga mayor nga ruta para sa opening salvo. Pag-umpisahan ang road closure alas 11 sa aga sa mga mayor nga ruta sa syudad. Dugang pa niya, nagakoordinar naman sila sa mga barangay agod nga makabulig man ang ilang otoridad sa pagpalaptas ang impormasyon angot sa road closure. Kadamo sang road closure, no? Ang road closure naton sa sinsang ruta halin sa Freedom Grandstand and then nagadiretso gid ini hasta dito sa West Visayas State University. Ang in-applyan nato, no, may 11 na start na kami sa preparation. So meaning before 12 we have a full closure na paghimuon and we have coordinated, no, sa ato nga transport co-op and this afternoon may mga coordination kami sa barangay para hindi sila makabulig kag makabulig sa dissemination sa ilang mga pumuluyo. Samtang nagpatigay naman sa road clearing operation ang Public Order and Safety Management Office sa POSMO antes ang opening salvo sang kasadiyahan kag Dinagyang Tribes Competition. Sa interview sang Bomba Radio kay Cyril Octavio, ang Chief Operation sa POSMO, iyagin pahayag nga ila ginaengganyo ang publiko nga maggamit o kung magsakay na lang sa mga pampubliko nga salakyan o kung mag-commute kag hindi na anay magdala sang pribado nga salakyan. Iniagod nga malikawan ang pagbukok sang trapiko sa palabuton nga mga aktibidad sa syudad. Nag-start na kami road clearing operation kapag agyan sa tribo, sa road parade, kasi exit nila, kag sa mga alternate road naton na pagkapaagyan sa mga salakyan. So kung-encourage ko gani ang iban na kung wala mo lang sila business dito sa Iloilo City, situate nga ibili na lang ang salakyan, kag mag-commute na lang pakadto din sa syudad, kaya much more safer. So ibili na natin alak sa aton salakyan away kag sa designated area nga parking space gid para hindi sila maklam. Considering nga sako ang tanan, so basi hindi na ma-facilitate makagawad sang file nila, so hindi sila kabalik sa ila point of origin. Si Cyril Octavio sang Public Order and Safety Management Office. Oras sa Bombo, 15 minutos makinig sa alas 6 sa aga sa iban pang balita lokal. Ginkontra ni Police Colonel Kim Ligada, Direktor sa Iloilo City Police Office, ang naging pahayag ni Department of the Interior Local Government Secretary John Vic Remulla nga masobra 36 ka oras antes pa nga magresponding kapulisan sa ginpahayag nga gunfire incident nga involved si Dueñas Vice Mayor Lamasan nga mong ginturaan sang kamatayon sini. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Colonel Ligada, iyagin pahayag nga matapos nila nga nabaluan ang natabo, nagsugod naman sila sa pag-imbestigar sa rin gintinguan Manila nga mag-istorya kay Vice Mayor Lamasan samtang yara ini sa ospital kagamuman sa pamilya sini. Ginklaro man iya nga wala maparigayon sang scene of the crime operatives sa Consoko ang ilang investigasyon bangod nga ginsanitize na ang area kung saan ini natabo kag turnover na lang sa investigador ang armas. Dugang paringa nga ginapangunahan sa subong sang Criminal Investigation and Detection Group ang investigasyon kung saan nagapakigangot man ang Iloilo City Police Office. Suno sa iya nga ila pa pag-imbestigaran ang nangintikang man sa mga personnel sang La Paz Police Station sa among insidente.
review naman ang mga naging actions taken sa aton Iloilo City Police Station 2 as well as kami man sa ICPO. Umpisa sa nagluntad ang insidente. No? Immediately pag sa report ato, start na ang investigation. We even exerted effort na maka-istorya kami kay Vice Mayor kung pwede sa makambal. But we will still review kung ano pa gid ang mga naging kakulangan. So we will take responsibility sa naging kakulangan. Initially, nag-report sa atin sa Captain Delgado ng pagduan sa investigator, patagdo naman ang suko sa area. But cancel sa investigator ang pagpakadto sa suko because convince iya na sanitize naman ang area kag ang armas turnover sa iya. Nabarian si Police Colonel Kim Ligada. 17 minutos na nagaligad sa alas 6 sa aga. Sa iban pa nga mga balita, pag-iimbestigaran ni Department of the Interior and Local Government o kundi DILG Secretary John Vic Remulla ang Bureau of Fire Protection o kun BFP matapos nga gintawag niya ini bilang most corrupt agency. Suno kay Remulla, ila tinluan ang nasambit nga ahensya agud nga mag-untat ng korupsyon. Pahayag niya tama kalapnagon ang pagpangurap sa ahensya paagi sa hindi husto nga pagbaligya sang fire extinguishers, pagkontrata sang sprinklers kag pag-issue sa mga building permit. Pagaymoon sini ang tanan nga mga tikang agud nga malimpyuhan ang BFP. Dugang niya agud nga masiguro nga wala sang anomalya sa ila pagpang-inspect. Nagbakal sila sang 15,000 ka mga body-worn camera nga pagasuksukon 24 oras sang ila nga mga investigador. Agud nga ma-record ang ila tanan nga mga transaksyon. Ang iningatikang sang pangpanglimpyo kung pagpauntat sang korupsyon sa BFP, isa sa mga top priorities ng DILG subong nga 2026. The BFP, in my opinion, is one of the most corrupt organizations in the country. And we're going to do all efforts para matigil na ang corruption nila. Lalo na sa pagbenta ng fire extinguishers, sa pagkontrata ng sprinklers, sa pag-hassle para makakuha ng building permit. Lahat yan, nilinisin na namin. Nag-purchase kami ng 15,000 body cameras para sa mga inspectors. So 24 hours yan. Basta na-isort nila, hindi nila pwedeng patayin. Lahat ng conversations na ngayon, recorded na. So, wala nang kalokohan at marirecord namin lahat yan. Ma-access namin at anytime. Kahit nasa banyo sila, ma-access namin kung anong ginagawa nila. Si Interior Secretary John Vic Remulla kadungan sang iya pagbisita diri sa Iloilo. 20 minutos na makrigad sa alas 6 sa aga. Iban pang mga balita, bantayan makrigad lang importante nga mga pahanumdom. Nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon. Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kun kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limit. 21 minutos na makrigad sa alas 6 sa aga pa rin ikaw ka Bombo nga nagalantaw nga nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa ilo kita subong sa detalye sa nagapangunang nga balita nasyonal, ginkompiska sa otoridad ang 8 kamalahalon nga masalakyan nga ginapahayag nga naangot kay resign ako Bicol Party List Representative Zaldico. Ini matapos nga ginserbe ang search warrant sa sulod sang parking area sang condominium sa Bonifacio Global City kun BGC. Sunod sa Criminal Investigation and Detection Group National Capital Region, samka luxury cars ang subject sa ila dalang warrant, apang 8 lang ang nakitaan sa mga operasyon. Nakip diri ang Rolls-Royce, 3 ka Cadillac Escalades, 2 ka Lexus units, 1 ka Mercedes-Benz, kag 1 ka Toyota. Ginpahayag nga hungod nga gintago ang masalakyan sa parking slots nga assigned sa condominium units. Base sa inisal nga impormasyon, nakarehistro mga salakyan sa nagkalaylaing mga kompanya lakip na sa Sunwest Construction kung sa co-founder si Co
Samtang nga iban nga salakyan ang marang nakarehistro sa pangalan sa iyang asawa. Matandaan nga nagpasaka ang National Bureau of Investigation sang bagong nga kaso nga plunder batok sa kongresista bangod sa ginaaligar kahilabdanan sini sa flood control corruption scandal. Nagapabilin ini nga at large. 21 minutos na nakaligad sa alas 6 aga sa iban pang balita nasyonal. Ginmanduan ni Ombudsman Jesus Crespin Boyeng Remulla ang National Bureau of Investigation kon NBI nga investigaran ang mga nagalapta sa mga ukon nagapalapta sa mga malaing nga impormasyon kaangot sa iya nga ikaayong lawas. Sang nagligad nga semana naglagaw ang mga social media post nga nagasiling nga gindala sa ospital sa Remulla apang ginpanginuwala ini sang iya utod nga si Interior Secretary John Vic Remulla. Ginpanginuwala man ini sang ombudsman. Suno naman kay Remulla sa iya nga latest nga press conference, isa ini ka-orchestrated campaign. Pahayag sini, wala siya nakahibalo kung ano ang tuyo sini nga mga post. Apang posible suno sa iya nga parte ini sang propaganda machine sang pila ka mga partido sa politika. Ginklaro man sini nga wala sang problema sa iya nga ikaayong lawas. Bangod naga-workout man ini adlaw-adlaw, nagatulog sang temprano, kag nagabugtaw sang aga pa. Oktubre 2025 sang nagsugod pungko sa Remulla bilang ombudsman kasunod sang appointment halin kay President Bongbong Marcos. Nagpaidalom siya na sa quintuple bypass surgery sa 2023 sang siya pang tiglikom sa Department of Justice. Sang nagligid nito'y matandaan nga sa publiko sini nga na-diagnose siya nga may leukemia matapos ang surgery apang naka-recover man siya kasunod sang pagpaidalom sini sa treatment. So we will go. And sometime, you really have to extract justice for people. Hindi mo talaga pwedeng pabayaan na lang. Kasi pattern to, parang dry run to, for things to come later on. I came out on my radio program last Saturday. Sunday, meron naman, tuloy na naman. Talaga makikita mo yung bad faith. There's really an orchestrated campaign. I don't know for what purpose, pero tingin ko, it's part of the propaganda machine of some political parties. Nabatian ang kamay sang pangayag ni Ombudsman Jesus Crespin Boyeng Remulla. Oras sa Bombo 24 minutos makinig sa alas 6 sa aga. Sa balita internasyonal, nagboto pabor ang kadaman sa mga senador sa Estados Unidos ng Amerika nga sa resolusyon nga nagaduso agad dumilian si President Donald Trump nga magparigayon sa military action sa Venezuela nga wala sang congressional authorization. Naglabot sa 52 tubtob 47 or 52 to 47 ang boto sa mga procedural measure. Agud nga pabaskugon pa ang War Powers Resolution. 5 sa mga Republicans nga kalyero ni Trump ang nagdampig sa mga Democrat kag nagpabor sa mga tikang. Isa pa ka Republican senator ang wala nagboto. Ginpatigan ini sang Senado inadlaw matapos nga nag-atake ang US sa Venezuela kag gindakop si President Nicolas Maduro kag gindala sa New York agud pasakaan sang sampaw-sampaw nga mga kaso nga naangot sa illegal nga droga. Bangod sini magadiretso ng resolution sa full floor debate sa Senado. Kinahanglan nga mapasar ini sa duwa ka chambers ang Kongreso antes ini makalabot sa lamesa sang presidente kung sa diin may gahuman ini nga ibito ang resolusyon. 24 minutos makinig sa alas 6 sa aga. Iban pang mga balita bantayan makinig lang importante nga mga pahanumdo. Paagi agod makakinot sang tubig, tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo.
wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat 27 minutos na magrigad sa alas 6. Aga pa rin ikaw nga nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Bombo Business News. Opisyal na nga nagbalik sa International Rice Market ang Pilipinas. Ini matapos nga gin-lift na ang 4 ka bulan nga import ban sa bugas nga nag-uumpisa sa adtong Setyembre 2025. Apesar sa ni nagapabilin sa 15% ang taripa nga gina-apply para sa imported rice, ini bangod nga kinahanglan pa nga i-formalize ang implementasyon sang mas mataas nga taripa nga 20%. Sa guidelines nga gin-issue sang Bureau of Plant Industry, sa resumption sang rice importation, pahanugutan lamang nga makasulod ang importasyon sang bugas paagi sa 17 ka mga pantalan sa bilog nga pungsod lakip na diri sa Iloilo. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Kabombo ini nga exchange rate ganbasa naton sa closing transactions sang Bankers Association of the Philippines sa CONBAP kag Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP kahapon sang hapon. 59 pesos and 17 centavos ang baylo sang US dollar, 7 pesos and 62 centavos baylo sang Hong Kong dollar, 46 pesos and 29 centavos baylo sang Singapore dollar, 15 pesos and 82 centavos baylo sang Saudi Rial, 69 pesos and 27 centavos ang baylo sang euro. Magabalik ang transaksyon subong aga. Oras sa Bombo 28 minutos makiligad sa alas 6 sa aga. Sa ilog na sabong sa balita sa inampang, sulod na sa semifinals ang ASB Classic Doubles sa Auckland, New Zealand ng Filipina tennis star nga si Alex Ayala kag ang American partner nga si Iva Jovic sa pagi sa walkover. Natigay ini matapos nga nag-withdraw ang decorated doubles tandem nanday Jessica Malikova sang Czech kag Renata Zarazua sang Mexico. Sa Sabado ilato bangon ang third-seeded Chinese pair nga sandayi Fanshu kag Chao Chuan Yang. Ibalawan nga pareman sa Ayala kag si Jovic nga nagabante sa quarterfinals ng singles tournament sa mga WTA 250 tournament. 29 minutos na nakaligad sa alas 6 aga, balita sa entertainment. Magahimos ang kasaysayan sa Golden Globes Awards ang Blackpink member nga si Lisa. Isa siya sa ginpili nga mag-present sa mga magadaog sa 83rd Golden Globes. Siya ang unang nga K-pop member nga maging presenter sa mga prestihiyoso nga award-giving body sa Estados Unidos ng Amerika. Sa ginpagwa nga listahan sang organizer, kaupo niya bilang presenter sa Snoop Dogg, si Miley Cyrus, kag si Orlando Bloom. Magabalik naman bilang host ang komedyante nga si Nikki Glaser. Pati gayunon ang awarding ceremony sa Enero 12 sa Los Angeles, California, USA. 30 minutos makiligad sa alas 6 sa aga. Kabombo na barian kag nalantawan mong kabukusan nga pagparagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Saliwat, adlaw kita sa buong sang Biyernes, Enero 9, 2026. Magasunod ng Bombo Report sa edition. Kami nga managing newscaster. Bombo Gisa Padilla. Kan Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Kinakaon nga mga prutas kag utan. Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kuni simpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions.
Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok na tukiban sang health expert. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa DYFM Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 42 minutos makalikat sa takna ng Saysaga. Welcome sa Bombo Report sa second edition. Biyernes, petsa 9 sa bulan sang Enero, tuig 2026. Sa mga talolpang doon naton sa nikaron nga balita, ongoing sini ang pagpatigayon sang search and rescue operation dito sa may bahin sang Binaliw, Cebu. Matapos nga nagluntad ining landslide sa isa dito ka dam site, no, sa aton sini karon nga mga kabombo kag ginapahayag ti isa na ang kumpirmado nga ginabawian sang kabuhi. Samtang based diri sa latest sini nagadangat na sa 26 ka mga individual o kung masalapit na sa 30 ka individual ang ginakabig sini karon nga missing kag ti sa subong padayon ini siyang kung padayon ini ang ginapatigayon nga search and rescue operation diri sa aton sa nga pagpangalagad kag pasiplatan taman ang ining pahayag sa Western Visayas Farm Support Cooperative ang ati pabor nga pedalom ang tanan sa nga kooperatiba sa random drug test. 44 minutos makaligad sa taknang Saysaga, pasiplatan taman karon linya ni Bombo Brian Gonzales kay ang diversion overpass bukas ng kunos publiko, ang iban nagaalang-alang pa maglabay. Sa duga sa ni karon nga balita, plus tartanit ginapakigangutan naton ang linya sang Bombo Radio Cebu, na may kantanan ini karon sa latest sining development sa ginapatigayon sining search and rescue operation. Based diri sa initial information, isa nang gin-confirm nga gimawayan sa kabuhi, samtang malapit 30 ka individual ang ginakabig sining missing o kon ginapangita pa karon. No, suno gani kay Cebu City Mayor Nestor Arquibal sa aton sining mga kabumbo, malapit isa ka gatos ka mga trabahador ang ara sa manasambit sa ning area sa natipahag ang duta kagabi sa sige-sige nga operation na tigayon ni nga ma-rescue ang siyam pa ka individual samtang isa ang na-record sini nga ginbawian sang kabuhi samtang ginabulong sa hospital sa aton sa nga pagpangalagad. So validate pa kung bala ini sila mga trabahador, mga residente sa nasambit sini nga lugar, no, sa aton sa nga mga kabumbo, no. Sige hal engineer. Ginapasigurado sang local government unit nga magpadayon ang operation, search and rescue operation sa sulod sang 24 oras subot sa lingon way pahuway, no, halin kagabi kag bisan kagahon madulom. Malapit 300 ka mga personnel sang Philippine National Police,
government agencies kag civilian groups ang gindeploy agod nga ti magbulig sa operasyon. Yara naman sa lugar ang medical assistance kag emergency support teams no bilang suporta sa search and rescue operation. Sa separado gani nga statement ginkumpirmar naman sang Prime Waste Solution Cebu nga natabo ang landslide sa ila sini nga waste management facility no sa may barangay Binaliw sang kahapon sang hapon sa aton sini nga mga kabumbo. Ti upod na karon sang ahensya sang gobyerno kag ang Prime Waste Solutions lokal sini nga pamunuan agod nga ti maghatag sang kinahanglanon nga assistance agod nga makasuporta sa mga apektado sa sining landslide. Sa aton sini nga mga kabombo kay bala mo ti pati ang lupa to nga ginatungtungan to sang basura nagkalaos-os padalom na suspendido anay ng operasyon kuno sang pasilidad. Una naman nga ginapahayag sa ibang opisyal sa syudad nga bangod sa asod-asod nga pagulan paghumok sang duta no sa landfill rason nga wala ini sa nakasalbar o kun wala malikawan ang pagkolapse ni kag nagdalos-dos padalom diri sa aton sa nga pangalagad. Ti may mga nagagawa man gani sa nga information nga hindi ni siya landfill no kundi open dump site siya nga ti bisan sinulang makahaboy da no sa aton sa nga mga kabumbo kag ginalantaw ti basta gani kung mag-open dump site why sang duay blagin planuhan sang maayo antes nga ginhimo ina siyang talambakan sang basura sa lugar. Sa aton sa nga pangalagad kay bala mo ti kun kaangay diri sa aton bisan nagabukid na nga mga basura way kasang kulbaan kay bala mo ti gin-design sa mo no bala mo kun ang isa ka lugar kun himuon mo nga bulutangan alabuyan itun-an pa na ang mga duta da kun balati makasarang siya no maghandle sa amo nakadamo kasi kung may tendency sa ulihin nga mag collapse kung magsigisiging ulan no ti amo na ginakompact nila na para at least nga ang dalom sigurado no nga hindi mag-collapse sa sigisigi nga tupa sang ulan. Ti kaangay ni sa natabo ni sa Cebu may ara ihan ni sang pagtuon man may ara ni ayan sang panigurado nga hindi matabo ni ang landslide kung pananglitan magsigisiging ulan ti way gid sumala no sa aton sini nga mga kabombo kag ang isa pa gid sini karon no nga challenge kay madugay ang rescue bangod sa sitwasyon man sa nasambit sa nga area sa aton sini nga mga kabombo. Una, hindi estable ang lupa kag debris no sa aton sini nga mga kabombo ti labi ni gid kaangay sini sa mga basura, mga mamugat sini nga mga materyales no ini isa man ni sa ginalantaw kung paano nga mabudlay nga ipang hawanan no kasi siyempre makutkot ka mo pangitaon mo to kung sino to na nagkalatampukan to no mo na mabudlay to ang sitwasyon sa aton sini nga mga kabumbo like kung pure lang gid kang puro lang ni duta dalaan mo na to kabakho kag pangkutkuton no sa aton sini nga mga kabumbo. Ang isa pa sa ginalantaw sini karon nga challenge man no bangod kuno sa terrain no kay ti kun lang tawon ta grabe ato ang slope tag-as mga tinumpok to tapos ang kondisyon sang duta no kay ti amo ni gani isa sa mga faktor bangod kuno sa sige-sige nga pagtupa sang ulan no so may paghumok sang duta ti kun mag-atraka kadakro dali-dali no imbes nga ikaw ang ma-rescue baka ikaw pagid karon basi ikaw pagid ang rescuehon sa aton sini nga mga kabombo hindi estable ang sitwasyon sang lupa no sa aton sini nga mga kabombo kag ginapahayag may tendency nga mag collapse pagid no ti makon mo kita diri sa layo do ginlihap nga part sang bukid no ti mo na ang mo na kadako kag mo na katag-as no do kun ang tawo mo layo ang mga balay ni do kaha do pospro mo no sa aton sini nga mga kabombo bangod ti sa kadlagko ni kag katag-as ni ho sa aton sini nga mga tagpalamati kag tumlanaw ti gamay mo lang nakrung hulag da kun ikaw ma-rescue be no kag madalin askaw laban-laban basi kun ikaw pa matabunan amo na nga ang mga rescue
victim hindi man dali-dali makatraka, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Ang isa pa gyud sa na-consider man kung nga medyo madugay-dugay ni ang ginapatigayon sini nga search and rescue operation bangod nga bangod sa kadamuon nga mga individual nga na-trap nga karon amo nang gihingagaw bala mo kun samtang nga nagadugay nagagamay man ang tsansa nga mabuhi ang isa ka tawo kun matabunan sang debris. Sa aton sini nga pagpangalagad madamo kuno sa mga trabahante ang gin-report no nga na-trap sa sulod sa nag-collapse sini nga structure. Na may gluwas ni sa basura, may mga struktura patudaan sa lugar. Sa aton sini nga mga kabombo kag amo ning isa sa ginalantaw nga dapat mangin mahalungon man, no? Mahalungon samtang ti madasig ang pag-rescue sini. No, sa aton sini nga mga kabombo may report man nga do may kakulang sang koordinasyon, no, kag mga resources diri sa aton sini nga pangalagad apisar madamo sang rescue personnel nga nag-deploy sa area sa aton sini nga mga kabombo. Pero ang kinanglanon sini ang mga kagamitan, no, ti kangay sina kung may mga dlagko sini nga mga partner karon sa mga gipanghaboy nga basurada. No, hindi mo niya basta dali-dali nga mawahig, no, kung kamot mo lang gamiton mo, ni kinanglan sa mga heavy equipments, amo na nga kakulang man sa resources. No, kag hindi dali-dali dito maka-penetrate sa lugar sa aton sini nga mga kabombo. Ti amo na ganihambal naton kun puro lang ni guro nga dota basi kun gingamitan na ni ka mga bako kay ti hopos lang niya pangitaon. No, mga heavy equipment kung paano nga makutkot to be mapangita to ang mga lawas to nga na tampukan sa aton sini nga pangalagad sa karon ginakabig, no, ang lugar abi landslide risk, no, bangod sa sitwasyon sang bukid, no, nga way niya sang mga kahoy. Ti puro na lang ginto basura makita mo ti anong gina-expect mo na karon kun way na sang kahoy, no? Sa una ginatudlo na sa aton alin pa elementary nga dapat ang mga bukid may damo gid nga kahoy para at least kun magsigi-siging ulan hindi sa dali-dali mag landslide. No, kay bala mo ti among gamot sang kahoy amo na mag support dra, no, kun paano nga hindi mag usmod pa idalom, no, ang lupa sa tiod niya nga magsigi-sigi ang pagtupa sang ulan. No, ti amo na kuno ang sa may area kag pila ka bahin sa Sibog madamo kuno sa ginatumod nga high risk sa tawag sini nga landslide. Amo na gani bangod sa kakalbo na sa mga kabukiran, no, sa aton sini nga mga kabumbok sa may mga katabo man sa aton sa palibot nga hindi ta man mabasol sa epekto sang natural calamity, no? Kisa ang balasulod man ang mga tawo. Sa aton sini nga mga tagpalamati kag tumlanaw ti kisa dumasubo-subo man kun tani lang tawon, no, nga mga amo sini nga sitwasyon nga maeksperiensyahan sa mga utod naton didto sa bahin sa Cebu. Ti ang dako sini karon nga palamungkutanon, no, gin obra man bla ang responsibilidad lamang ati suportaran makabulig kita sa aton sini nga dunang manggad. Anyway, kay ti sa natabo nga ni, no, we hope nga mapadasig ni ang ila sining operation, no, kag makabulig ang mga heavy equipment, no, mapadasig to ang pagkalkal to sa mga tawo to nga natampukan sang buhi sa sining pagluntad sang landslide. Diri sa aton sini nga pagpangalagad kag kabay pa kay ti kahapon sige-sige kunong ulan. Kag may pagpulo panalithi pa mo na nagapekto ti kabay pa nga subong matamat na maka-develop sa mayo panahon. Kag sige-sige ang ining pagpatigayon sang search and rescue operation sang otoridad dito sa may bahin sang Binaliw sa bahin karon sang Cebu. Diri sa aton sini nga pagpanglagad. 55 minutos makaligad sa taknang alas 6 aga sa piyak nga bahin. Ginapakigangutan ta diri ang Bombo Radio Cebu pero medyo sako-sako pa, no, plus starta niya, no, si banya public affairs program sang Bombo Radio Iloilo ang latest sini karon nga development to sa aton sini nga pagpangalagad kag ti nga aton naman sini nga mapalabot ang pagpangamuyo,
no? Nga kung paano nga tagaan pag isang kusog ang mga rescuers naton sa pag-rescue dito, no? Nga subong adlaw ti matapos na kag mga galarit ma-rescue na ning mga individual, no? Nga natambukan sang buhi dito sa bahin sang Binaliw sa Cebu City. 56 minutos makaligad sa takna nga alas 6 aga bado kulabo sige chimpota. Pero pasiplatan ta ni Anaybla, no? Ang area kang kun ang bahin karon sa mga transport cooperative. Diri sa aton sa nga mga kabombo. Kay bala mo ti ang iban sini nagpahayag, no, nga mas maayo, no, kun ang mga tagsa ka mga kooperatiba ang ipaidalom sa random drug testing, no, ang ila sini nga mga membro, kung pwede man mga empleyado da, no, o kung chairman da, presidente da, sa aton sini nga tagpalamati kag tumlanaw ti man pila na ka mga kooperatiba ang hambal nga ti mismo sila man gani nagapanikasog mo kung paano nga maka-coordinate sa Philippine Drug Enforcement Agency, sa PDEA, sa PNP, no, sa aton sini nga mga kabumbo kung paano nga makapatigayon sang random drug testing sa ila sining no, sa ila sining sektor, sa aton sining nga pagpangalagad ti ang punto malasin na hindi man bot silingon nga kung mag-request damo na sa nag-engage da, no? Kaya manabla kung may bata ka, no, ti kisa bata mo gani balo kung ano na tong activity ga engage na gilis illegal sining droga ti ayhan panay kun ikaw ang presidente ka co-op ti ayhan balaan mo ni ang hulag sing imo sining mga driver. Sa aton sining nga mga tagpalamati kag tumlanaw kisa gani maginikanan way kabalo nga ang bata na nila engage sa illegal sining droga nga of the night pasla tulog, no, ti ayhan panay karon nga ang mga driver sang mga kooperatiba. Diri sa aton sini nga pagpangalagad ti nagadayaw kita, no, sa mo sini nga mga akto sang kooperatiba ilabi na sa bahin karon sa Western Visayas Transport Co-op. Ang pamangkot sini iban nga co-op amo man niad ginihimo. Naga-request man sila si iban sa nga insa sang gobyerno naton nga ma-test ang ila sini nga mga membro. 58 minutos makaligad sa taknang alas 6 aga kulabo sige chimpota ang report karon Bombo Brian Gonzales tugyanta ni sa iban nga public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa dalagan sa balita sa Bombo Network News kag pagasundan sang Bombo Hanay Big Time. Inis si Bombo Jo Marconsomo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Sunod kay Dr. Deborah Weatherspoon. Ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched, number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, thank God it's Friday, kad-Huwebes sa buwan ng Enero taong 2026 at ngayong araw nga ay pinagdiriwang ang kapistahan ng Jesus Nazareno. Sa ulo ng ating mga balita, sa mga pangulahing balita, mahigit 100,000 deboto dumalo sa Misa Mayor kaninang hating gabi. Ang undas naman ng Jesus Nazareno nagsimula ng umusad. Ang Palasyo Malacanang tiniyak naman ang mas maraming presensya ng mga kapulisan ng mga ngasiwa sa peace and order sa translasyon. Signal o cellphone signal jammers ipapatupad naman bilang bahagi ng preventive measures. Sa ibang mga updates tayo mamayang International Criminal Court tinanggihan ang hiling ng kampo ni dating Pangulong Duterte para yan sa expert report.
Walong luxury vehicles naman ay iniugnay kay former Representative Elizalde Co na samsam sa Taguig dahil sa umano'y customs violations. Abangan sa ating provincial report mamaya, landfill sa May Cebu City gumuho, isa patay, 8 pinakahanap. Abangan din mamaya sa ating international news, panukalang batas para sa pagharang sa military powers ng United States at Venezuela ipinasa. Tensyon naman sa pagitan ng mga kapulisan at protesters sumiklab sa Minnesota. At sa sports balita, si Alex Ayala pasok na ho sa semis ng doubles dyan sa may New Zealand. At live nationwide via satellite. Narito hong detalye ng ating mga balita. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Sa ating nagpapatuloy mga kabombo na coverage dito ho sa kapisahan ng Jesus Nazareno, mahigit 100,000 katao ang dumalo para sa Misa Mayor o Midnight Mass ng kapistahan ng Puong Jesus Nazareno sa Quirino Grandstand. Ayon po sa pagtaya ng Manila Police District at ng Innovation Integrated Report na Manila Disaster Risk Reduction and Management Office. Pinangunahan po ni Balanga Bishop Rufino Sesco ng Midnight Mass kapalit ni Manila Archbishop Cardinal Jose Advincula. Bilang tradisyon mga kabombo, ang Archbishop ng Manila dapat ang nangunguna ho sa Midnight Mass sa taunang kapistahan. Gayunpaman, nitong Lunes ay bumiyahe patungong Vatican si Cardinal Advincula upang makibahagi sa unang consistory na pinatawag ni Pope Leo XIV. Kasama ho niya ang kapwa kardinal. Sa humilya ni Father Sesco kaninang madaling araw, tinukoy niya ang pagpapakumbaba tulad ng ginawa ni Hesus Kristo. Anya ito ang dahilan kaya siya itinatampok at dinadakila o itinataas. Ito anya ang dapat pagnilayan ngayong kapistahan ng Jesus Nazareno. Kapatid, may nauna na sa ating bumaba. At ito'y walang iba kung hindi si Jesus Nazareno. Kaya siya dinadakila, kaya siya itinatampok. Kaya nga't sa ikalawang pagbasa sinabi, walang hihigit sa kanyang pangalan at ang lahat ay yuyuko sa kanya. Siya'y itinatampok at dinadakila ng Ama. Bakit? Dahil siya'y nagpakababa. Pagnilayan natin ang uri ng pagbaba ni Jesus Nazareno. Una, siya ay bumaba ng kusa upang lalong magmahal. Opo, bumaba siya ng kusa. Hindi siya ibinaba o pinadapa ni numan. Hindi siya napilitan lamang. Kusang loob siyang bumaba dahil sa awa at pag-ibig. Kaya naman ni Father Sescon o Bishop Sescon ng pagpapakumbaba, pinasaringan din niya ang mga opisyal ng gobyerno na anya'y pinipili pa rin manatili sa pwesto kahit hindi sila karapat-dapat. Na kahit wala na silang silbian niya sa gobyerno, ayaw pa rin nilang bumaba sa pwesto. Ba ni Kristo ay hindi bunga ng pagkatalo, kahinaan o pagkawala ng kapangyarihan. Ito ay malayang pasya ng pag-ibig. Mga kapatid, matuto tayo kay Jesus Nazareno na bumaba ng kusa alang-alang sa pag-ibig. Sa ating bayan ngayon, may mga ayaw bumaba kahit malina at bistado na. Ayaw bumaba kahit pahirap na sa bayan. Ayaw bumaba kahit nagdurusa na ang mga mahihirap. Ayaw bumaba kahit binabaha na at nasisira na ang bayan. Ayaw bumaba kahit hindi karapat-dapat. Bahagi pa rin po yan ng humilya ni Bishop Rufino Sescon, mga kabombo, sa ginanap na Misa Mayor o Midnight Mass kaninang hating gabi. Kaugnay din po niyan, pinalawig din po ng Quiapo Church ang tradisyonal na pahalik sa imahe ng Jesus Nazareno. Ayon naman kay Father Ramon Licuanan na magiging hanggang Enero 10 na ho, ng alas 10 ng umaga ang nagpapatuloy pong aktibidad. Ang pagpapalawig ay dahil pa rin po sa pagdami na rin ng debuto ng Jesus Nazareno na nagtutungo dyan sa may grandstand. Nataon din na araw ng Biyernes ang nasabing traslasyon kaya tiyak na maraming tao ang dadalo. Itong araw lamang po ng Huwebes o isang araw bago ang traslasyon,
Dumagsa din po maraming deboto sa Quirino Grandstand para sa tradisyonal na pahalik. Nagsimula po ang pahalik sa Jesus Nazareno nitong Miyerkules, Enero 7. Palasyo Malacanang naman, tiniyak ang mas maraming presensya ng mga kapulisan ng mga ngasiwa sa peace and order sa translasyon. Cellphone signal jammers naman ipatutupad bilang bahagi ng preventive measures. Yan ang ilan pang mga balita na tinutukan ni Bombo Annalise Subirano. Tiniyak ng Palasyo ng Malacanang na asahan ang mas marami pang puwersa ng mga pulis ngayong araw ng translasyon. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, makikita ang malaking deployment sa 3 pangunahing lugar na pagdarausan ng translasyon. Ito ay ang Quirino Grandstand, ang buong ruta na daraanan ng prosesyon at ang Quiapo Church na huling destinasyon ng imahe ng Puong Nazareno. Ayon pa kay Castro, aabot sa 18,212 uniform personnel ang idineploy sa mga major areas na pagdarausan ng prosesyon. Nag-abiso din ang Presidential Communications Office official na bukod sa police presence o visibility ay ilan pang hakbanging panseguridad ang kanilang ipatutupad. Ito ay ang gagawin anya nilang paggamit ng cellphone signal jammers na bahagi ng preventive measure para sa pista ng Quiapo. Habang ang pambansang pulisya ay mayroon ng komprehensibong plano sa seguridad at pamamahala ng mga deboto para sa translasyon na gaganapin nga ngayong Biyernes. Ang prosesyon ay tampok ng kapistahan ng Puong Nazareno sa Maynila. Sisimulan din ng PNP ang pagpapatupad ng nasabing plano noong pang Miyerkules ng gabi kasabay ng pahalik, isa pang mahalagang aktibidad ng kapistahan na dinaluhan ng napakaraming deboto. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Makakaasa sa increased police presence and visibility ang mga debotong lalahok sa translasyon, lalo na sa 3 major areas. Sa Quirino Grandstand, sa buong ruta ng daraanan ng prosesyon, at sa Quiapo Church na huling destinasyon ng imahe ng Puong Nazareno. Samantala, ngayong araw, 2 nakalinyang aktibidad naman ang dadaluhan ng punong ehekutibo. Unang pangungunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paglulunsad ng Project Agap AI ng Department of Education. Alas 9 ng umaga, nakatakda ang launching ng nasabing programa na inisyatiba ng Kagawaran ng Edukasyon na naglalayong isama ang artificial intelligence sa mga operasyong ito. Mula sa Quezon City Science High School, kung saan gagawin ang paglulunsad, ay didiretso ang Pangulo sa San Francisco High School sa Barangay Santo Cristo sa Bago Bantay para bisitahin ang Department of Education, Yakap at Kalinga. Isa rin itong programa ng ahensya na nakatuon sa kapakanan, kaligtasan, psychosocial support ng mga mag-aaral, guro, kawani, lalo na sa panahon ng krisis, sakuna o mahihirap na sitwasyon. Kasabay nito ay gagawin ding inspection ang Pangulo sa nasunog ng ilang gusali ng nasabing paaralan na tinupok ng apoy noong Hunyo ng nakaraang taon. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang balita na tinutukan ng ating news team, ang simbahan ng Quiapo pinalawig hanggang Enero 10 ang pahalika. Prosesyon ng Puo naman nagpapatuloy samantala 8 luxury vehicles na iniuugnay kay former Representative Elizalde na samsam sa Taguig dahil sa umano'y customs violations. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Is sa Cotonera. Jai Bombo Genesis pinalawig hanggang alas 10 ng umaga ng Sabado, Enero 10 ang tradisyonal na pahalik o pagpupugay sa imahe ng Poong Jesus Nazareno. Ayon yan sa pamunuan ng Quiapo Church. Ayon sa simbahan, minabuting palawigin ang pahalikan at sa hanggang ng mga deboto, lalo na tatapat sa Biyernes ang kapistahan ngayong taon. Sabi nila na walang magbabago sa schedule at daloy ng translasyon ay tinuloy ayon sa plano. Kaya naman, ngayong madaling araw ng Biyernes, formal nang sinimula ng translasyon kung saan inaasahang milyong-milyong deboto ang makikilahok. Bombo Genesis, Bombo Jai, bagaman wala na dito sa Quirino Grandstand, yung antas nagpapatuloy pa rin yung pahalik nga dito
dito sa Quirino Grandstand at magpapatuloy yan sa Sabado. Kaugnay nito, patuloy ang paalala ng pamunuan ng simbahan na huwag nang salubungin ang andas upang hindi makaabalak sa pag-usad ng prosesyon. Sinabi ni Nazareno 2026 Technical Director Alex Idasca, maaari na lamang nasakin sa mga ruta o di kaya sumunod sa daloy ng prosesyon. Kaugnay yan, pakinggan natin ng tinig Nazareno 2026 Technical Director Alex Idasca. Kunin po sana natin dito ay ipairal natin ang tunay na pagsasabuhay ng prosesyon. Hayaan po muna natin ang ating mahal na Senyor na mauna. Tumabi po muna tayo sa gilid at pagtawid ng Senyor, pwede na po tayong sumunod sa ating prosesyon. Kaya sana, ang pakiusap po sana natin sa lahat ng mga deboto, pwede po kayong maghintay sa gilid ng mga ruta ng prosesyon. Pwede po kayong sumunod sa likod ng andas. Huwag na lamang po sana nating salubungin, huwag na lamang din po nating sanang pigilan ang pag-usad ng andas. Samantala, sa iba pang balita ngayong araw na samsam ng mga otoridad ang hindi bababa sa 8 mamahaling sasakyan sa parking area ng isang condominium sa Taguig kagabi. Sa bisa ng isang search warrant, ang mga sasakyang ito ay inuugnay umano kay dating Congressman Zaldico. Kabilang sa mga nasamsam na sasakyan ang isang Rolls Royce, 3 Cadillac Escalade, 2 Lexus, isang Mercedes-Benz at isang Toyota Sequoia na umano'y itinago sa mga parking lot sa condominium. Ayon kay ICI o Independent Commission for Infrastructure Special Advisor Rodolfo Azarin Jr., kasalukuyang tinutukoy ng mga otoridad ang tunay na may-ari ng mga sasakyan na nakarehistro umano sa isang kumpanya na may kaugnayan kay Ko. Paunang lumalabas na paglabag sa batas ng customs at hindi pagbabayad ng buwis ang iniimbestigahan. Nilinaw ng Bureau of Customs na iniimbestigahan na ang mga nasamsam na sasakyan dahil sa umano'y unlawful importation, bunsod ng kawalan ng tamang import documents at hindi nabayarang buwis at duties. Dinala ang mga sasakyan sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure para sa mas ligtas na pag-iingat habang nagpapatuloy ang investigasyon sa posibleng customs fraud at iba pang pananagutan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo East sa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Meron na ho tayong 14 na minuto mga kabombo makalipas ang 7:00 ng umaga. Sa kaugnay pa rin pong development dyan po sa nagpapatuloy na pag-usad po ng undas na kinalalagyan po ng imahe ng Jesus Nazareno, nagpaalala ang Department of Health sa publiko ukol ho yan sa panganib ng stampede sa mga matataong lugar. Ngayon pong umusad na itong undas na kinalululanan ng imahe. Ayon kay Assistant Secretary Gloria Balboa, mas mataas ang banta ho ng stampede sa masisikip na kalsada at siksikang lugar na maaari pong magdulot ng pinsala kung hindi man pagkamatay. Ilan po sa mga senyales na posibleng magkaroon ng stampede ay ang malakas na tulakan ng mga tao o yung parang dumadaloy na ho ang tao. Bigla ang sabay-sabay na paggalaw ng karamihan, hirap na pag-angat ng paa at hirap na paghinga. Payo ho ng Department of Health mga kabombo agad na lumayo at magtungo sa mas maluwag na lugar kapag napansin ang mga ganitong palatandaan o senyales. Inimok din niya na kung may karamdaman ay umiwas ng makipagsiksikan sa prosesyon at mamalagi na lamang sa mga gilid o di kaya'y kung malubhang sakit o kalagayan, manatili na lamang po sa bahay dahil meron naman pong live stream at yan po'y upang maiwasan na rin ang mga pagkakaroon ng masugatan. Maliban ho dyan, meron din pong sariling live stream ang Bombo Radio Philippines and of course ang ating pong special coverage hanggang sa matapos po ang prosesyon. Balikan po natin ang naging pahayag ni Assistant Secretary Gloria Balboa ng Department of Health. I know maraming gustong sumali, no? Mga talagang devotees nitong Black Nazarene. Pero sana yung mga may sakit na mga chronic diseases, na mga immunocompromised, yung ating mga elderlies, yung mga bata, buntis, sana wag na lang pumunta kasi crowded area nga, no? Meron naman tayong live stream. Paalala po yan ng Kagawaran ng Kalusugan mga kabombo sa pamagitan ni Assistant Secretary Gloria Balboa. Bombo Weather Update.
Kaugnay pa rin po niyan, mga kabumbara po sa mga nag-aabang din kung ano po magiging lagay ng ating panahon. Ngayon pong araw na ito, inaasahan po na makakaranas ng maulap na panahon. Meron pong mataas na posibilidad ng mga pagulan mula ngayong umaga hanggang mamayang tanghali. Kasabay pa rin po yan ng pag-usad ng undas na kinalulanan ng Jesus Nazareno. Iiral po ang maulap na papawirin hanggang mamayang alas 9 ho ng umaga hanggang alas 3 ng hapon at muli pong mararanasan ng medyo maulap na kalangitan mula alas 3 ng hapon hanggang mamayang alas 6 na ho ng gabi at bahagyang maulap na papawirin muli mula ho alas 9 ng gabi hanggang mamayang alas 12 ho ng madaling araw ng Sabado. Ayon naman sa State Weather Bureau, meron pong hanggang 50% na pag-ulan ngayon pong umaga na merong posibilidad na bumaba ng hanggang 30% na ulan mula po alas 6 ng umaga hanggang alas 9 na ho ng umaga. Merong 70% ulan naman mula alas 9 ho ng umaga hanggang mamayang tanghali o alas 12 po ng tanghali kung saan ay inaasahang nagpapatuloy pa rin by that time ang pag-usad po ng undas. Kaugnay pa rin po nito, pinapayuhan din ng Weather Bureau ang mga deboto na makikisa sa traslasyon na magdala ho ng palangga sa ulan katulad po ng payong. Samantala mga kabombots, Star Nation, kuha pa tayo ng mga report na tinutukan ng ating news team sa labas ng ating himpilan ng maximum tolerance. May bit na ipatutupad ng pulisya. Ang Philippine National Police handang mag-aresto naman ng mga deboto kung may mga makikitang paglabag. Nasa linya si Bombo Bea Peniza. Mahigpit na ipinapatupad ngayon ng Philippine National Police ang partikular na ng Manila Police District ang maximum tolerance at pagpapanatili ng profesionalismo para sa pista ng Poong Jesus Nazareno ngayong araw bilang nag-umpisa na rin ang prosesyon. Ayon kay Manila Police District Spokesperson Police Major Philip Ines, bagaman sila ay sumusunod sa mga pamantayan ng kanilang organisasyon, hindi nakikita ni Ines ang pangangailangan na magbigay ng takot sa mga deboto at patuloy lamang anya na ipaalala ang tunay na mensahe ng pagdiriwang ngayong araw. Anya kung kailangan na pakiusapan ay pakikiusapan muna ang mga makikitang violators para maiwasan din ang insidente ng alitan at girian sa pagitan ng pulis at ng mga mamamayang dadalos at makikiisa sa naturang prosesyon. Kausing yan, pakinggan natin ang tinig ni Police Major Philip Ines, ang tagapagsalita ng Manila Police District. Sumusunod po tayo sa mga kautusan ng ating pamunuan. Ang sa atin po dito pinakamataas na antas ng pagtitimpi po ang gagawin natin. Kung kailangan pakiusapan po natin at ipaalala po natin yung essence po ng ating pong piyesta ng Nazareno. Alam niyo sir, sabi lagi natin sa mahabang pagkakataon, walang bagay na hindi na pag-uusapan sa bukas na kaisipan. Patuloy po tayo nakikiusap sa kanila. Hindi natin kailangan na magmarka ng takot dito sa mga debotong ito, kundi patuloy po tayo nakikiusap at pinapaalala sa kanila na sila po ay deboto at hindi po panatiko. Sa kabilang banda naman, inihayag ni PNP Public Safety Division Chief Police Colonel Julius Domingo, mahigpit na ipapatupad ang mga umiiral na polisiya at parusa na kaakibat ng mga ordinansang lalabagin ng publiko. Gaya nga ng umiiral na gun ban, liquor ban, no use of firecrackers at magiging no-fly zone at no-sail zone sa bahagi ng Pasig River. Saka lamang din anya papayagan paggamit ng drones kapag ito ay may koordinasyon at mayroong pag-aproba o clearance ng pambansang pulisya. Kaugnay, pakinggan naman natin ang tinig ni Police Colonel Julius Domingo, ang PNP Public Safety Chief Division ng Philippine National Police. Lahat po ng violations ng both yung sa national and yung mga local ordinances i-implement po ng ating kapulisan. Yang sa liquor ban natin, yung sa fireworks, sa firearms, lahat po, and even sabi nga dito sa areas na to, no fly zone, wala pong magpapalipad ng mga drone which is unauthorized po, even siguro sa ating friends from the media, unless you have clearance from the Philippine National Police. And no sail zone diyan sa Pasig River, even dito sa Cebu during the Pluvial Parade, no sail zone po i-implement po ng ating kapulisan. Samantala, patuloy naman na nakakalat ang mga intelligence units ng pulisya para sa patuloy na pagmamonitor ng mga posibleng banta para sa seguridad ng publiko. Ngunit sa ngayon naman, wala pa namang nakikitang kahit anumang banta sa ngayon. At dagdag ko naman muna, Bombo Genesis, halos mahirapan makalabas ng Finance Road.
itong andas na lulan itong Poong Jesus Nazareno dahil nga may ilan na push and pull kumbaga dito sa mismong andas. At ang nakikita natin ngayon dito, halos siksikan na yung mga tao sa bahagi ng Finance Road at hindi talaga makausad ng masyado itong andas natin ngayon, Bombo Genesis. Kaya doon sa doon sa pag-usad nga ng andas kasi kaninang madaling araw pala pa ito nagsimula. Mga ilan kilometro yung tansya mo or ilang metro yung tansya mo kasi usually metro ang bilangan dito sa loob ng isang oras o ilang oras. Umubeya. Yes, Bombo Genesis, sa ngayon yung tansya natin mula sa Quirino Grandstand papunta dito sa Finance Road, halos ilang metro pa lamang yung iginagalaw nitong andas dahil nga sa dami ng mga deboto na nandito sa bahaging ito. Sa ngayon, halos hilain palabas na ng Finance Road para naman doon sa susunod na estasyon. Itong andas, ngunit hindi talaga mapigilan ng ilang mga deboto na sumampa. Pagkaman nagpaalala na rin ng Manila Police District na wag na nga sumampa dito sa andas dahil nga hindi na rin siya kumbaga sampa-proof dahil nga wala na siyang sasabitan at yung mismong andas wala nang makakapitan kung sasampa itong mga deboto natin. So sa ngayon, yung mga sumasampa, bahagya silang nahuhulog doon sa mga taong nasa baba nila, Kaya parang nahihirapan yung pag-andar talaga nitong andas. Sa ngayon, Bombo Genesis, palabas na siya ng Finance Road. Unti-unti naman na siyang nakarecover mula doon sa kaninang push and pull ng mga deboto at ngayon, palabas na siya ng Finance Road para naman sa next station na kanyang babagtasin, Bombo Genesis. By the way, for context lamang sa mga listeners, mga viewers natin, ang Finance Road, mga kabombo, Finance Road, hanggang sa 4 na lane ito, may part pa ito na hanggang 6 na lane, and yet sa kabila ng medyo malawak na part ng kalsada, yung nga sabi ni Bomboya kanina, ilang metro pa lamang yung inaabot nito mula doon sa may grandstand, Quirino Grandstand, kung saan nagsimula o nanggaling itong andas. Sige, from time to time, maki-update tayo dyan na Bomboya, Last na lamang, pagtaya doon sa bilang ng mga katawas of 7:25 o 23 ng umaga, Bomboya, mga ilan? Genesis, sa taya natin at maging sa pagmamonitor ng Philippine National Police, nasa 150,000 na itong mga bilang o crowd estimate ngayon ng mga deboto, Bombo Genesis, at inaasahan na pagpunta doon sa mga ilang pang estasyon ay mas dadami pa at dadagsa yung magiging deboto o yung bilang ng mga deboto natin, Bombo Genesis. Yung mga 100,000 mahigit na sumama doon sa midnight mass kagabi, marami ba sa kanila ang sumama pa rin hanggang ngayon? Nag-stay na lamang dyan sa may grandstand? O ibang mga individual na itong mga to? Bombo Genesis, sa ating pag-ikot kanina sa bahagi rin ng Quirino Grandstand patungo dito sa Finance Road ay may mga ilan-ilan pa rin na nandoon o mga deboto na nandoon sa Quirino Grandstand at katambak na basura ang kanilang iniwan. At sa mga oras na ito, yung ilan ay nagpapahinga dahil nga talagang sinulit na nila yung kagabi na huling pahalik dito sa ating Poong Jesus Nazareno. Kaya naman yung ilan pinili munang magpahinga doon sa bahagi ng mga grass area sa Quirino Grandstand para naman kahit paano ay bago sila makauwi ay may lakas sila para bumiyahe dahil yung ilan nga dito ay mula pa sa malalayong lugar. Samantala yung ilan naman ay nakibahagi o nag-participate dito sa ating prosesyon para naman sa pagpunta o pagbabalik ng Poong Jesus Nazareno sa Quiapo Church, Bombo Genesis. Okay, sige, maraming salamat, Bombo Bea. Mamaya kunin din natin ang sitwasyon sa kinaroroonan ni Bombo Beta Servito. Nariyan pa rin sa may nagaganap na pag-usad ng andas. Maraming salamat, Bombo Bea. Yan muna mga updates mula dito sa Finance Road sa Maynila, Bombo Genesis. Ito si Bombo Bea and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mamaya, subukan din po natin maugnayan, mga kabombo, ang linya po ng National Capital Region Police Office sa pamagitan ni Police Major Hazel Asilo. Kaugnay pa rin po dito sa nagpapatuloy ho na deployment ng mga kapulisan. Hanggang mamayang hating gabi pa po ito, kasi nitong nakalipas na taon, kung babalikan po natin, hanggang alas 10 ho ng gabi natapos, alas 10, alas 11 na po natapos ang pag-ikot po ng andas na kinaroroonan po ng imahe ng Jesus Nazareno. Kaugnay pa rin po niyan, inasahang ilang milyon muli ang dadaluho sa traslasyon ng imahe ng Jesus Nazareno mula ho dyan sa may Quirino Grandstand patungong Quiapo Church. Ayon kay Nazareno 2026 spokesperson Father Robert Arellano, bagaman wala pang tiyak na bilang, inasahan nilang mas mataas ang dadalo sa mga aktibidad sa Quiapo Church at Quirino Grandstand kumpara nung nakalipas hong taon.
Pagtitiyak ng pari na handa ang simbahan na tumanggap ng milyon-milyong deboto na nagnaisong makiisa sa pagdiriwang ng kapistahan. Noong 2025 mga kabombo, tinatayang nasa 8.4 milyon na deboto ang lumahok sa kapistahan ng Jesus Nazareno. Gayunpaman, iginit po ni Father Robert na hindi nasusukat ang pananampalataya sa dami ng dumadalo at mahalaga pa rin ang taus-pusong panalangin kahit sa loob ng tahanan at mga simbahan. Kaugnay pa nito ay nagpaalala si Father Robert na hanggat maari, iwasan po ang pagsuot ng balaklava, sombrero at hoodies, bagaman hindi ito pinagbabawalan ng simbahan dahil maari pong maging protection din ito ng kanilang katawan at meron pong mga kapulisan din naman na mag-i-inspect sa loob po ng simbahan at sa paligid o palibot na maari pong sitahin ang mga ito. Balikan po natin ang bahagi po ng pahayag ni Father Robert, mga kabombo. As much as possible, ang sinasabi namin, kung hindi kinakailangan, huwag itong isuot. Kasi yung minsan, ginagawa ito for health purposes. Yung minsan, bawal, kunwari, yung mga mahabugan, mga ganito, kaya sila nagsusuot ng mga hoodie. Pero generally, ito po ay talagang nilabas na namin na wag sana na ito yung isusuot nila. May mga anay naman tayo ng kapulisan na pwedeng mag-inspect. Kung sakaling if they found out na medyo kaduda-duda, yung mga... Bahagi po yan ng ilang mga paalala ni Father Robert Arellano, nagsisilbi pong spokesperson ng Nazareno 2026. Tulad po natin nababanggit kanina, mga kabombo, makakausap po natin ang tagapagsalita ng National Capital Region Police Office. Maikling interview lamang ho ito para ho dito sa deployment po ng kapulisan po natin. And of course, yung pagbabantay kasi parang 24 hours ho yata na nakabantay po ang ating kapulisan. Walang pahinga ngayong araw na ito. Kasama natin ang tagapagsalita ng National Capital Region Police Office, si Police Major Hazel Asilo. Magandang araw ho sa inyo, Major Asilo. Si Bombo Genesis at Bombo Jai po ito. Welcome sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Network News, Major. Magandang umaga po sa inyong sa ating mga kababayan. Magandang umaga po, sir and ma'am. Thank you so much for joining us, Major. Maligayang araw ho ng kapistahan ng Jesus Nazareno ho sa inyo. Kamusta yung ating deployment? Kamusta po yung report sa inyo ng ating mga kapulisan na nasa ground level, Major? So far po, maayos naman po. Wala po naman tayo mga monitor na untoward incidents. Patuloy po yung ating pag-monitor syempre at ang pagsisecure sa ating mga kababayan, lalo po yung mga nandyan po ngayon sa ating prosesyon. Meron po tayong mahigit 19,924 na mga deployed personnel, kabilang po yung ating 15,542 na PNP personnel. At syempre po yung iba naman po ay nagmula sa ating mga other agencies, gaya po ng Coast Guard, ng Bureau of Fire, nandyan po yung ating mga taga-MMDA, DOH, at iba pa pong ahensya na tumutulong sa atin na i-secure ang Traslasyon 2026. Kaunting background lamang po sa ating deployment, Major. Paano po yung salitan ho dito? Kasi I understand na nitong nakalipas na araw pa, nakadeploy na po mga kapulisan po natin. And libo-libo nakikita ko natin, Diyan sa may grandstand, Quiapo Church, and other areas. So paano ito? Nagkakaroon ng salitan? Magkakaroon naman po ng maayos na pahinga ang ating mga miyembro ng pulisya, Major? Yes po. As early as January 2 po, meron na po tayong nakadeploy sa Quiapo Church. So from time to time po, meron naman po tayong ginagawa na pagpapalit ng mga duty kasi hindi naman po nila kaya na 24 oras ay talagang nakatayo dyan at nagmo-monitor. So meron po tayong shifting naman po na ginagawa. So yung ating po mga uniform personnel, aking mga kasamahan po sa trabaho ay nakakapagpahinga rin naman po. And nandiyan din naman yung presensya ng Philippine Coast Guard, At I believe meron ding deployment ng Armed Forces of the Philippines, Major? Meron po silang may sarili pong deployment ang AFP, pero po ang kasama po natin ngayon dito sa mismong Traslasyon, ito po NICA, ang Coast Guard, Bureau of Fire. Meron po tayong kasamahan from MMDA, OCD at ang DOH, syempre po na nagbibigay po ng assistance sa atin pagdating sa mga medical emergencies ng ating mga deboto na nandyan po. Okay, good to know, Major. Ang ating katandem si Bombo Jai with her questions, Bombo Jai. Major, paano naman po yung mga protocol o SOP sa mga makikita ninyong manggugulo na mga deboto? Kasi po meron naman po tayong mga naka-detail, meron po tayong 12 segment kung saan po bawat area po na yan, bawat segment po, meron po tayong mga uniform personnel na nagsisiguro na wala po mangyayaring mga kaguluhan. Gaya po nung mga dati na namin sinasabi, meron naman po tayong mga sumama. Meron pong pinayagan ng ating pamunuan na sumama po ng mga volunteers na mga deboto rin po na mga pulis. So within po sa proseso
discretion is meron din naman po na nagsisecure sa ating mga kababayan at tumitingin kung meron man pong magaganap na mga kaguluhan. Yung ating mga IHOS Police, Major, nakikisali din po ba dito sa prosesyon and naka-uniform din po ba sila dito, Major? Meron po naka-uniform po sila na katulad po ng sa ating mga IHOS. Hindi po sila naka-uniform ng pampulisa ngayon. Pero nandyan po sila, kasama po sila sa prosesyon. And as per monitoring natin sa ating mga kasamahan dyan, sa ating news team dyan sa area din, ay may mga nagtatangka din, Major, na umakyat pa rin doon sa imahe. Ano po yung masasabi niyo dito, Major? Yes po, sa kabila po ng aming maagang paalala at paulit-ulit na paalala na wag na pong umakyat sa andas para na rin po sa kanilang sariling kaligtasan, hindi po talaga natin mapipigilan na meron pong susubok at magtatry na umakyat sa andas para po magpunas ng kanilang mga dalang damit or panyo. So, hindi pa rin po namin talaga sila pinapayagan, hindi po sila namin ina-advise para na rin po sa kanilang sariling kaligtasan. And kaninang mga 6:45 in the morning, medyo bumilis itong daloy nito na procession, Major. Are you expecting po ba na magle-less than 20 hours na matatapos itong procession, Major? We are hopeful and praying na mas maigsi po sa 20 hours and 45 minutes kumpara sa last year ang ating magiging prosesyon ngayong 2026. So, ano pa rin po natin yan, pinagdarasal po natin na sana po ay mas maging maigsi itong ating prosesyon na ito para na rin po sa safety ng ating mga deboto. And sa implementation naman ng signal jamming at no-fly zone, hanggang kailan po ba ito, Major? May mga nahuli na po ba kayong mga lumabag dito sa NFZ? Sa ngayon po, wala naman po tayong nahuhuli pa regarding sa mga lumalabag dyan sa ating mga pinapatupad na mga bans, gaya po ng liquor ban. Yung pagdating naman po sa ating signal interruption, meron po mga areas talaga po na makakaranas po tayo ng paghina hanggang sa pagkawala ng mga signal dahil na rin po sa ating pag-iingat dahil po napakalaki din nga po ng crowd na ating minamanage po sa ngayon. Thank you so much, Major. Bombo Genesis? Okay. Medyo curious lang po tayo dun sa part ng outside ng grandstand, Quirino Grandstand at ng Quiapo Church kasi I understand na marami, libo-libo rin or even million siguro yung mga kababayan natin nagbula pa sa ibang mga area like Northern Luzon at dyan sa may part ng Southern Luzon area. Kamusta yung monitoring ho natin sa mga ito, yung outside National Capital region, yung sa ating boundary, may mga natukoy ho ba tayo na pagtaas dun sa bilang ho ng mga sasakyan pumapasok sa within NCR? Kung meron tayo, Major. Wala naman po tayong nakikitang pagtaas ng bilang na same pa rin po sa usual. Meron po tayong nagmo-monitor na ating mga border control points, meron po tayong mga checkpoints po sa mga areas na yan. Patuloy po yan at araw-araw po yan kahit po wala po tayong event sa ngayon. So yan po ay daily po natin minomonitor at daily po ang ating checkpoints dyan sa mga border control points po natin. So parang normal pa rin sa outside National Capital Region maliban lamang dyan sa may part ng Quirino Grandstand area. Maraming salamat, Major. Hanggang sa mga susunod siguro na kayo po aming makausap muli. Ingat-ingat din ho kayo, Major. Maraming salamat po. Ang tagapagsalita mga kabombo ng National Capital Region Police Office, si Police Major Hazel Asilo. From time to time ay makikipag-ugnayan pa rin po tayo sa security sector. Kaugnay pa rin po dito sa nagpapatuloy ho na pag-usad ng andas na kinaluluanan po ng imahe ng Jesus Nazareno, mga kabombo. Habang umuusad mula po dyan sa may bahagi po ng Quirino Grandstand, patungo po mga kabombo sa may Quiapo Church. Sa loob po ng ilang mga oras ho yan, inaasahang magpapatuloy po ang traslasyon. Katulad po na nangyari sa nakakalipas na mga taon. May pagkakataon pa, maabot ng hanggang sa 22 hours. Sa loob lamang po ng mahigit 5 kilometro mula po Grandstand patungong Quiapo Church. Samantala ho muna. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita ngayong araw na ito, usapang food supplement for kids muna tayo. Nasabi mo na ba at some point sa buhay mo na buti na lang ang tangkad ko? Hanggang ngayon, yan pa rin kasi ang hiling ng mga moms para sa kanilang kids. Mabuti na lang ang Cherry Pear Syrup, may CGF, tulong sa proper growth and development ng mga chikitings with proper diet and exercise. Meron ding lysine, may taurine, at essential vitamins. Kaya sa bawat compliment sa height nila, proud na proud si Mami. Malagang paalala ang Cherry Pear Syrup ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Oras na natin 24 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alas 8 ng umaga. Update pa rin po tayo mga kabombo mula po dyan sa may lungsod ng Manila, ang Manila City Government. May ilang last minute po na mga paalala, mga preparasyon para ho sa mga dumadalo sa Traslasyon 2026. Makibalita tayo sa linya ni Bombo Jovino Galang. Tuloy-tuloy ang ginagawang monitoring ng Manila City Government sa pagsisimula ng traslasyon ngayong taon. Ayon kay Mayor Isko Moreno, nakakala na ang kanyang emergency team sa lungsod para tumugon sa anumang emergency situations sa mga lalahok sa traslasyon. For the past two major activities in the city of Manila, there is an innovation that the city government did, extending medical personnel and emergency personnel courtesy of your city government in the past two activities last November and September. But for purposes of baka kailanganin ninyo, meron po kaming 8 staging area. Ang 2 main command post nasa kalsada. On top of that MDRRMO, yung nasa Cartilla at P. Gomez. Hindi rin anya tumitigil na manawagan ang alkalde sa mga street vendors na iwasan ang pagbebenta ng mga nakakasugat na bilihin para hindi matapakan ng mga dadalo sa traslasyon. Pero may kaukulang pong responsibilidad. Iwasan po ninyo na yung mga steak ng fishball, ng mga kikiam and so on and so forth na itapon sa kalsada. Sapagkat marami sa deboto natin nakapaa. Marami. Generally, if not all. And this may cause harm to others. Or huwag magbebenta ng mga botelya. At kung meron mang plastic, ilagay niyo po sa tamang sisidlan. And sa inyong karanasan, under our watch, while umuusog ang traslasyon, nasa likuran niyan ay ang pamahalang lungsod ng Maynila. Ako si Bombo Jovino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Meron na lamang ko tayong 22 minutes bago po sumapit ang alas 8 ng umaga mga kabombo. Dako tayo sa iba pang mga malalaking balita. Tinanggihan po ng International Criminal Court Pre-Trial Chamber ang hiling ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para yan sa independent expert, para yan sa pagiging risk factor nito sa Rome Statute. Sa 5 pahinang desisyon, natapos na ng panel ang kaniyang mandato sa pamagitan po ng pagsumite ng report. Ito ho'y maaaring magamit na rin ng defense at walang nakikitang anuman dahilan ang Pre-Trial Chamber 1. Naatasan po ang panel na maghanda muli ng dagdag na report na lagpas sa nauna nitong ibinigay na mandato. Una nang hiniling ng kampo ni dating Pangulong Duterte na dapat ay maghanda ang panel ng ulat na bumabase sa kasalukuyang medical findings ukol huyan sa kapasidad ng dating Pangulo. Malala pong ibinasura na rin ng International Criminal Court Pre-Trial Chamber 1 ang hiling ng dating Pangulo para huyan sa interim release kung saan ang patuloy na pagkakulong daw niya ay mahalaga para huyan sa salig sa nilalaman po ng Article 58 Section 1 ng Rome Statute. Balik ko tayo sa mga balita dito po sa ating bansa. Naghain sina Senior Deputy Minority Leader at Caloocan Representative Edgar Erice at ML Representative Leila De Lima ng petisyon sa Korte Suprema na kumukwestiyon sa konstitusyonalidad ng unprogrammed appropriations sa 2026 budget. Hiniling nila ang pagbasura sa probisyong ito at ang agarang pagpapatigil ng implementasyon nito sa pamagitan ng temporary restraining order. Ayon sa mga mambabatas, pinapayagan ang armed o unprogrammed appropriations dito sa paggastos ng pondo kahit walang malinaw na pinanggalingan o pinagbulan na lumalabag daw sa konstitusyon at nabubuka sa pang-abuso ng pondo ng bayan. Sa ilalim po ng 2026 budget, tinatayang 150.9 billion pesos pang natitirang unprogrammed funds matapos ang ginawang pag-veto ng Pangulo doon sa siyam na items sa ilalim nito. Iginit ng mababatas na mahalagang makialam agad ang Korte Suprema upang maprotektahan ang integridad ng pambansang budget at matiyak ang tamang paggamit sa pundo ng publiko. Sa iba pang mga updates, sinuportahan naman ni Senator Erwin Tulfo ang ginawa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pag-veto sa mahigit 92
billion pesos na halaga ng item sa ilalim po ng unprogrammed appropriations ng 2026 national budget. Kung babalikan, ay nilagdaan ni Pangulong Marcos ang pambansang pondo noong Lunes, Enero 5, ngunit tumangging isama sa pondo ang mas nakararaming unprogrammed appropriations items at tanging 3 item lamang dito ang kanyang pinayagan. Paliwanag ni Tulfo, tama lang ang ginawa ng Pangulo. Inalimbawa pa ng Senador ang unprogrammed appropriations sa plano ng isang pamilya na magbakasyon, gayong kulang ang pondo nito. Anya, nakadepende lamang sa ipon o utang ang pondo sa ilalim po ng unprogrammed appropriations at madalas ding kinukulang ang pondo ng bansa para sa ilang proyekto. Nagpapakita raw na hindi na kailangan pang maglagay ng mga item sa ilalim ng unprogrammed appropriations. Balikan po natin ang naging pahayag ni Senator Tulfo. Ay, hindi ko maintindihan. Bago lang ako dito, pero bakit mo lalagyan yung mga ganyan, mga saan program na sinasabi pag nagkapondo? Lagi nga wala tayong pondo eh. Lagi nga deficit tayo eh. Hindi natin nami-meet yung target. That is the problem. Yun ang hindi ko maintindihan. Why do we have programs like this? Pag magkaroon ng budget, nangungutang nga di ba? So, bakit mo pa kailangang lagyan ng mga ganyan na pag may pera lang, di ba? So, nakakapag-isip tuloy mga kababayan natin, baka ito yung mga tinatawag na pork. Lagi pa rin po yan mga kabombo ng paliwanag ni Senator Erwin Tulfo. Kabombo Star Nation, kuha muna tayo ng mga karagdagan pang balita na tinutukan ng ating news team dyan sa bahagi ng Carriedo Station, malapit sa Quiapo Church. Ating tunghayan ang linya ni Star DJ Kimigora, kaugnay pa rin sa nagpapatuloy na Traslasyon 2026. Alamin natin ang mga kalagayan dyan ng mga deboto sa nagpapatuloy na prosesyon. Star DJ Kimigora, please come in. Jai, magandang umaga. Pamamanata bilang isang pamilya ang naging tradisyon ng ilang mga pamilya tuwing sasapit ang pista dito sa may bandang Carriedo Station. At ganina nga marami tayo nakapanayam na madaling araw pa lang o kagabi pa lamang sila ay naghanda na para mag-overnight dito nga sa may paghihintay ng poong team na Nazareno. At according nga sa mga na-interview natin kanina pa, na isinama nila dito na maglatag ng ilang mga higaan, karton, at nag-overnight, naghanda ng mga hapunan at pang-umagahan para hintayin nga dito yung andas sa Bombo Chai. At kanina rin, nakapanayam din natin ang ilang mga nagtitinda dito ng ilang mga t-shirt, mga bimpo o ilang mga replika din ng itim na poong Nazareno dito. At according sa kanila, Bombo Chai ay medyo matumal pa ngayong umaga pero inaasahan niya na dadagsanga mamayang tanghali hanggang hapon at hanggang gabi yung kung kailan nakakapal palalo ang mga tao dito, Bombo, o mga deboto dito, Bombo Chai. At kanina nga meron tayong nakapanayam na isinama niya talaga yung buong pamilya niya. Nagaling pa sila ng Bagong Silang. At pakinggan natin ang ilang mga pamilya na pumunta pa rito, dumayo pa rito mula sa iba't ibang probinsya. Okay, kumusta ngayon dyan as of 7 o'clock in the morning, Kimigora? Ano nang kalagayan dyan? Umusad na ba ng mabilis itong pagdaos ng mga deboto sa prosesyon? Ano na lang, handa na lang po. Ang bagay-bagay. Tapos nag-stay po kami dito, nakarating po kami dito mga 11, mga 12 po, ganun. Para pag na prosesyon, may lakas po na pangangatawan. Yes po ma'am, pinili po namin talaga mag-overnight para hindi po kami sasabay sa mga masyadong maraming tao. Yes ma'am. Yan nga ang naging palayam ng Star FM Manila sa ilang mga pamilya na deboto dito na ilang taon na o dekada nang namamanata, Bombo Chai. How's that, Bombo Chai? Ngayon ba, Star DJ Kimigora, kumusta ngayon ang usadan? Mabilis na ba as of 7 in the morning yung pag-usad ng mga deboto dyan sa prosesyon? Bombo Chai, medyo hindi pa ganon karami ang mga deboto dito. Pero maya-maya inaasahan natin na mas kakapal pa at hindi na mahuhulugang karayom ang mga tao dito. Sa ngayon, abala sila sa pagbili ng ilang mga paraphernalia dito, mga t-shirt, mga bimpo, at yung iba dito talaga sinama pa yung mga bata na kayatak din katulad ng kanilang mga magulang. At yung ibang mga bata dito, nakapanayam natin kanina na sinabi nila na namana na nila yung ganitong klase ng tradisyon at pamamanata mula pa sa kanilang mga lolo,
magulang. Hanggang ngayon, na ipinasa na sa kanila yung ganitong klase ng pagiging deboto rin. Kanina, may mga 5 years old, 10 years old na nakayapak din mula pa MRT, LRT na nakita natin na nakasabayan din natin, Bombo Chay. Sige. Bombo Genesis. Maraming salamat, DJ Kimi. From time to time, maki-update tayo dyan. Maraming salamat. Ingat ka dyan. Ay mamaya sa linya ho ng ating pang mga kasama na nakadeploy dyan sa may nagpapatuloy po na pag-usad ng undas na kinaroroonan po ng imahe ng Jesus Nazareno. Nariyan po ang ating mga kasamahan, mga kabombo, nakadeploy mula po dyan sa may Quirinong Grandstand hanggang sa palibot po na o doon po sa mga lugar na inaasahang dadaanan ng naturang imahe patungo dyan sa may Quiapo Church o pabalik dyan sa may Quiapo Church. Dito mga kabombo Star Nation, dumako na tayo sa mga balita na tinutukan ng ating news team sa probinsya. Itong Binaliw Landfill sa Cebu City gumuho isa na sawi. 18 magagawa naman patuloy na hinahanap. Yan ang mga balita na tinutukan ng Bombo Radio Cebu. Malungkot na inanunsyo ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang isang trahedya sa Binaliw Landfill matapos itong gumuho dahil sa napakaraming basurang naipon sa nasabing lugar pasado alas 4 ng hapon, araw ng Huwebes, Enero 8. Ayon sa ulat na natanggap ng alkalde, tinatayang 74 na trabahante ang nasa Binaliw Landfill na maganapang insidente kung saan 27 sa kanila ang natabunan at natrap. Sa isinagawang rescue operation bandang alas 10 ng gabi, 9 na manggagawa ang nailigtas mula sa nasabing lugar habang isa ang kumpirmadong patay. Tinitiyak naman ng alkalde na hindi titigil ang paghahanap sa natitirang 18 manggagawa na hindi pa natatagpuan. Bukod pa rito, nangako rin ang pamalaang lungsod na ibibigay ang lahat ng kinakailangang tulong sa mga biktima at sa kanilang mga pamilya. Nakatakda ring makipagpulong si Mayor Archival sa mga operator ng landfill ngayong araw na ito upang talakayan ang mga agarang aksyon upang maiwasan ang mga susunod na insidente. The moment nang nakuha ko yung report na mayroong landslide, pinapunta ko kagad yung disaster team natin. That was the first one. So, clear natin, the same way with the management, ang focus ngayon is to find the people who are there inside, which is about 20 plus, 23, something like that. So, I think they're buhay pa because mayroong mga voices ba nga marinig natin. So, ito, nakita mo yun, masyadong malaki ang parang building. We cannot just simply bring it up kasi masyadong soft yung lupa. So, baka natakot tayo matpiit siya lang. Samantala, pansamantala namang itinigil ang lahat ng aktibidad sa pagtatapon ng basura sa nasabing landfill bilang tugon sa landslide. Humingi rin ang mga opisyal ng kooperasyon at pasensya sa publiko at pinayuhan ang lahat na subaybayan ang mapagkakatiwalaang mapagkukunan para sa mga anunsyo kung kailan muling magpapatuloy ang normal na operasyon sa nasabing landfill. Ang Binaliw Landfill ang pangunahing dump site sa Cebu City na matagal nang pinupuna dahil sa mga isyu sa kaligtasan at polusyon. Sa katunayan, sa mga nakaraang taon, mayroon ding mga ulat ng pagguho ng lupa at pagguho sa isang bahagi ng landfill na nagdulot ng pangamba sa mga residente. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañete, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang Department of Social Welfare and Development naman tiniyak ang patuloy na pagtulong sa mga apektadong residente sa pag-alboroto ng Bulkang Mayon. May mga detalye dyan, Bombo Radio Legazpi. Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development na magpapatuloy sila sa pamamahagi ng tulong sa mga apektadong residente dahil sa pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Ayon sa naging pahayag ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian na nagsimula na sila sa pamamahagi ng mga food packs at ready-to-eat food boxes, gayon din na handaan niya ang ahensya na dagdagan pa ang pamamahagi ng non-food items kagaya ng modular tents at iba pa para sa mga residenteng nananatili sa mga evacuation centers. Dagdag ng kalihim na titiyakin nilang matulungan ang mga apektadong magsasaka kung saan ang displaced livelihood ay mapapalitan ng cash for work na programa ng kanilang ahensya. Anya na kung itataas sa Alert Level 4 ang naturang bulkan, ay handa rin ang pambansang pamahalaan na tulungan ang lalawigan ng Albay at mga local government units nito. Samantala, umabot na sa mahigit 981 na mga pamilya o mahigit 3,592 na individual ang nainlikas na mula sa iba't ibang munisipalidad dahil sa banta ng pagputok ng naturang bulkan.
We've already started distributing these food packs and yung tinatawag namin ready-to-eat boxes. These are ready-to-eat food boxes. Other non-food items, tents, other kits, sabi namin whatever the LGUs need, we can augment them. Napag-usapan rin namin na maraming farmers ang maaaring maapektuhan. We will make sure na yung displaced livelihood, mapalitan yung cash for work. Kukunin na namin yung mga listahan sa mga LGUs natin. Suffice to say na if this protracts or it escalates to level 4, the national government stands ready to help the province and the local government units. Mula rito sa impilan ng Bombo Radyo Legazpi, ito po si Bombo Laya Casitas, and this is Bombo Radyo Philippines for the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radyo. Bombo! Meron na lamang tayong 9 na minuto bago po sumapit mga kabombo ang alas 8 ng umaga. Update po tayo. Meron po isang star DJ ng Star FM. Isa akong ganap na abogado matapos na makapasa sa 2025 bar examinations. May update po dyan ng Star FM Manila. Feeling blessed at masayang ibinahagi ni Atty. Mariel Thris Sacumile o mas kilala rin bilang si Star DJ Chloe ang kwento sa likod ng kanyang matamis na tagumpay matapos na makapasa sa first take nito ng bar exam. Sa 11,420 examinees, kasama si Sacumile sa 5,594 na nakapasa sa 2025 bar examination. Matapos ang pag-aaral sa kolehiyo ay nagtrabaho bilang government employee si Star DJ Chloe kung saan naman siya'y napakikinggan sa iba't ibang Star FM stations nationwide. Marami mang naging sakripisyo dahil sa puspusang review ay sinabi niyang naging sulit naman ang pagsusunog niya ng kilay. Dagdag nito na magandang regalo ang pagpasa sa bar sa kanyang kaarawan ngayong buwan. Nagbigay naman ito ng advice sa lahat ng aspiring lawyers, maging ang mga susunod na bar exam takers sa hinaharap. Sa mga naglo-law school po ngayon, it takes a village daw to raise a lawyer. So it's important to have your support group. I encourage that you build solid friendship, find support in your family. Nagpasalamat din si Star DJ Chloe sa lahat ng nagmamahal at sumuporta sa kanyang law journey. Well, first of all, this accomplishment is really for my parents talaga, my mom and my dad. Thank you for your endless prayers, yung pasensya nyo talaga sa akin, at syempre yung love nyo para sa akin. So every word of encouragement, every reminder to keep going, yun talaga yung nag-carry through sa akin when I felt nakakapagod na or uncertain na po talaga. To my loved ones, to my friends, marami pong salamat sa inyong believing in me. Kasi marami po talagang moments na I doubted myself. At yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat Star DJ German Bolero, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Si Interior Secretary John Vic Remulla naman pinuna ang umano'y mabagal investigasyon ng kapulisan sa pagkamatay po ng Vice Mayor ng Dueñas dyan sa may bahagi po ng Iloilo. May update po dyan ang Bombo Radio Iloilo. Inamin ni Department of Interior and Local Government Secretary Juanito Victor John Vic Remulla na nadismaya ito sa investigasyon na isinagawa ng Iloilo City Police Office kaugnay sa pagkamatay ni Dueñas Vice Mayor Lamasan. Ayon kay Secretary Remulla, umabot pa sa 36 na oras matapos pumanaw ang biktima bago nagsagawa ng investigasyon ang mga pulis ng ICPO. Ito ang dahilan aniya na personal ito na nagtungo sa Iloilo kasama sina PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. at CIDG Acting Director Major General Robert Alexander Morico II upang tutukan ang kaso. Payag ni Secretary Remulla, mahalagang agad na maimbestigahan at masecure ang crime scene sa lahat ng insidenteng may kinalaman sa pamamaril upang matukoy kaagad ang tunay na dahilan ng pangyayari. Gayunman, sa kaso ni Vice Mayor Lamasan, dahil sa pagkaantala ng investigasyon, kinailangan pang i-recreate ng mga otoridad ang buong pangyayari. Dagdag pa ni Remulla, matapos rin ang lahat ng affidavits na kumpirma na accidental firing ang nangyari at walang nakitang foul play sa pagkamatay ng vice-alkalde. In this case, they also committed mistakes in the investigation. So, because of those mistakes, I had to personally come here and investigate it myself.
Mula rito sa Bombo Radio Iloilo para sa Bombo Network News, ako si Bombo Laika San Diego, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Change Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies, ngayon pong araw na ito, araw tayo ng Biyernes. Huling araw na rin po ng trading, ngayon pong linggong ito mga kabombo. Ang isa hong US dollar ay katumbas po ngayon ng 59 pesos and 17 centavos. Ang isang Hong Kong dollar naman katumbas ng 7 pesos and 62 centavos. Para po sa isang Singaporean dollar, ito ay katumbas ng 46 pesos and 29 centavos. Ang isang Saudi Arabian Rial katumbas ng 15 pesos and 82 centavos. At ang isang Euro, katumbas po yan ng 69 pesos and 27 centavos. Batay pa rin po yan sa inilabas na datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng Bankers Association of the Philippines. Mga kabombo, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating pong mga 32 fully digitalized AM at mga FM stations gamit po ng ating mga social media pages. Lalo ho ngayon at tuloy-tuloy din po yung ating pong coverage dyan sa nagpapatuloy na pag-usad ng undas na kinaroroonan o kinalalagyan ng Jesus Nazareno. Kaninang madaling araw, nagsimula na po itong umusad at ngayon po ay mga mag-iisang kilometro na po ang inabot ho nito mula ho doon sa may Quirino Grandstand palibot dyan sa patungong Quiapo Church. So mahigit 5 kilometro lamang po ito, pero kalimitan, kadalasan inaabot po ito ng ilang oras, mahigit 10 oras, minsan naabot pa po ng 22 hours mga kabombo. Ganyan po kabagal yung pag-usad ng undas. Kaya from time to time, ay magbibigay po tayo ng mga updates, mga report, live report, situational report mula po dyan sa Quirino Grandstand hanggang sa may part po ng Quiapo Church. Nariyan po ang ating mga kasamahan. Full deployment po tayo para sa pagbibigay ng tamang impormasyon, akma at napapanahong impormasyon, kasabay po ng pagdiriwang ngayong araw ng kapistahan ng itim o ng Jesus Nazareno. Sa ating 32 stations nationwide, pwede rin po ninyong subaybayan dahil from time to time, meron din po tayong update sa bawat station po natin. So halimbawa, dyan po kayo sa may bahagi ng Visayas area mga kabombo, pwede po ninyong subaybayan ang ating mga provincial station po dyan sa may Iloilo province at mga katabing probinsya. Nariyan po ang Bombo Radio Iloilo at ang ating news, music and entertainment station dyan, ang Star FM Iloilo. Ganun din po sa may Negros area mga kabombo, nariyan po ang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Sa probinsya ng Cebu at mga katabing probinsya, nariyan ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Ganun din po sa may bahagi ng Capiz at mga katabing lugar, ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Kapag nariyan naman po kayo sa may Aklan at mga karatig lugar, nariyan po ang Bombo Radio Kalibo. At dyan sa may Leyte area at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit,
God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News, ang back-to-back winners at Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Muraji Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna siningala sa 8. Welcome sa pagpangalagad sa inya Bombo Hanay Big Time diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sang the number one and most trusted source of news and information, ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Enero 9, tuig 2026. Thank God it's Friday! Sa gihapon, inimola ganimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna dalagkuan karon nga mga balita, ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated nagdugang sang isa pa ka performance area bangod sa demand sang publiko. Una sini Banwa, yara lamang sa Freedom Grandstand diri sa Maymuli Luni area. Kag ang judging area number 2 ara sa may Iloilo Sports Complex. Pero kagapon inigin na anunsyar sa IFFI kung nagdugang sila sa performance area. Ang performance area nila dira sa may kung hindi kita magsala ginsangan sa Huerbana Street kag Luna La Paz. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, mga umalagi sa may area sa Diversion Road na Mandurriao nga sa katahom sa atop sa overpass. Kay nakayo na ini, bukas na pero gapangalang-alang pang iban, kung bala pwede na sila makagi kay way pa man sang abiso nga pwede na maagyan. Lantahon ta karon ang itsura sining atop dira sa may Diversion Road na Mandurriao. Samtang update naton sa sining pagsulod sa or pagsulod sa pila ka mga individual sa manhole dira iya sa may Guangco Street, ang police station number 1 kagapon sinilang nga ginpabutsyag nga mayara sang isa ka kaupod adtong mga nagpakilala nga nagikan sa mga tinawo or empleyado sang Prince Telecom nga ang nakabase ini banwa sa may Delaware, United States of America. Ilonggo subong ginakonsiderar sa police station number 1 nga inside job ang pagbaklas sa copper wire o kon saway nga nagalaba mga 100 metros. Kag ginabalubanta ang balor sini masobra sa tunga sa milyon ka pesos. Istoryanta na dugang karon sa aton sini pa rin nga pagpangalagada. Kag ang pahayag ni DILG Secretary Boying Junvic Rimulya may ara sang wala iya gina ukon nagasalungat bla kung sa Tagalog pa sa statement naman sa aton sini nga ICPO director sa aton sini karon nga mga kabumbo
nagdepinsa man ang ICPO Director kung nga ako no iya wala mapatuman ining mga nagakaigo sining nga protocol sa pagpatigayon sang investigation sa mga insidente, particularmente accidental firing, no, nga natabo dira iya sa may puluyan ni Vice Mayor Amy Paz Lamazan. Ang mga punto nga nagakadapat sining nga erase man naton sa aton sining nga mga tagpalamati. Una, ang nagpatigayon sang reenactment ang mga nagkanto man dire. Ang halin dito ya sa Manila, si DILG Secretary John Vic Rimulya, no? Si CIDG Chief, kag si PNP Chief. Tinuway man kuno gani ito yung taga Police Station number 2 ko ng taga ICPO. Ikadua, klaro sa pahayag sa ICPO Director nga hindi adto risgan ang pusel. Ang claim niya sa DILG Secretary, risgan ko mo. Sa aton sila makabumbo, amot ko siya nakahutik siya. Tapos, sa aton sila makasimanwa, dito na tukiban nga hindi iya 36 oras kagamo pagresponder sang ICPO. Kay ang rason sa pagpadulong dire ni DILG Secretary Rimulya, PNP Chief Tartates kag sang CIDG Chief kay napigawan sila sa investigasyon sang Iloilo City Police Office. Yes, may kakulangan ang ICPO, particularmente ang Police Station number 2. O galing ang punto sila diri Banwa, no? Paano kuno maplastar, paano husisaon sang scene of the crime operatives or scene of the crime operation ang insidente or ang lugar sang insidente kay nahimos na. Nahimos na. Tiyang pamangkot sino naghimos. Why man lang gani ini matagan or ma-specify ni DILG Secretary John Vic Rimulya? Di ba? Nagkulukad to pa disa ng labugay kag nagkiningkoy, therefore nang inhimo kanadawan ng iya sini or ila sini nga investigasyon kag reenactment. Sa aton sini makabumbo, istoryan tanak karon driman sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo sa pagpalayag sa nga Bombo Hanay Big Time. Standby kay duhaman karon ka aton sining sister station ang aton sining tinguan nga balapot diri ang Bombo Radyo Cebu. May kantanan sa sining nagaluntad sining ang landslide kag natabunan dito nag-landslide ang ilang sining landfill, nagkalatabunan to mga pasilidad kag mga puloy-an kag ginapayag mayara sa nga isa sining kaginbawian sang kabuhi. Tubtob sa sining mga tinionti, ginapanigayon pa ang search and rescue operation sa mga ginalauman nga ini ang buhi pa. Kaga dito naman sa bahin karon iya sang Ligaspi Albay, tiya mga bato kuno nga do sa lakyan kadlagko o sus Maria kag Josepo makakrol ba ni? Magabot sining sitwasyon, tinguan ta mamlabot aton sining sister station kay ning imoy kita iya nga nagalinupad ang mga bato nga do sa lakyan kadlagko man. Butang tabi mag hulo hatsback lang nga sa lakyan dako man nagyapon kun bato ina. Di kay ginapahalong karon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang publiko nga hindi anay magpalapit, no? Hindi magpalapit sa may dalistis ang bulkan mayon bangod nga daw kasubong dalagko or daw kasubong salakyan kadlagko or auto, no? Sedan, kotse, no? Ano pa gid? Hatchback. Ang mga nagakahulog nga bato halin sa bulkan mayon. Suno kay FIVOX Director Teresito Bacolcol, padayon ang pagtaas ang numero sang rockfall events
halin sa gid sa nga bulkan nga sa karon nakatugaman sa nga volcanic earthquake. Na-record nila sa aton sini nga mga kasimanwa ang 162 rockfall events kag 50 pyroclastic density currents ukon PDCs ukon ining uson lang ang ginatawag nila sa nakaligad lamang nga 24 oras. Ang pagkahulog naman sining mga dalagko nga bato o rining ginatawag nila nga rockfall events na record sa Miisi, sa Bunga, Basod, Gulilis, sa bahin karon sang south, no, kag subongman west, kag subongman southwest flanks sang bulkan malapit dito sa may Daraga, Legazpi kag Santo Domingo. Oh. Suno pa gani diri sa kay Bacolcol sa isa ka interview, balias niya daw kutsi kad lagko ang bato nga nagakahulog iya sa halin sa bulkan mayon to. O di dapat gid sini nga maghalong ang magpaiway anay sa mga nasambitan sini nga lugar. Gin-explicar man sini nga ang PDC kag rockfall ang nagakahulugan nga pareho nga nagasupply sang magma kag nagadulot sa pagdako sang lava dome nga amo man iyang kabangdanan nga unstable, no? Rason nga nagakahulog kag may nagaluntad sini nga rockfall events sa bulkan. Ginpahig naman ni Bacolcol nga ang PDC ang posible nga magdasig nga may ara sang ginatos ka kilometro kada oras nga makabig naton sini Banwa delikado, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati. Padayon ang pag-alboruto sa nga bulkan mayon kag wala pa sang may na-record karon nga lava flow. Ginklaro naman ni Bacolcol nga ang uson ang makikita nga nagadalos-os halin sa crater sa bulkan. Ang bulkan sa karon yara sa alert level number 3 nga kung sa diinti delikado pananglitan nga magpalapit ikaw sa iya sini nga dalisdis. Standby sa aton sini nga mga kabombo ang aton sini karon iya nga paginggangot man sa aton nga sister station ang Bombo Radio Legazpi. Ara sa aton sini nga linya si Bombo Romela Wandasan. Bombo Romela, si Bombo Cham ito ng Bombo Radio Iloilo. Good morning. Matagina na patuloy na ito na nangyayari na pag-aalburuto pa rin ng Bulkang Mayon dito sa bahagi ng lalawigan ng Albay. Patuloy ang pag-agos ng mga pyroclastic kamulayan sa crater ng Mayon kung saan ito mga naturang pyroclastic material sa umabot na sa 2 kilometers mula sa crater. Dito yan sa bahagi ng Sigali na makakagpuan sa bayan ng Daraga. Dito naman sa bahagi ng Bungagali sa lungsod ng Legazpi ay umabot na ito sa 1.5 kilometers habang sa Basudgali ay nasa 1.5 kilometers na rin yung inagos sa mga pyroclastic. At tuloy-tuloy pa rin na yung pagkakapagtala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology nitong mga pyroclastic density currents. Katunayan, pinakahulitan yung mga bago mag-alas 7 ng umaga ay nakapagtala pa ng uson. Kaya patuloy na pinag-iingat itong mga kababayan natin. Kahapon ay personal na bumisita dito sa lalawigan ng Albay sa Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gasolian kung saan siniguro nga nito na patuloy yung paghahatid ng tulong dito sa mga kababayan natin na apektado ng pag-aalburuto ng bulkan ngayon. Kasi Bongo Cham, isa sa mga kinakabahala ng mga kababayan natin na alam naman natin na itong ngayon ay tumatagal ito ng ilang buwan. Kinababahala nila na maapektuhan rin yung kanilang mga kabuhayan, lalo pa at majority ng mga kababayan nating Albayano ay pagsasaka ang kanilang hanap buhay. At kahapon na hindi nakapagkalana ng ashfall sa ilang bahagi ng Bicol Region ng lalawigan ng Albay, particularmente dito sa mga bayan ng Sangaliga, Tinubatan at maging dito sa bahagi ng lungsod ng Legazpi. So, isa pa ito sa mga binabantayan ng mga local government officials. Katunayan, meron ng mga local government units na makahina ng mga face mask upang magkaroon ng proteksyon yung mga kababayan natin dito sa epekto ng abo na binabagsak ng bulkan ngayon dahil sa posibleng panganib nga nito sa kalusugan ng ating mga kababayan. How's that, Mamo Chang?
Sa isang interview, Bombo Romela, sinabi ni Director Bacolcol na yung mga naitalang rockfall events, meron silang nakita raw na kasing laki ng kotse, yung mga bato na nanggaling sa Bulkan Mayon. Tama ka dyan, Bombo sa Manok. Itong mga rockfall events talagang napakalalaki ng mga bato na dumaadaw mula sa Bulkan Mayon. At tama ka doon sa pagsasalarawan mo na kasing lakingan ng isang kotse. Kumbaga, ganito yung normal na mga sizes ng mga bato na dumadaos-dos mula sa Bulkang Mayon. At kung mapapasyal at magagawi kayo, Bombo Cham, dito sa lalawigan ng Albay, sa paanan ng Bulkang Mayon ay talagang makikita yung napakarami na mga malalaking bato na mula sa mga nakalipas pa na pagkakaroon ng aktibidad nitong Bulkang Mayon. And yung iba nga, isa ito sa mga, kumbaga, pinapasyalan pa ng ating mga kababayan ng mga turista, Bombo Cham. So ibig sabihin, kung naging tourist attraction yung mga malalaking bato na nahulog from Mayon Volcano, so ibig sabihin walang masamang epekto sa kalusugan ng tao, Bombo Romela? Kapag ganito, Bombo Cham, nakakados-dos pa lamang mula sa Bulkan Mayon ay hindi gaanong pinapayagan. Kasi bawal na pumasok doon sa danger zone o danger zones ng Bulkang Mayon. Pero kung sa kalaunan na, itong mga dumos-dos na bato ay wala namang epekto. Pero kung ganito nga na nagpapatuloy pa yung activity ng Bulkang Mayon, ay talagang mapanganib ito para sa ating mga kababayan. Lalo tayo nang nasa pagsasalarawan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na itong mga volcanic materials na binubuga ng Bulkang Mayon ay tinatayan na sa 500 degrees Celsius hanggang 800 degrees Celsius yung init nito, Bombo Cham. So, kaya napakapanganib nito para sa ating mga kababayan, Bombo Cham. Alright, sige. Maraming salamat, Bombo Romela. Yan muna ang pinakalitas update mula rito sa Insila ng Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo Romela sa Kayan Wandasan. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information sa Radio Bombo. Salamat, Bombo Romela sa Kayan Wandasan sa latest update. Ti konfirmado sining daw sus Maria kagusip daw sa lakyan gali kadagkong bato nga nagakahulog do. Rason niya ti may mga ginpapatigayon na sining preemptive evacuation within the declared permanent danger zone. Okay, hindi lang ni basta-basta mo pagkahulog yes na manwa ti mainit-init pa na makon mo tag pila ka degree Celsius do ang temperatura sini. No, sa aton sini makabumbo pero kung madugayan ako no ti ginahimo pa ni ganin sini nga mga tourist attraction to dito sa may Legazpi. Sa aton sini nga mga kasimanwa ti we are hoping sa sining pag-alboruto karon sang Bulkan Mayon, ti way lang sa may matuga sini nga dako nga kahalitan, no? Kag may mautas nga kabuhi sa aton sini nga mga kauturan dito iya sa may nasambitan sini nga lugar. 18 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga alas 8 driman sa palatuntunan na Bombohanay sa Bombohanay Big Time. Tubtob sa sini karon nga mga tinion. Mas dalom pagid ang inquiry or mga palamangkutanon kung nga nagpadulong gid diri ang makabig naton mga matag-as nga opisyal from the national level agod lamang nga mag-eksplikar sang natabo nga insidente nga gin kautas sang kabuhi ni Vice Mayor Lamasan. Sa liwat ti nagapangayo gid kita sang lubos ini nga paghangop sa pamilya. Balaan man naton nga ti luyag man sini niyo magpakalinong. But ang purpose namon sa pagdala sini is para tadlungon ang mga tiko nga bagay nga aton sini nakita kag athag man sa aton sini iyang pamatin-an kag sandig sa aton sini nga pagpanalawsaw may ara gid sang discrepancy
No? Partikularmente sa lihok sa aton sini nga mga opisyales. Sa mga otoridad, rather. Kag sa aton sini mga opisyales, iti opisyal man sa pungsod Pilipinas, mamakon mo, DILG Secretary, PNP Chief, kag CIDG Chief. No? Gindipinsahan ni Iloilo City Police Office Director Police Colonel Kim Ligada ang iya sining nga tinawo, syempre ang bugo sining ICPO sa remarks ni DILG Secretary John Vic Rimulya nga ang rason sa pagpadulong niya diri, ang rason sa pagpadulong ni PNP Chief, ang rason sa pagpadulong sa CIDG Chief nga sa karon silang nagauyat sang kaso, bangod nga napigawan siya sa investigasyon sang ICPO. Kay nga naglabot pa kuno sa 36 oras. Kag ini sila ang nag-responde. But wala diri mahatagan sa nagakigo nga pagtamod nga sa ila sini nga pagresponde ano pang ilang kakulangan sa aton sini mga kapulisan. No? Although makapila naman ka beses naton nga gindiga ina, but suno pa sa kay Police Colonel Kim Ligada nga ti ano pang ikordon namon to? Ano pa ang imbisigaran sang suko to kay nalimpyuhan na ang area kung saan natabo ang alleged sa karon ti hindi na kay amo niyang sandig sa reenactment ni DILG Secretary Rimulya, PNP Chief Nartates kag sa CIDG Chief nga accidental firing ang natabo. Ti ano pa kuno imbisigaran sang suko? Engineer Leoco? Ano pa kuno imbisigaran sang suko kay nahimos naman ang area? As a matter of fact, gindaho na gani sa ila. Ang pusel nga amo ang nauyatan sang natigayon ang accidental firing. Ari bala ang interview sa kay Police Colonel Kim Ligada. At the same time, duyang lang nato ni point out nga mismo ang ICPO Director ang nagpahayag nga hindi patuya or hindi adto race gun. Oh. Unlike sa ginpahayag ni DILG Secretary Boying Rimulya nga race gun kuno ti humok ang trigger, amo sini mo sadto, ti standby sa aton sini nga mga kabum. Ang bilog gid engineer kon may arata, no? Ang bilog gid nga interview sa aton sini nga mga kabumbo. Kay sa karon sini Banwa ti galibog pag ang ulo sa mga pumuluyo sa Banwa Sandueñas kag diri sa probinsya kag syudad sa Iloilo nga din kay mo makakita sang na establisar kung ano ang natabo, establisar kung ano ang kabangdanan sang kamatayon, pero hindi pa case close kay ongoing pa ang investigation. Ti makalilibog sa nga ulo but ginatugyan na ini sang ICPO sa Criminal Investigation and Detection Group. Kay ti sila na kunong mauyat mo. Kag sa reenactment, galiway man dito ang ICPO. Ti bisan way pa dito ang ICPO kay ara man ang that time natabuan gid ang live-in partner device si Mr. Byron Toricarion. Kagambal gani nila ti may ara man ang helper. Tatlo lang sila kuno susunod sa balay mo. Amo nang informasyon nga nakuha naton, no? Sa aton sining mga kabumbo kay ti limited man abi ang ginapagawa sa aton sining motoridad, pero kung anong gideklarar nila, amo sila kay sila to nakasulod, di ba? Pero may mga information man kita nga may iban pagiging tao dito sa area, no?
sa sining balay nga ginapulian ni Mr. Turicarion and Vice Mayor Lamasan. Ari balay pabati naton ang interview ni Bombo Pauline Piliora sa kay Police Colonel Kim Ligada. Oh. Kiti siyempre sa aton sini nga mga kabumbo, insindihan taman nga apisar may kakulangan ang Iloilo City Police Office na Police Station number 2. Ang kakulangan sini nila bangod man sa circumstansya nga why sila sa may mo. Pero I doubt nga why sila sa may mo. No? Kaya understood naman ni saton kapulisan nga kung may mga kasubong sining insidente, hilabi pati ang involved isa ka elected official, nagakadapat lamang ngayon sila magpatigayon sa pagpanghusisa, investigasyon. Oh. No? Investigar gid tikon may mga tawo nga nag-contaminate, nag-tamper, nag-sanitize ang scene or possible crime scene. Therefore, may kinamatarong gid. Oh? Kag mandated sa aton sino kapulisan nga may dapat manabat sa kasubong sina iya nga mga aktwasyon. Oh? Kiti makabig ina nga ano ganing term sila? Oh? Tampering of evidence sa aton sini nga mga kabumbo. Sarang ina iya ikaw makasuhan sa aton sinimatag palamati. Oh. Okay na ta, engineer? Sige be, ipabati naton ang interview sa kay Police Colonel Kim Ligada. Maayong gabi sa liwat. Ano ang reaksyon mo dari sang ginpahayag diri ni Secretary John Vic Rimulya nga doon napigawan ini siya kuno sa investigasyon sang pag-uyat sang kaso diri ni Dueñas Vice Mayor Ami Paz Lamasan, sir? Yes, iga-review naman ang mga naging actions taken sa mga aton Iloilo City Police Station 2 as well as kami man sa ICPO. Umpisa sa nagluntad ang insidente no na-discuss si Vice Mayor, and we will review if there are mga regularities or may mga kakulangan sa actions taken. Daw na-mention dari Colonel ni Secretary Rimulya nga after 36 hours or 36 oras pa diri kuno matapos nga nagpatigayon diri sa investigation ang kapulisan naton. Now, as far as I remember, kay Disyembre 30 ini siya natabo, and then nagpadulong kita dito sa bayan man sa kapulisan sa Iloilo City Police Station 2 kundi nagpahayag diri si Police Captain Delgado nga ara na ini siya sa region. How would you explain this, Colonel, nga ano sa kamatuod diri nga after 36 hours pa diri responde or nag-act further diri sa investigation, Colonel? Ang sa amon, ang immediately pag sa report ato, nag-start na ang investigation. And we even exerted effort na maka-istorya kami kay Vice Mayor kung pili sa makambal. No? But after the operation, kumpanya niya sa ICU, so don't have the opportunity na maka-istorya. And nag-closely coordinate lang kita sa pamilya as well as sa mga present dito sa natabo ang insidente. But we will still review kung ano pa gid ang mga naging kakulangan and kung ano man ang mga kakulangan. So we will take responsibility sa naging kakulangan.
No, Colonel, do ambot silingon gina-contradict diri naton nga hindi 36 oras amo ang pagresponde diri sa kapulisan naton sa police station 2. Hindi man, no. Kay immediately nag-respond kita, nag-imbestiga kita. Ang investigators ang kuan lang sa part sang Soko on the first day kuan ang investigator wala niya naging kuan ang response sang Soko. Nakadayon dito sa balay, so nagkuan lang sa January 1 amo tong sa nagdaliwan na si Vice Mayor amo to pag nag-investigate ang Soko sa balay sang ng Vice Mayor. With this, Colonel, ano ang nanging paatahag diri sa kapulisan naton from La Paz nga wala diri ginsunod ang proper protocol pero sabi sa pagcordon diri sang scene kay di ba usually kung amo giman ning mga sitwasyon agilayon ti gina-check diri sa kapulisan ano diri ang sitwasyon in ang pagplastar man diri, Colonel. So ano na eksplikar ini sa imo sang kapulisan naton from ICPS 2? Yes, ano to gani na kuan ko ba kay initially pag-report nag-report sa atin sa Captain Delgado pagtuan sa investigator patagdoon naman ang Soko sa area, but wala kuan natin na gin cancel sa investigator ang pagpakadto sa Soko because according sa iya na-sanitize naman ang area kag ang armas in turnover sa iya. So receive ang armas na gin turnover sa Regional Forensic Unit 6. So buot silingon, Colonel, whether it be kung magpadulong dito ang kapulisan naton wala nasa gihapon sa may maabtan and kumbaga tan-awon gid kung ano ang natabo sa sitwasyon diri or sang natabo ining insidente, Colonel. Yes, so ano na ang iyang pag-evaluate sa area sa nag-imbestiga siya. So pero ang ako sa nabalaan ko hindi dapat i-rotate mo that was revisit the incident para nga kitaan man sa Soko. But the revisiting the investigation or sa naging conduct diri no nga investigation, Colonel, kay tinagambal diri si Secretary Mulya nga substantial naman ang evidence nga makonclude nga accidental firing ang natabo pero hindi pa siya ma-consider nga case closed gid diri, Colonel Ligada. Yes, no, kay ang atong criminal investigation and protection group nag-issue ko sa mga witnesses kag involved, no, like the attending physician kag ang mga tao dito sa balay. So kuha na lang ang ilang mga testimonies ang additional questions siya sa DG para harap up na nila ang investigation. But diba, Colonel, may ginpatigayon diri nga reenactment, no? When was this, Colonel, and sino diri ang nag-conduct sining reenactment kag na-invite bala ka mo? Bali, ang gyapon ang atong investigator on case. Kay iti siya ang nag-process ng sinabing incident para enact sa iya kung anong gitsaysay sa iyang circumstansya. So may ara nga budget ang CIDG to in aid of the investigation na parang makuan ang three-dimensional ang senaryo no sang gintabuan nga area. So amo ining nag-add up kung baga, Colonel, sa ginasiling substantial evidence sa kapulisan naton. Oo. Yeah. And but the time, Colonel, ara man ikaw? During the time, why not ko sa JDG kaya nga IOC na lang ang nag-secretary. No, Colonel, di ba I'm on another meeting.
based man dito sa kaso. Now, I believe, Colonel, based diri kay Police Captain Delgado nga 9mm pistol, 10 folio ang armas diri ni Vice Mayor Lamasan. But then, nagahambal diri si Secretary Mulya nga ang gingamit diri kuno is isa ka race gun kag dugin explikarya patut gani kuno nga gindaho diri sa iyang live-in partner. Pero sa pahayag diri sa aton kapulisan from Iloilo City Police Station 2 is nagginahimos niya kay mapadulong ini siya sa dueñas. How true is this kag kung compatible ining statement or ang investigasyon sa kapulisan naton kag ang nakalabot diri nga information sa kay Secretary Mulya? Ato din sa aging nambal ni Secretary Mulya nga ang ginsay-say sa iyang amo man ang ginsay-say sa amo no nga ang armas nga supposed to be butangan sang fiber optic site. Ako na siya, ang fiber optic site is Ilobinos site nga ginabutang para nga makita ng lubayon ng iyang open site, grave site. So, kung sa paglantaw namon hindi ato race gun, kaya ang race gun may ara nga mga optic sites, yung mga enhancement again. But ang armas is modified. Bali, ang trigger pull na naging homo. So, para competition ready, kumbaga. So amo to ang yung kuan ni nga pabutangan kung tani sang optics or rather ang fiber optics na enhancement. Pagkuha sa box amo to nga naglalapok. So base sa ginsay-say ni Secretary Remulia. So wala wala pa siya na Colonel, wala pa siya na modify bale. Na modify na ang sa trigger but ang sa sights amo lang tong bulutangan. So amo na ang pag-identify diri sa aton nga race gun gid man ana siya. For me ang race gun is sa ako nga paglantaw sa amotong armas, hindi pa siya race gun. Sige. But anong abiso karon sa inyo diri Colonel? Alright, diri wabit sa aton sini nga mga kabumbo. Sindihan gini ni Colonel Ligada kung anong race gun, ano ang armas nga modify, anong ginamodify sa armas. Kay ti gatiro niya si Colonel Ligada mo. Namin ko nga gatiro, masami ni siya nagpakigbahin sa mga invitational ba, mga practical shooting, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati kag kalabanan nga pulis ga tiro gid man, mabalaan mo lang wala ga tiro ang pulis kung ang iya sini nga service firearms may mga bagsat na da. No? But anyway, sa aton sini karon niya nga mga kabombo, no? So, ara magalito ang investigator on case. Sa aton sini magkasimanwa. Pero kung anong ginexplikar kay kung anong ginpabutsyag, ginpayag ni Secretary Remulia mo man tong ginexplikar sang investigator on case. But may pipila kita ya ka mga istorya. Hindi lang istorya kundi amo ni ang information na kuha man naton sa aton sining kapulisan nga nagahimos mag-gift giving sa Banwa San Dueñas, ginsulod sa bag. Dito kag naglupok ti ang sakay secretary naman niya. Muna ko ginistoryahan nila kung pabutangan sang fiber optic. Magamba kami nga fiber optic, no? Mangita ko di sang fiber optic, no? Ang fiber optic hindi na siya scope. No? Daw luminous ni saya nga transparent. Gamay lang na siya. Ginaputang na siya sa punta sang
imo nga front sight. No? Fiber optic for front sight bala engineer Leog ko. No? Ginabutang na da saya nga para kung gamito nimo ang imo sining rear sight kag ang imo sining front sight aim ikaw ang rear sight mo na may duwa na da siya nga nagatindog amo na tapos kung ang front sight nimo kung naka fiber optic na siya kitaon ginato sa yon kay do nagaglow na saya mo or may color na siya, it's either orange or green or red orange. No, basta madasig bala makita sa imo sining strong sight, strong vision, strong eye. Oh. No? Ngati pag gabot sinino mo, pagplastar mo sina, di makita mo na yon ang imo sining front sight sa tunga-tunga sang duwa ka rear sight mo. No? Unlike yang kon may ara ikaw sang scope, no, or optics, muna i-qualify naton kay ti ang na-mentionar fiber optics kag sa ang term sini ginagamit nila is optics. May mga pusil nga amo na bali lang nga optic ready, no? OR, optics ready. No? Nga pwede mo saya mabutangan sang red dot. Amo pag ginang isa nilang ka-term sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. So, amo nang gustong ipadugang sa pusil. No? Anyway, sa aton sini nga mga kauturan, gindipinsahan, kag luyang i-point out ni Colonel Kim Ligada, nga gilayon man sila nagresponde. No? Gilayon sila nagresponde, as soon as nga nabaton sini nila ang report, kag wala sang kamatuoran, nga naglabot pa sa 36 oras, kag among pag-imbestigar sini nila. No? Isa pa gid sa mga punto kung nga wala sila makaimbestigar gilayon kay tina-sanitize na ang area. When you say sanitize, ano na? Tinalimpyuhan mo na na-clear mo na? No? Amo na lang hambal sa akon sini nga kilala during the time sang pandemic kuno. Sinya kabalo ka naman niya sa aton niya, pre. Mahinalungon kita nga sahi sang lalaki. Antes ko yung magsaka sa balay, akong cellphone, gina-sanitize ko na, anay. Ti, baga mo sinaplastada, engineer, paghangop mo na, nga antes sa magsaka ko, gina-sanitize yan na iya cellphone. Gina-limpyuhan. Gina-clear. Ano pa ginang iban sining abot silingon? Sang sanitize? Sa aton sini nga mga kabumbo. Kag ano pang husisaon kag ano pa ang imbestigaran sang scene of the crime operations kung na-sanitize na ang lugar? Nawang pamangkot kung tani kag dapat ngagin padalman man, no, total ari naman lang di ang nagkantog di ang DILG secretary. Ipadalman niya tani kung sino ang nag-sanitize or kung sino ang nagsugo nga isanitize na ang lugar. Di ba? Kay when you say tampering of evidence, pwede ikaw ma-charge sang obstruction of justice. Ti karon hindi pa case close kay abot ko no pa nga may ebidensya ang gusto nga tipunon sang Criminal Investigation and Detection Group. Pero substantial evidence, circumstances for accidental firing according to stories. And reenactment. Sa aton sini makabumbo.
Nagpalala ba lang sa prangka nga istorya, mapati ka mo sa ako kung hindi, o ma-agree ka mo sa ako kung hindi. Ang nagpalala ba lang, okay na tani mo, medyo makanay-kanay na tani. Sa nambal ko na lang ya, ang nagpalala lagi dyan sa sitwasyon, why sa liwans, Toto Junbek. Oh. Ang amo sinitani iya nga mga say isang amo ni kung kaisang problema kung sobra ka katribido bla. No? Amo ni problema kung sobra ka katribido. Ngaway ka man sang experience sa police operations, why ka man niya experience sa mga investigation or whatsoever. Oh? Ikaw yung lang mapadaso-daso. Kay kumo, abi mo, DILG Secretary ka, patihan ka na sang tanan. Ang gwa mo kagapon, or sa nagligan siningadlaw noy, karadlawan! Oh? Dingi mo na mulot sa mga risgan mo na. Mismo ng ICPO Director nagambal nga hindi patuya risgan. Makabig mo lang ina nga risgan ng isa ka pusel kung fully modified na siya. Oh? So, anong purpose gito yan ni Toto John Beckman? Kung nagpaimuyong kada guro, kada balik ka to sa Cavite, guro no'y kag damunet, maayo pa. Oh. Pakita ta, liwat, fiber optic. Oh, fiber optic, amo na siya. Tsakto ko, no, neon green, kag do reflectorize siya, engineer, no? Amo na siya, usual nga ginatakod. Ang sa babaw na ang do green, kag ang do red, ga do orange man, no? Amo na siya, ginautod lang na, kag ginapaigo na da sa, ano? Sa buho na sang front sight, kag rear sight, to. Amo ng fiber optics. No? Saton sining mga kabumbo. Oh. Kung red dot naman ya, ti lain naman na ya, engineer ya. Mga scope naman na lain naman na ya. Oh. Saton sining mga kabumbo. Oh. Ti kung gintugyan lang to abi, ni DILG Secretary Rimulya. Why patani ingaw naman ni ang sitwasyon, no? Kung dito lang sa'yo nagdilabis niya sa BFP lang ko, ako lang pa-interview ko sa BFP nga, malong ko nga most corrupt sila. Pero kung police matters gani, ti Chief Pinartates, imo na. Oh, pinadayaw ka man imo diri sa Iloilo yang ang statement mo, Dayos man. My goodness. Oh, tapos ti karon nalawlawan ka pa sa investigasyon sa ICPO, pero ang isa sa mga vital nga sitwasyon nga i-identify kung sino ang nag-sanitize, sino ang nagtamper sa mga ebidensya for proper investigation. Why mo man lang mahatagan sa nagakigo nga pagtamod. O, tapos sa mga pulis na mondriya sa Iloilo, itumok mo. O, sa aton sini nga mga kabumbo, kay kumo kung tani ari ka di DILG Secretary ka, patas. No? Paimbisigaran ta, ano kakulangan sa lapas, ano kakulangan sa ICPO, ano natabo, ti ambalomambal si Colonel Ligada nga ti, sir, amuning natabo, DILG Secretary, ano patungo si sao namon kay pag-abot namon to, clear ng area, pag-abot namon to, nalimpyuhan na, pag-abot yan isang mga tinaho ko to, responding police officer ko to, gindaho na lang siyang pusil. Dapat DILG Secretary ka man, bakat sino nagpahimos? Pati na siya imbestigaran. Why? Why? Abi mo yan sa mga taga-syudad sa Iloilo, di mga mango kag tampuhaw? Kung sa imo ginhalinan nga lugar, amo na yung paglantaw mo sa mga pumuluyo mo tola, inon mo yung syudad sa Iloilo, noy? Sa aton sini nga mga kasimanwa, kung may dapat ideklarar persona ng grata, si John Beck Rimulya. Di ba? 50 minutos na kaligad sa takna sininga las 8. Pagbalik ta, dugang ang mga balita kang impormasyon dari sa palatuntunan bumbuanay big time. IFFI nagdugang sa isa ka performance area bangod sa demand sang publiko. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdum. Hindi ako ne. Kada 39 segundo,
May isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo. Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 4 to 10, 2026. The Technocrats Band is once again overwhelmed with excitement as they are booked para maghatag sa inyo sa isa ka great musical extravaganza sa sining Sabado, Enero 10, umpisa alas 6 sa gabi sa concert at the plaza. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Enero 11, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Panugyan na rin sa eksperto kun kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kun iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 8. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Big Time sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby Bombo Hana Andasa. Late afternoon, pagwa sang IFFI ang ila siniiyang latest update. May kantanan sa ilang preparation for the Dinagyang 2026 Festival. Kag dirigin payag nga may idugang sining performance area. Ang ginalantaw ang idugang performance area kay ti tubang kuno sang isa ka fast food chain dira sa Lapas. Ang balon nila tubang Andox kuno ti siling ko ano na do corner Luna Huerbana Street sa tun sining mga kauturan. Ina kung dira gid man
I-check ta si Bomohana Andasa. Bomohana sa report, please go ahead. Mangina tatlo na ang performance areas sang dinagyang festival sa Palabok ng Enero 25. Pumutsyam dala na diri ang kasabihan festival sa Enero 24. So subong man ang gito ka padri sa Iloilo Festival Subdivision Incorporated matapos ang pila ka man ka coordination meeting with Mayor Raiza Peñas kag ang bahin man sa safety and security kag ang traffic and transportation management office nga sa Subong at hapon na planuhan naman supposedly ang ining mga rerouting kag road closure but then ini subject to change or to add pagyan sa mga road closures kay tinagdugang man diri ang isa pa ka performance area diri sa may corner Luna sa Huervana Street, La Paz, Iloilo City. So ini man dira sa may atubang mismo sa isa ka fast food chain as a corner sini dira man ini patigayon ng isa pa ka performance area isa sa mga konsidera sang nasambitan man nga Iloilo kon IFFI amo ang rason nga for the demand man sang publiko nga pikadamo pa sang mga naga-request for ticket kay ang sa may Freedom Grandstand ang sold out na ang ticket and diri man sa bahin sang Iloilo Sports Complex mayara lamang sa mga daw 200 plus or gamay lang gid ang nabilin para man sa mga tickets. So kadamo diri sang gina-expectar man ang ISSI nga mga bisita kag magabakal pa kuntani sa mga tickets. At rason man nga tinatanuhan diri nga dugangan na lang ang isa pa ka performance area nga dira iya ipahamtang sa may corner Luna to Huervana Street. So kaangot man diri additional man diri nga mga security pagid ang idugang bango sa tidugang diri ang performance area. But then sa bahin sang opening salvo iya sa buwasag sa 11 January 10 and 11 the same sa gihapon wala anay sang changes. Sunod diri kay Miss Joyce Clavisillas, Executive Director sang IFFI bangod da inina ang naplanuhan kay kahapon lang ma-finalize nga magadugang nga sa isa ka performance edit do ka awat or daw ka hassle na kung may mga changes pa sa ining opening salvo. Ini gin open up naman sa may mga tribes no bamutsyam nga maga-participate man sa dinagyang festival and kasabihan festival and nag-agree man sila sa ining tatlo ka performance area bangod nga demand man sa publiko nga may ara pagid sang available ticket kun tani. So wala pa diri ma-finalize man kung pila gid ang seating capacity dira sa may bahin man sang Luna Street, La Paz, sorry Luna. But then diri sa may bahin iya sang Freedom Grandstand sold out na and diri man sa may sports complex ang ara man sa 5,000 plus man nga mga seating capacity ang available dira. Bomotsyam. Ipabali na ito ng kahayag ni Joyce Clavisillas, ang IFFI Executive Director. We have conducted series of meetings pa, especially with the tribes, no? Kahit sila gid ang una tagagil istorya. Of course, we also consulted and relayed also to Mayor Raiza. Then this afternoon, no, we had a meeting with the different offices na. So we released a statement regarding the additional judging area. So ang ini nga lugar, alagyan man ni siya originally no sang aton nga mga tribes na ma-perform. So same route man siya gihapon, no? So dira na siya sa corner sang Huervana pag sang Luna Street, La Paz nga area. Number one, kay tungod sa daw taas pagidang demand, no, we're almost nearing na sa sold out sang sang sports complex, and of course ang aton may ara may mga feedbacks no to us no nga nagahingyo pagid no sang additional na area no, but we consulted first with the tribe. That is why ginbutang naton in an area nga ang dara nga area nga daan is alagyan na nila nga daan, so hindi na sila magliwat sang ruta. Ang ilang ang ilang specs ang in terms of space no more or less the same landscape ang performance nila sa Freedom Grandstand and Sports Complex, so that hindi na wala na sang dalago man nga changes no from their performance. So amo na siya sir ang aton nga mga
in consider man no, when we added this judging area. So at least alagyan na lang no kay ti dara nga area sa Luna La Paz supposedly may street dance kid man na sila kay ti we all know naga street dance. So we converted that already as a judging area na lang din. Due to the feedbacks no that we received regarding the additional judging area. Freedom Grandstand is sold out na as of last week. Ang aton nga sports complex is jutay na lang no ang yesterday do around 200 yesterday pa nabilin. So ang sa sports daw gamay na lang nearing to sold out naman siya. So amo na siya ang we're expecting dodamo pagid ang nagapangita gyapon sang ticket. Actually when we consulted sa tribes no number one kay before dara gid man sa Capitol but kay ang ano na dara medyo mas may makitid dara daw hindi bala linear gid may mga certain areas no. So we opted na lang gid nga dara nga area sa Luna La Paz. So para those straight na lang yun siya sa alagyan sa aton ng mga performing tribe. Nabatian ang ngayon na pahayag ni Joyce Travesilla sa Executive Director sa IFFI Bombocham sa ining ilaman ng mga additional na performance area para sa Dagyang Festival. So dira dampi sa may overpass Bombo Hana. O familiar ka na sa overpass nga naga-connect dira sa isa ka mall. So dira sila damping nga area ma-perform sa do sa corner gi dira sa Luna kag Huerbana. Igo sila dira. Dira ang iya diri nga na specify no ang corner Luna and Huerbana Street. Isa man karason nga dira agin pili alagyan naman ini padulong sa may sports complex. So mas advantageous po na kon na kaysa sa may provincial capital kasi last time may mga provincial capital pa nga judging area but then dito sa may corner Luna and Urbana Street ang ila diri nga desisyonan and medyo malapad ko ang space para man sa mga tribo. Anyway, pabisitahan tadabi karon sa patrol kag ipalantaw tada sa ila kay do sabagay iti kung maghambal ang mga tribo nga kaigo kami dira bastante ang espasyo ito ay naman guro sa nga dapat pa sini nga i-protesta dira or whatsoever galing iti ang main reason damo sang nagahingyo sa IFFI bangod man nga ti may mga libre ito yung tickets sa Freedom Grandstand no courtesy sa city government may libre man nga tickets sa sports complex courtesy of the provincial government yang iban nga gusto iya nga maglantaw nga magbayad bala Bombohana ino kulang ang espasyo that is why nga ti naghingyo sila ti dira na pilian sa aton sini nga mga kabumbo o ti do ano man do win-win solusyon man kalantaw sila pero ti siyempre bayad lang sila ang business side sang dinagyang sa Gyapon buhi Bobo Hana. Amo gani Bombocham kay knowing duha na lang kaadlaw before the opening salvo but then ini pa na finalize nila ang ining ilaman nga dugang nga plano diri. But then, isa abi sa mga ginakonsideragid ang demandan sa public kay knowing nga makasold out na damo pang nagapakita sa tickets. So, mas better gid man ang ati may mo sini kaysa bagay alagyan ng man sa mga tribo padulong na sa may sports complex man Bombocham. All right. Kini si Bombohana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Hana Andasa. Pero may mga nagapamangkot sa Gyapon. Bombocham, paano yang hindi maka-afford magbakal sang ticket? Paano sila iya? Kay ang libre nga ticket sa
Freedom Grandstand courtesy of Iloilo City Government para sa mga bisita. Bisita sa aton sining syudad sa pangkabilugan. Sa probinsya, bisita sang provincial government sa pangkabilugan. Amo to ka rin lay down mala ni Gov Toto kagapon. Kitiluyag manaton ng ila sining mga kasimaryo si Manwa, makita man nila nga mag-perform ang ila siniya nga tribo sa kasadyahan sa kabanwanan. Sinya may libre nga tickets but hindi tanan mahatagan. Ti bangod kuno sang public demand, nagdugang ang IFFI. Ang makadugang lang sinadira o ang makalantaw sinadira. Sa aton sini nga mga kabumbo, ang makapungko, ang babayad siyempre, ang makasarang nga magbakal. Paano ang wala sang ikasarang nga magbakal abi sang ticket? No? Nga ang balor sang ticket pwede na nila iya mahimo bilang isa ka semana nila nga budget sa ila sining puluyan. No? Dinaguso lang nila sila engineer sa sa ginakordon area sa likod sa lubid. Dira lang sa aton sining mga kabumbo. Amo maning isa sa mga ginraise nga punto, no? Sa tuanay nga may mga celebration kita sa dinagyang daw kasubong nag-focus na lang iya sa negosyo nga side. There was a time nga monopolize ang pagbaligya sa isa ka ilimnon, monopolize ang isa ka telecommunications company. Amot ko silingon nga monopolize nga sa amo sining lugar, dapat ang makita namon dira ang amo lang ning sahi sa nga kompanya sa soft drinks. Ang amo sining lugar dapat ang mga stalls dira kag mga ano sila dira kag kung ano-ano pa iya lang sa isa ka telecommunications company. Ang bilin na gid lang sa spiritual aspect sa ngalan sa pagpasalamat sa kay Ninyo Jesus or Santo Niño, amo ang misa. After that, sa aton sining mga kabumbo, why na? Nalimtan ta na siya kung nga anaga kinasadya kita kag nga anaga celebrar kita sa dinagyang festival. Nag-focus na sa sugba, nag-focus na sa bubo sa pitsel sang ilimnon nga may ice. Nag-focus na sa mga nagalinagumba lamang kung isa do hindi mo na maintindihan. Linagumba sining nagarinagaak sining wala to babaw dalom sa tunga-tunga pag may mga banda-banda amo sina, no? Ang makalantaw lang sinasiling tana ang makasarang magbakal ticket. Paano karon? Ang iban nga way isang ikasarang, no? Patial sila sa init Ara sila sa likod sang latid. Masubo pa sila nga sitwasyon, sawayon pa sila. Nga hindi ka mo dira, kaya hindi na pwede. Di na lang niya mapwisto, di maplastar. Ang mga luyag maglantaw man kuntani, ugaling ti kay wais ang kwartay no bakal ticket. Kag daw nagagwa iya karon nga ang sarang lang makalantaw sa performance sa mga participants sa Dinagyang Festival 2026. Amo yang may mga kwarta.
Tikon hindi gimakamukag kung ano-ano gid man sa aton sini mga kabombo. Mati na lang kamo dis mong radyo eh. Libre. Oh. Lantaw ko mo sa amon Facebook Live. Libre. Kita nyo man natatanan sini nga hulag. Lain-lain pa nga ang gulo. Oh. Daw ara ka lang dito sa tubang gid, engineer. Hindi ka pa mainitan, kaya ara ka lang sa sulod sa inyo balay. Oh, di ba? Kung may aircon ka na, di pa-post na kim lang, butang na sa pinakatugnaw. Di ba? Oh. Kung may ginobra ka sa sulod sa inyo sini nga panimalay, ti, i-on mo na ang Facebook Live, i-on mo man ang imo sini nga radyo, kung nagadigamo ka to, ang aton sini iyang coverage team among bala sa imo. No? Sa aton sini mga kuturan, no? Hindi mo na kinahanglan nga magpatial pa sa init, Karon kung ano pa dang matabo sa imo, sus Maria kagusip. And sa kasadyahan sa kabanuhanan, abigin butanggid man ini nila sa hapon, no? Kay may isa ka tribo na dira, do iya sa kanilaw bla, nga Banaag Festival. Di parang maapresyar nga magbanaagin sila, tiga mo na no? Sa aton sini nga mga kabombo. But sa gihapon, tion isang kinasadya, no? Sa aton sini diriya sa bahin sang syudad kag probinsya man sang Iloilo. 11 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 9 diri man sa pagpangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Standby kay Bombo Jomar Villa. Ining insidente nga natabo sa Guangco Street nga kung sa diin may ginbaklas to ang pila ka mga individual nga ginabulumanta masobra 100 metros nga copper wire o kung saway ti ang biliya sini kuno is 600,000. Oh. Ang latest sinadre nga kung sa diin ti may natumod sini nga mga suspitsado kag isa gani sa mga individual to taga Iloilo. Kag sa karon ginakonsiderar sa Police Station number 1 nga inside job ang natabo. Oh. Tiyang pamangkot sini nga inside job i-check ta ang follow-up report ni Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Ginadudahan sa Police Station 1 nga posible inside job, no? Ang natabo sini nga pagpangawat sa kable, no? Sa ako na ining copper cable sa area karon sa Guangco Street sa city proper sa Damlaglang. Suno kay Police Captain Melchor Tolentino, base diri sa pagpagangot to sa Bombo Radio, ang hepe sa Police Station number 1, iyagin na pahayag nga base kung lantawon ang pangulagon sa sining mga individual nga do kasubong may idea sila, no, kung sa lado nila ang area kung din sila pwedeng mag open sang manhole kag magkuha sining copper cable. Bumutsam kay bala mo may mga manhole ang telecommunications company nga nakuha na nila ilang mga kable, so may mga pila na lang ang nagkalabilin, no? So isa ni sa ginalantaw kag sunog ni kay Captain Tolentino, no, nga do kabalogid ang ining mga individual, ako din sila maplastar sang ila sining area nga pwede nila mabuksan kag makuha ining copper cable kag mabaligya, no? Sa aton sini nga mga kabombo. O galing suno sa iya kay padayon pa ba ng investigasyon mo, no? So hindi pa ni matumod kung ang ining mga individual nga posible may kantanan o kung nagatrabaho abi sa amo sina nga telecommunications company kung bala ini sila kontraktor, no? Doon di pa maplastar kay gin check, no, gin gin present ni ang mga laragway nga nakuha sa nga pulis during sa time nga nagresponde sila
So ginpa-verify ni sa telecommunications company kung ilagid man ni mga personnel. So hambal nga hindi ma-confirm sa nga telco nga ilagid man na sini nga mga personnel na bumutsam. Pero may isa pa ka opsyon kay magluwas ni sa telco, may mga kontraktor pa na sila, no? Kung trabaho man nga gina-hire sini nga kontraktor, so basi posible nga dira sila na link, no? Tiyan mo ning gidausisa karon dugang sang otoridad kung bala basi isa sa mga membro kun ining mga empleyado sa mga kontraktor sa telco ang involved sini, no? Kay ti sa karon sa gidalantaw nga ginabasihan sang otoridad ti sa karon ongoing pa man no ang pag-validate sang kapulisan agod nga makahatag sa ila sa nga dugang sining information bumbutsam. Magluwas sini nagpasalig ban ang police station 1 nga ti mapasaka gid ang kaso pananglitan makumpleto na ang dokumento nga halin sa telecommunications company, no? Kay ginahitso na lang ini bumbutsam kay bala mo kung mag-file ka ng kaso dapat siyempre ang gid, no? Ang pursige gid, no? Sa nga complainant binigid sa sining natungdan nga telco nga amo ang biktima sa sining pangawat sining copper cable sa damlag lang diri sa area karon sang dalan Guangco. So sa latest ni suno kay Captain Tolentino may isa na sila diri ka natumod, no, nga pangalan kay base to sa nakuha sining closed circuit television kag at the same time picture man, no, nakuha to sang plate number ang isa sa mga salakyan kung ginakabig sining getaway vehicle sa sining mga personalidad. So gin-check suno kay Captain Tolentino nakarehistro sa isa ka individual nga taga Negros bumbutsam kag sa diin nakasecure sang Laragway ang otoridad kag gin-confirm man, no, mismo sang pulis nga nagresponde diri sa area nga nagpareho, no, ang itsura nga iya sining natubang that time sa pagresponde nila kag sa sining tawo, no, nga nagapanag-iya sang salakyan nga taga Negros, no. Subot sa lingon suno kay Captain Tolentino na confirm sining inisya ang involved sa sining nasambit sini karon nga insidente, no, kag isama ni, no, sa ginakabig sini karon nga mga ebidensya sa kung paano nga ma-file ang nagakigo sining kaso batok sa sining mga individual. Although nga ti aminado man na natungdan nga hindi nila ni dali gilayon, no, pang-identify ning individual amo ni karon ang challenge sa ila. Pero ti nakita suno sa iya nga may mga development, no, kangay sining pag-identify, no, sa sining isa ka individual kag nagalaom siya nga maubos ni ini tanan identify kag mapasaka gid ang nagkakigo sining kaso batok sa sining nasambit sining individual. Matandaan sa mga kabumunaton na tabo nini way back 28 sang December 2025, no, mga pasado alaw na sang kagahon, no, sa dinti ginabanta mga 8 ka mga individual ang ara sa area kag nakita ganito sang mga residente, no, sa lugar nga ginabuksan nila tong takop sang manhole bumbutsam kay nakuha sila tong K4 ang cable copper copper cable sa area kag amo to ang ginagamit nila, no, ginkarga sa truck kag kung paano nga ginbaligya kay ginabanta mga masobra 600,000 ang balor sining nasambit sining copper cable nga natigayon makuha sining nasambit sini nga mga individual. Aribla, no, ang kabahin sang pahayag ni Police Captain Melchor Tolentino ang hepe sang Police Station number 1. Bumbo Jomar? Pa-plastarta dugay-dugay ang kabahin sang pahayag ni Police Captain Melchor Tolentino ang hepe sa police station na number 1 na Bumbutsam, no. So sa subong ang ginahimo sini kun paano nagalibog ang ulo ko patrace nila ang plate number sang isa sa mga salakyan na trace nga taga Negros.
sang nakwa ang mga nagakaigo nga information, nakakuha man sila sang laragway sang tagiya, tapos ginpakita sa responding patroller. Why na nagduwa-duwa ang responding patroller, nagambal sa siya gina to nakita ako, munang plastada mo Jomar. Saged ko no kay may gin pakita pagid ko no nga mga dokumento tumo galing Timote daw ginadudahan pa. Okay, sige. Bumbutsam. Pati anta si Police Captain Melchor Tolentino abe. Yes sir, sana sa ginatanaw naton i-plus down naton no ginagatiton pa kita sang dugang pang ebidensya kompare sa mga ibang pa nga mga personalidad nga nakita naton ngayon. Trabaho guro sir sa Telco man no? Ang aton nga tanaw no hindi man ni tanaw naton tungod nga base sa investigation naton they're very familiar sa ina nga manhole pag they're very familiar kung paano kuhaon ang ina nga mga kable. May possibility, may dako nga possibility either kaagi sila subcontractor o kung subcontract no naging subcontractor sila nakatrabaho sila sa subcontractor o kung wala naton man kinadiscount pag possibility nga kaagi sila trabaho sa sinang kumpanya. That's why ginpakita naton mga pictures nila. But then, ang mga empleyado sa sinang company nag-deny nga kilala nila ang mga tao nga ginpakita naton. For the record, ang aton nga isa sa mga suspect ngayon taga Negros. At least identified sila ya. Sa aton ng mga patroller during that time kasi amo ini ang nagpakita sa mga dokumento no mga dokumento ng sa PLDT no sabi din gamit nila ginpakita sa mga patroller kung saan sila ang check. Na-mention mo na identify pagi sa salakyan pero basta ang salakyan sa rin gamit lang kaglaing nga tao sigurado nga sila ginto ang ari siya. Sa aton niya sa base sa aton investigation sa statement sa aton nga mga patroller ang tao mismo nga nagapanakiyat ng salakyan na motong nakita dito sa area ng Guangdong. Okay. So butingon dako ng ebidensya nga makatestify ang patroller ta? Yes sir. Okay. So pila ka individual bali ang tagiya ka salakyan isa pala no? Captain Tolentino sir no na trista? Ano naton ini ginatungaan naton may balan mo yung duwa sa ka individual subject for verification pagid no o na mga matuod nila ini nga ngalan but then gina-plastaw naman sa aton ng investigator mga ebidensya subong man ng mga affidavits no kag ginahulat na lang gid ang representante sa PLDT so sila ma-plastaw sumayo ang aton nga complaint kag mapasaka naton sa Office of the Prosecutor. So medyo malawig-lawig pero nakita tang dako sini nga development Captain Tolentino. So possible mahingagaw subong semana file ang kaso? Ating waon naton ni sir sa aton niya ready ang aton investigator ang ginahulat naton isang complainant no wala na mo gani kay nga despite sa pila kadlaw nga pag-communicate so wala sila nagadto so ginpakamaayo namon kay na ang investigator na mismo no naton ang makadto dito sa ila opisina para ma-update sila no personally nga ma-update sila at makuha kung anong ila stand kung in caso mag-file sila sa complaint. Nabatian si Police Captain Melchor Tolentino ang hepe karon sa police station number 1 Bumbutsam. So gina-trace nila kung sanday sino pagid ang mga kontraktor sa idalom abis sa sining nasambit sining telecommunications sa company no kay moto ang hambal sang natungdan kung hindi kaya pamilyar ka kung hindi kaya kaging nga nakobra sa mo sina nga trabaho mabudlayan kani magkuha sang copper cable bala mo hugot ni siya no hindi ni sa dali-dali nga mabutong nga simo sining kamot Bumbutsam so ginagamitan ini sang dagko sini nga mga makinarya sa nga ito sa gindala nila do may pulley to no ginahigdan nila ni sang kadena ngoto nila sa kable kag butongon amotong truck amotong dito motong ila sini nga base no kag amo na siya ang nagalalas no mo nga ginapayag nagdangat gid kuno sa 100 metros ang kalabaon sini sang copper cable Bumbutsam may nagambal man gani bala mo kun angay sini kun mga copper cable sa manhole
naga-connect pa nimo, no? Although nga duay naman gani gina-utilize ni kay ang ginagamit subong fiber optic bamutsam. So ginahimo gali sini kun duha ka manhole ang isa buuan nila to barihan nila tapos ginautod, no? Tapos sa punta nga manhole buksan nila ut doon kag amo to pag butong kay bala mo kun hindi mo kuno motod sa punta ayawan ka nakabutong kasi kalaba na sa koneksyon. So Siyempre lang gid Bombo Jomar. Pero kabalo ka kung ano ni para sa diin ang mga copper wire nga ni. Hambal sang ilala ko nga nagaubra sa eksperto sa kable. Sa iya sini nga understanding, siya ining mga copper wire ni Bumbucham sa underground, hilabi ng mga malapit sa bangko, malapit sa pawn shop, sa mga money remittance center, no? Nagaangot ni sa ilang alarm system. No? Nagaangot na sa ila sining alarm system nga pananglitan may attempt nga sudlon mo bing isa ka pawn shop, isa ka bangko, ma-trigger na ang alarm, ma-function sa. Pero kung wala na ining copper wire, bisan ano ka bombardiho mo to, hindi na mag trigger ang alarm. So may posibilidad nga step by step ang mirada sini nila Bombo Jomar. Kung amo gin man kung amo gin man ang plastada sa suno sa gin istorya kung may ara sang understanding sa mga kable ni particularmente sa mga copper wire. Now, kung amo sina ang plastada dakong posibilidad nga amat-amat lang ni hindi man nila mahimo sa isa kadlaw. Unahon anay nila i-disable ang mga alarm para pananglitan nga makakita naman sila sa oportunidad. Pwede na nila masulod ang pawn shop kiti wala na sa alarm mo. Pwede na nila masulod ang bangko. Pwede na nila mahunos to ang mga safe deposit box. Kag kung ano pang sarang nila nga makuha to sa pananglitan ila sini nga target nga magkasudlon. Ati kung organize ka ti si laban-laban may diya na. Pinsaron mo lang ang inyo lang ya tinutuyo. Mangawat ka mo sang copper wire, amo ka muna ka organisado. Duwa ka bilog inyo siningas lakyan, may mga papilis ka mo, may mga reflectorize ka mo nga bayo, may mga huro helmet ka mo, mangawat mo lang ka mo copper wire. Amo gani, no? Ti basiman kay mahal man dan copper wire mo. Ti pilagid Bombo Jomar ang ginansahon nyo. Pila sila kabilog to 8? 600,000? Pangabudlayan gid nila. Siguro ti dala naman lang na nga sarang nila mabaligya ng saway. Pero ang main target yun nila yan dumalagko anay. Anong makita mo dira sa Guangco area? Sip-sip ta mga pulo to ka money jewelry pawn shop mo. Tapos ano pa gid? May duha ka remittance center. May bangko pa? May bangko pang dako to Piax Corner ho. Bambucham. Ti do mga lapit-lapit no. May kung mangawat sila sang copper wire nga dira gid nga area. Nga damo dira pawn shop. Nga diragin nga area kay ti damo dira remittance center. May mga pera padala dira. May mga alahasan dira, may bangko pa sa tabok nga dira ginabi nga hindi pwede abi sa iban sini iyang area nga may manhole man to kag for sure may copper wire man din to nga dira ginabi sa Guangco. So mo na gani ang questionable sini karon Bambucham na duplo pareho man to may sambag ho based to sa pag tulutad sarta mga 1.5 kilometer may duha man ka money remittance to. Pero kung layo-layo na to ya, kung lang taon mo ang manhole sa palibot sa manhole sa radius sang manhole abi mga isip-isip na ton within
maximum of 20 meters. Ano ang sa palibot sa manhole nga to nga gin-attempt nga buksan mo, Jomar? Ang palibot to may mga private nga balay, kung may mga pribado sini nga mga mga individual nga panigiya may eskwelahan. Ang private na bala nga balay, ano nga klase sang balay na? Simple lang, dalagko, ano klase balay? Mga mga lagkuan, mga balay, may second floor, may third floor. Tapos may sa eskwelahan, lapaw-lapaw sa eskwelahan, may duwa ka man remittance. Tapos Tikon mambal sila nga mga awat lang to sila ya sang saway, sang copper cable. Dito nga area, pero tinga sa area gid nga kusanin may dalagko nga balay. Ngati kung ikaw gani maglantaw, duway gani tawo, duway ginatawan, or possibly tanan sini nga mga tawo nag-start dira, nagatrabaho man, nag-opisina, o rini gani ara sa abroad, mga caretaker lang bilinda. Ni nga dra ginabi. But silingon, may target sila. Tiyan mo na ang sini karon, no? Amo ni ang dapat sini nga matapos na dayon, ma-identify kag mapasakan kaso. Agod kati ma-aware man ang mga pumuloyo sa palibot, sini bubutsap nga hindi na bala mapamarisan pa. By the way, ang sa may area galito sang Sambag, dako galito kuno yang pagka manhole tos dalom. Suno to sa pagpulop mangkot naton, bisan kuno magmotor ka tos dalom kuno, pwede kag motor to pakadto to sa sa mga 1.5 kilometer lapos to sa mga ramani remittance to. Bumbutsam sa aton sini nga mga kabombo. So mo niya, no? So party sa pila ka mga suspitsado, amo pala ni ang isa sa natumod, suno kay Captain Tolentino, pero tingnan nila kung paano nga maubos ni tanan pang-identify kag mapasakaan sang nagakaigo sining kaso ining mga nasambit sining individual. Bumbutsam. Paano nga nag-inside job? Amo na ganing gina-consider sang police nga posible inside job, bangod nga the way no, nga mag-operate kag kundi nila kadtuan ang mga manhole nga may connection, kundi may mga copper cable, may idea na kuno sila no mo na nga gina-consider nga posible may kage na trabaho ining suspect, kundi ning mga suspect o kun isa sa mga membro sa kontraktor nga nagatrabaho sini sa nasambit sining telecommunications company Bumbutsam. Hambal sang kabumbo na to ni inside job gid man Bumbutsam kay ti sa sulod kuno sang manhole ang trabaho mo. Nagsulod sila sa manhole mo. Di ba mo Jomar? Sulod gali mo, no? Oo, mahunos mo to ayhan ang sinmitros to nga copper cable to kung hindi ka mag go inside the manhole. Amo gani, pero pag dakop sila si outside na no? Why man sa gindakop? Gin lang gali no? Gin usisa lang. Usisa lang, gin man to, palakat man lang to. Oo. So muna no? Tindali lang gid. Kabay pa nga mangin mabalikan tani si Captain Melchor Tolentino, mangkuton tagin sa pasikuhon dati ang balon naton kiti paano ni ka siguro sir ang patroller nga amo giman tong ina-identifyan ali bla kon tudlo ilang ni para nga ti maridim yaman iwa sini nga career sa pagkapulisaw. Basi bisan sinulan to picture pakita bla man siya gina kita ko. Siya gina. Ti amo gani pero suno sa iya sigurado makno ang patrol responder kung nagresponde dito nga membro sang PNP naton nga amo to ang individual Bumbutsam kaya sini nga natubang kag amo man to nagapanagiya karon sang salakyan no ti lantawon tani kay bala mo ti simpre kundi kada karon magambal sakto sila man ang balikan ang kapulisan ti may nagakaigo man nga proseso amo ni subong ginahitso na kag pananglitan ti kun kumpleto na maka-file na sang kaso ang pulis Bumbutsam. Pero tito ano to kung balala ginahulat ginila ang telecommunications company nga mareklamo gid. May ginahulat lang nga daw may ara nga representative la.
Bumutsan. Pero doon nagkanto, makunutog ila personnel mismo sa opisina. Oho. Sang telco, kung paano nga maplastan na ni kag mahitso na ang tanan sa pag-file sa kaso. Alright. Bumutsan. So, muna yung latest, iban sinisupunanta sa iban nga public affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa. Inis is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Tikon lang tawon sininimo banwa ang manhole nga ginsudlan sining mga personalidad or mga individual nga gina-imbestigaran karon sa aton sining kapulisan, ginapangita karon sa aton sining kapulisan. Kag kunang sundo naton sini iyang anggulo is mangawat lang sila sang saway kay ila sini pakilo. Among kanina nga adira ginabi sa Guangco. Sa iban sini nga area wala to ya sang saway haw, wala to ya sang copper cable. Oh. Tina bala coincidence lang ati dira sila kuha sa copper wire kay dira lang yung may copper wire or sa iban sini may ara man o galing ti. Why man to sila ya sang iban pagid sining tinutuyo or plano or hindi man to ya kabahin sang ila sini iyang proseso para nga makapatigayon sang one time big time. Nga dito sila masulod. Ara na ya nga pagsulod mo. Sarang mo nga masurvey dira kung din pwede makaagi makasulod sa isa ka pawn shop, sa isa ka money remittance center. Oh? Sa isa ka bangko. Oh? Kung di mo pagyon pananglitan nga may mataban ka na dito. Strategic ang inang manhole. So therefore, kung maghambal kita nga ti mangawat lang to sila sang saway, maybe mangawat sila sang saway, dala na to ang ila sini nga pag secure man sang area nga ginapalibutan sang mga possible sini nga biktimahon nila nga mas dako nga kantidad ang ila mataban. No? Kiti kung balikan tato ang sa banwasang Pavia, ang manhole nga ginagyan nila, direkta man dito sa isa ka establishmento komersyal nga kung sa diin malapit sa isa ka money changer kag sa isa ka pawn shop or alhasan. No? Kag sa aton sini nga mga tagpalamati. Oh. Kung ginapanginwala sa isa ka telecommunications company nga ini silang may gin-hire nga tao, may gin-kontrata sini nga kompanya. Kag usually makaduluda na nga danang oras sang ila sini nga trabaho. Oh. Maintindihan ginaton nga magtrabaho sila bigabi mga las 9, las 10 kay ti tahaw na or hagan-hagan na ang mga salakyan nga nagalabay dira. Pero kaagahon damo sa mga sirkumstansya nga mangin kaduda-duda kag nagakadapat gid man nga questionon kag i-hold. O galing ti natabo nang natabo. Amo na gani subong nga ginatutukan gid sa police station number 1 para nga ma-redeem Manila ang ila sini nga pagkapulis. Bangod sa kapalpakan nga natabo sa aton sini nga mga kabumbo santo, may nakita pagid kita diri nga mas madalom pagid sini banwa nga tinutuyo nila, hindi lamang kay ang pagkawat to sang copper cable. Kag kung insakto ang gin eksplikar sa akon nga impormasyon sa akon sini nga kilala,
nga ang copper cable, amo na siya isa sa mga koneksyon ina, Bombotsam, sa alarm system. No? Sang bangko, sang pawn shop, sang money remittance center. Kung mautod mo na, kwarta na ng adaan, dason imo nga balik, why na naiya sang may makabatsyag kag hindi na mag-trigger ang alarm kung sudlon mo gid man ang imo sini nga target. No? So, ginaplanuhan, gintumod ini, kag subong ko lang gani na paminsaran nga hindi bala diri nga area, city proper, Plaza Libertad, kag din gani nasta. Di bala mo na dira ang wala na kita sang overhead cable or mga kable. Di bala may ari kita diri sa nga gintawag sini iyang underground cabling. No? Di ba si pwede malakip sa pagpanghusisa sa ngaton sini kapulisan? No? Kung sino adtong mga trabahante kay sa pagkabalo ko siyempre may ginhire ang third party, ginhire sang distribution utility, may third party man nga ginhire ang mga telecommunications company, no? Kung may ara sang lihok man diri ang city government, definitely may mga ginhire man ina sila, may ginkontrata man ina sila nga mag-perform sang underground cabling. Ano to nga mga kontratista to? Kay waay na sang mas may nakaintindi kag nakahibalo kag makatumod sa kung ano dirang mapsarang pamapuslan, no? Kunti ang tawo nga may ideya or ang tawo nga nakaagi na to trabaho sa idalom, nagsuhot sa manhole, na pang-flashlightan niya to, na-identify ya kung sa diin tong lugar, kung amo siya mo sadto. So, base kung i-take into consideration man ina sa ngaton sini kapulisan. No? Kaya butang tapa abi, si Engineer Alberm abi, kontratista. May mga tinawo siya. Ang expertise nila, underground cabling. Hindi man sila na mag-ubra nga sila nga pag-aba mo, engineer. Gusto ko underground cabling. Ang ako ng mga kurinti ni padalom tato, pwede na. Mambal na lang si engineer. Pwede na, pero lantaon na na mo ng area. Hindi man na yan sila nga, sige umpisa na mo ni Sir Subong. Lagaw-lagaw ka to anay sa may plaswila. Pagbalik mo di tapos na ni. Hindi mo sina. Ginatunan man na anay mo. Gina-identify na dira anay nga ini iyan ni ka distribution facility, ini linya ni sang tubig, ini optic fiber, ini copper cable, ini linya sang internet, ini amo sini. Ang tawo nga makatumod sina ang nakagi na panaog dai. Ang may ideya na, ang may ihibalo ng daan. So, basi kung mabalik-balikan, kag makapangonsulta abing aton sila kapulisan sa mga nag-perform sa underground cabling. No? I-clarify ko lang. Why man niya labot ang more power, ang Metro Pacific, ang iban sini nga mga telecommunications company nga may iban pagin sini nga mga internet provider nga nagpatigayon sa underground cabling. Ang punto ta sila dira kay nagpang-hire sila. So basi kung may maalam sila nga na-hire bala nga sa iban man siniya nga ginkontrata man lang nila, kag may nakita potensyal makwartahan, ginabalik-balikan nila di. Hindi man malayo sa aton sini nga mga kabombo, may mga posibilidad man nga
Kung nagapatigayon ka sa investigasyon, nagakadapat ikonsiderar mo man nga husisaon ini. Oh. Kag nga matubod gabi nila dayon. Oh. Kag nga adira ginabi sa ginapalibutan kag do halos ginapunsukan sa mga high value establishments. Hindi ba? Oh. Ikabay pa, no? Sa aton sini nga mga kabumbo nga mayara giman sang development ini para ngati mag-aklahag man bla ining mga may malain sini nga buko kag may plano pag iniya nga pangawat diri sa syudad sang Iloilo. Iban sini nga mga balita kag impormasyon tugyanta sa Bomboanay sa Udto later on. Standby na kamo magasunod ng mga matahom sini nga drama, Misteryos ang Kabuhi, Once There Was a Love, kag Recuerdos. Ini mo lang mo ang Kurman, Bombot Shama Blanco Ver, gabilin sa imo sa manenay nga aga, may God bless us all. Para sa the number one and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo!